magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitipid, ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand.
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo. Ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang pagigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga pagigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul, kag upod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang pagigugma. Mayong adlaw sa inyo nga tanan, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Kamusta kamo si Father Francis Perez Liwat? Ang inyo kaupod sa aton nga programa, ang mga dagway sang paghigugma. Akon kamo ginaagda upod sa Pauline family sa pagsaulog sang pagtakop sang ika-50 anyos nga anibersaryo sang pagkamatay sa amon founder nga si Blessed James Alberione, Pari. Mga muyo kita. O Diyos, ginbayaw mo sa imo simbahan si Blessed James Alberione, Pari, sa pagbantala sang imo anak nga amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi,
paagi sa madamo nga porma sang komunikasyon. Kabay nga amon sundo ng halimbawa, kagihalad ang amon kaugalingon sa pagbantala sang maayong balita sa bug-os nga katawhan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Karon, aton pamatian ng drama sang kabuhi ni Blessed James Alberione, founder sang Pauline Family kag Daughters of St. Paul, kag persona nga nagamit sang media para sa pagpalapnag sang maayong balita ni Jesucristo sa katawhan. Si Blessed James Giacomo Alberione, natawo sang Abril 4, 1884, sa San Lorenzo Fossano, Italia, kagidmunyagan dayon sa masunod nga adlaw tungod sa hindi mayo nga pagkahimtang sang iya lawas. Ang iya pamilya hamto nga Kristiyano, kag hardworking sa pagpanguma sa duta. Si Miguel ang iya amay, kag ang iya iloy si Teresa. Ikaapat siya sa anom ka mag-ululuton. Sang lamharon pa lamang ang iya edad, iya nabatsyagan ang pagtawag sang Diyos, kag handom sini nga mangin isa ka alagad sang Diyos, ang mangin pare. Amo ini ang nangin direksyon sang iya kabuhi sa paglabot sang iya handom. Sang gabi, sa paglipas sang ika-19 kag ika-20 nga siglo, samtang nagapangamuyo ang mga seminarista sa tubangan sang Blessed Sacrament sa paghimo sang Eucharistic Adoration, iya ginkabuhi sang madalom ang iya espiritualidad. Sa iya nga eksperyensya, nangin klaro ang iya vision sang palabuton nga misyon, ang pagkabuhi kapag hatag sa bug-os nga kalibutan kay Jesus nga amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi sa madasig nga pamaagi, paagi sa paggamit sang moderno nga teknolohiya sang media of communication. Nangin pare siya, kaginhatagan sang inspirasyon sang Dios sa pagtuman sang misyon, nga mangin founder sang napulo ka kongregasyon kag institutes nga ginatawag Pauline Family, agod sa pag-alagad sa simbahan kag bug-os ka katawhan. Kag ini sila tanan nagalapnag sa bug-os ka kalibutan, agod mapaabot ang maayong balita paagi sa ila karisma. Si Blessed James Alberione nagkabuhi tubtob sa edad nga 87, agod tapuson ang mga buluhaton nga gintugyan sang Dios sa iya. Ginadumdum siya sa adlaw nga Nobyembre 26 sang tuig 1971 sa anibersaryo sang iya pagkamatay. Kaginproklamar siya nga biyato ni Papa Juan Paulo II sang Abril 7, 2003. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni Blessed James Alberione. Upda naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga mga reflections. Labing hinigugma nga mga kauturan ang aton karon nga tagaan sang kabuhi, amo ang kabuhi ni Blessed Father James Alberione. Sa diocese sang Alba, ang kura paroko sang simbahan ni San Martin, si Padre Montesino, nagbulig sa kayang James sa pagpamalandong sang panawagan sang Dios. Kakun paano nga nagsabat siya sini. Isa kagabi, sang Disyembre 31, 1900, ginapamalandungan ni Blessed James ang encyclical ni Pope Leo XIII nga nagapangamuyo siya sa Santissimo sa sulod sang 4 ka oras. Nga tawag ini ang adorasyon nocturna. Sa kabuhi ni Blessed James Alberione, ayhan pariyo man sa ila sini nga ginatawag nga hindi bala kamo makapulaw sa akon sa sulod sang 1 ka oras. 4 ka oras ang iya nga pagpungko kag papamalandong dire, samtang nagapangamuyo siya. May nakita nga 1 ka particular light, 1 ka kasanag nga nakita niya come from the sacred host and rose, arouse and hem, and subong man, iya na paminsaran kag nakita, ay ni nga obligasyon to do something for the Lord and for the people
of the new century. Nabatyagan ni Blessed James Alverione ang ginatawag naton obliged to serve the church sang bag-o nga instrumento provided by human ingenuity. Sang Hunyo 29, 1907, ginordinansya nga pari. Ang Hunyo 29, kung aton nga makita sa kalendaryo sang aton simbahan, amoy niing piyesta ni San Pedro kag ni San Pablo. Assistant pastor siya, kag subong man sa iya nga pastoral exposure, nangin klaro sa iya ang kinahanglanon sa ginatawag nga Women Apostolate. Spiritual director siya sang major kag minor seminary. Kag subong man, he helped out with preaching, catechesis, attending conferences, kag subong man nagtuon sang civil ecclesiastical law sang simbahan. Para sa iya, ang Ginoo, para man sa Espiritu Santo, kag subong man sa kay San Pablo, ang nagdala sang moderno nga instrument of communication. Kag nagsulat siya sang duha ka libro. Ang isa, Note on Pastoral Theology, sang 1912, kag ang Woman Associated to Priestly Zeal sang 1911, subong man sang 1915. Ini nga karisma dapat nga padayunon bangod the works of God are performed para sa mga lalaki kag sa mga babae kag sang tanan nga katawhan sang Dios. Sang Agosto 20, 1914, si Papa Pio X nagatagumatayon sadto. Kag subong man dito sa Roma, gin-initiate ni Blessed Father James Alverione ang Pauline family sa Alba. Kag ang founding the Pious Society of St. Paul. Kag subong man, the Institute was born in poverty. Always begin in Bethlehem. The human family is made up of brothers and sisters. Si Mother Tikla Merlo, 21 anyos sadto ang edad, ang the first woman who followed James Alverione. Sa iya nga bulig, nagsugod ang ikaduha nga congregation sang 1915, the Daughter of St. Paul. The family, both masculine and feminine vocation. Sang October 1938, the third congregation was founded, the Sister of Jesus, the Good Shepherd, on Pastorally Sisters, to assist parish priests and their work. Halin sang 1962 to 1965, si Blessed James Alverione was a silent protagonist in Vatican II. The premature death of his first collaborators, Timothy, and at the same time, ang first woman nga nangin kabulig niya, si Tikla Merlo, worry for the Pauline communities, going through difficulties and painful conditions of scoliosis. Ang iya nga balatian, ang iya na batyagan, ang masakit nga scoliosis nga sa diin. Very, very painful. That tormented him day and night. Nagkabuhi siya sa sulod gid lamang sang 87 anyos. Napatay siya sang November 26, 1971. Kag he was comforted by visiting ni Pope Paul VI, ang Santo Papa Sadto, who had never hidden his admiration for Blessed James Alverione. On June 25, 1996, Pope John Paul II signed the decree
recognizing the heroism and the heroic virtue of the future blessed, and was beatified by Pope John Paul II on November 27, 2003, and was canonized by him. Blessed James Alberione was considered one of the most creative apostles of the 28th century. Padayunon naton sa pagpangamuyo, ilabi na gid sa sini nga mga inadlaw, nga sa dili madugay, siya tagaan sang igtalupangod sang simbahan, nga makanonikar siya nga santo, kag padayon nga magabulig sa aton apostolado sa radyo, subong man sa aton communications, sa tanan nga mga pamaagi, agod ini makaabot sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan, kag subong man sa tanan nga patag sang pangabuhi, ilabi na gid sa mga imol. Ang aton mass media, sa aton nga mga libro, upod ang aton nga mga madres, kag subong man ang nagapadayon sining apostolado, ilabi na gid ang aton nga apostolado sa kahanginan. Si Father Francis sa gihapon nagapaalam sa inyo kag nagatamyaw sa inyo sa maayo gid nga pagpamati. May God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imudugang nga pagpakilala sang kabuhi ni Blessed James Alberione. Ginpamatian niya ang lakat sang panahon kag nangin concern niya kun diin padulong ang katawhan nga padayon nga nagapangita sang Ginoo sa ila kabuhi. Paagi sa maayo nga paggamit sang media, iya ginpakilala si Jesus sa mga tawo. Bugos ang iya kaisog nga tapnaon ang malain nga paggamit sang media nga nagaguba sa values sang mga tawo, kabangdanan sang ila pagpalayo sa Ginoo. Sa iya maayo nga paggamit sang media, ginpakilala niya ang gospel values sa kada pamilya. Kabay nga ang iya halimbawa mangin inspirasyon man sa aton, ilabi na sa panahon sang aton pagululupod nga pagpanglakaton bilang isa ka simbahan. Ang iya kapiyastahan matag Nobyembre 26. Si Blessed James Alberione nangin role model man ni Blessed Carlo Acutis sa pagpalapnag sang debosyon sa Eucharistia paagi sa media. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakigupod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City, or cell phone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayuon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma.
ang kapawa. Mayong adlaw mga kauturan kagabian ko kay Kristo Jesus sa nahauna nga Domingo sang Adbiento, sa sining nga hingapusan nga Domingo sang Nobyembre. Akon man ginatamyaw ang tanan naton nga tagpalamati dira sa Marbel, sa Coronadal kag Cotabato, Kalibo, Aklan, sa Capiz kag Rojas, Iloilo, Cadiz, diri sa Bacolod, Negros Occidental kag Oriental, kag maabutan sining aton programa adlaw-adlaw. Sa mga nagapadala sang ilang mga text, salamat kid kag saligan ninyo nga kinaupod gid namon ang inyo tanan nga mga ginapangabay kag mga intensyones sa pagpangamuyo. Mga hinigugma ko nga mga kauturan, nagasugod kita subong sa panahon sang Adbiento kag nagasulod kita sa bag-o nga tuig sang liturhiya. Ang Adbiento naghalin sa Latin word nga Adventus, nga ang buot silingon pagkari. Panahon sang paghanda para sa piyesta sang pagkatawo kag para sa parousia ang pag-abot ni Jesus sa katapusan sang panahon. Ini nga panahon nagaagda sa aton sa pagbantay sa pagkari sang Ginoo. Ang aton ebanghelyo nagapatuhoy sa pagkari sang Ginoo sa iya himaya. Kabay nga ang Adbiento mangin nagakaigo nga panahon sang pagluwas sang Dios sa aton. Sa imo o Ginoo ginabayaw ko ang akon kalag. Sa imo ako nagasalig, Dios ko. Hindi pagitugot nga yugutaon ako sang akon mga kaaway. Ang mga nagalaom sa imo, hindi gid mahuyan. Mga muyo kita. Ulangit nun nga amay, ang amon mga tagipusoon, nagahandom sang kainit sang imo pagigugma, kag ang amon mga panghuna-huna, nagapangita sang kapawa sang imo pulong. Dugangi ang amon kalangkag, para kay Kristo nga amon manuluwas, kaghatagi kami sing kabakod nga magtubo kami sa paghigugma, agod nga sa iya pag-abot, magkalipay kami sa iya presensya, kag mag-abi-abi sang kapawa sang iya kamatuuran. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo kapitulo 24 bersikulo 37 tubtob 44. Sadto nga panahon, si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, subong sang nahanabo sang panahon ni Noe, amuman ang mahanabo sa pag-abot sang anak sang tawo, kay subong sang wala pa ang anaw. Ang mga tao nagakinaon kag nagailinom, nagapalangasawa kag nagapalamana, tubtob gid sa tion nga si Noe nagsulod sa arka. Wala gid sila nakahibalo kung ano ang nagakahanabo, tubtob nga nag-abot ang anaw, kag nagkalalumo sila. Subong man sini ang manabo sa pag-abot sang anak sang tawo. Sa sadto nga tion, may duha ka tawo nga nagaobra sa talamnan. Ang isa kuhaon, kag ang isa mabilin. May duha ka babae nga nagagaling. Ang isa kuhaon, kag ang isa mabilin. Gani magbantay kamo, kay wala kamo makahibalo kung ano nga adlaw maabot ang inyo Ginoo. Dumduman ninyo ini, kung ang tagbalay nakahibalo, kung sa ano nga tion sang gabi ang makawat magaabot. Magapulaw siya kun tani, agod indi pagsudlon sang makawat ang iya balay. Gani maghanda man kamo, kay sa takna nga wala ninyo ginapaabot, ang anak sang tawo magakari. Ang ebanghelyo nga bag-ulang nato nabatian nagatumod sa pahanumdum ni Jesus sa iya mga gintutunan nga dapat paghanda sa iya pag-abot, sa takna nga wala nila ginapaabot. Ginapahanumdum man sa aton nga hindi naton ibaliwala ang palaabuton nga pagkari ni Kristo nga ginabantala naton sa aton pangamuyo sang nagatuo ako, nga nagasiling sa mga pulong. Gikan didto magakaripasyaliwan sa paghukom sang mga buhi kag sa mga minatay. Ano bala ang aton disposisyon sa pagkari ni Kristo? Kalipay bala, paglaom, kahangawa, ukon kahadlok? Sa sining nahauna nga Domingo sang Adbiento, pagaupdan kita ni Reverend Father Francis Perez, Pura Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Agud kamahangpan naton sing lubos ang mensahe sang Adbiento,
kag mga balasahon sa karon nga Domingo. Maayong adlaw, Father Francis. Kag welcome liwat sa aton programa. Maayong aga, Sister Ninia, kag sa inyo tanan, labing hinigugma nga mga kauturan. Happy New Year! Nga gintamyaw ta kamo sang Happy New Year. Bangod subong, amo ang nahauna nga Domingo sang Adbyento. Ang Adbyento, amo ang aton nga nahauna nga adlaw sang kalendaryo sa aton nga simbahan. Amo ganay nga dapat kita magkalipay para diri. Kay ang season of Advent nagakahulugan ini, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo kay nagderive ini, naghalin niya sa tinaga nga Adventus, nga nagakahulugan arrival or coming, unog abot. Kag ini nagapatimaan sa aton tanan sang tiyempo nga sa diin sa sining Nobyembre, kag sa abot nga Disyembre, we celebrate the coming, ang pagpaabot naton sa Mesiyas o kung manluluwas ang kalibutan, way sang liwan kundi ang aton Ginoong Hesukristo. Ini aton nga ginadumdum is not just the coming of Christ sa iya pagkari sa istorya sang kaluwasan. Ang Adbyento sa gihapon nagahatag sa aton, nagapahanumdom sa aton tanan nga si Kristo magaabot at the end of time. Amo inagani nga Christ has to coming. Ano ini siya? Primero, when Jesus become a human being, ina ang nahauna niya pag-abot. Ginpanamkon siya sa mahal nga Birhen Maria, nauna. Natao siya sa Bethlehem. Nagdako siya sa Nazaret. Ginlansang kag napatay siya sa krus, sa Kalbaryo. Ginlubong. Rose from the dead. Nabanaw siya halin sa mga minatay, kag nagkayab siya sa langit. Nagpungko siya sa tuo sang iya nga amay. Ina ang nahauna nga forma sa iya nga pagkari sa kalibutan. The second coming will be at the end of the world. Ikaduha niya nga pagkari. Si Kristo magakari with all power, with sa tanang nagahom, with majesty. Sa iya nga trono nga amo ang ginarian sang langit, kag subong man diri sa duta, sa aton amay namo nagasiling dira. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. To judge, sa paghukom, sa mga buhi, kag sa mga minatay. Amoy na gani ang sumaris ang aton Catholic doctrines, ang credo nagasiling, from there he will come to judge the living and the dead. Nga magakari siya. Ano ang ikaduha nga porma sang iyang pagkaridri? Si Kristo mismo naghambal sa aton sa ikaduha nga pagkari, bating ang santos nga ebanghelyo na to say, kung san o gid siya magakari, the second coming take place. Sa versikulo 34 sa sininga chapter man, ang second coming sa aton Ginoo was happen very soon. Sa ebanghelyo ni San Mateo, chapter 24 verse 34, nagasiling diri, nagasiling ako sa inyo, ini nga henerasyon will not pass away till at these things had happened. To amo ini nga sa aton nga pagselebrar subong sa nauna nga Domingo sang Adbyento, naga-indicate na diri sang time nga sa diin aton nga ginahanduraw just the coming of Christ, also sa iya nga pagbalik liwat. Ini tanan labing hinigugma nga mga kauturan mahanabo sa tion sang aton nga kamatayon nga ginapaabot naton, kay tiway naton mahibaluan ini, among inagani nga ang Adbyento nagahambal sa aton kan sang Adbyentos nga ginsiling ko na sa inyo kag ginakaming nga dapat kita magpreparar kay ang iya nga pagkari matabo gid. Kay ikaduha niya nga pagkari amo ang confirmation sang primero gid. Nga ina nga mga hitabo sa aton kabuhi magapadayon ini. Amo ina labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo
nga bisan gani sa aton nga pagpreparar sang aton nga kaugalingon ilabi na gid sa sining aton nga pagselebrar sang Adbyento, mabatian man naton ang tinaga nga Maranatha. The cry of the people of God. Nga ang Adbyento nga makita naton sa sulat ni San Pablo na una, chapter 16 verse 22 ang Aramaic nga tinaga nga ini nga sa diin kita nga tanan dapat nga maghanda gid any time of the day. Kag amo ina nga ang declaration, the Lord has to come. Amo ina nga Adbyento labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo naga-encompass sa aton kag nagahatagid sa aton sang dako iya nga kahulugan nga bisan gani si Isaias nga propeta sa iya nga visionary proclamation sang iya nga tinaga nga ti kalimtan naton ang tanan kay ang pagkari sang Ginoo magaabot. Ako na dumduman bala labing hinigugma nga mga kauturan nga bahin sining aton nga ginapaabot nga Adbyento o kon ang pagkari sang aton Ginoo any time of the day, any hour. Kung inyo pamandumduman sa nagligad nga mga Domingo, aton rin pamalandungan sa ika-32 nga Domingo ang resurrection o kung ang pagkabanhaw. No? And then pagkatapos, yun pamalandungan man naton, kapag katapos ang pagkabanhaw, ang aton sadto nga Ebanghelyo sadto amo ang end of the world. Ang katapusan sang panahon, which is akon man to nga ginhambal sa inyo, nga ang kalibutan magapabilin siya as is nga kalibutan, kag hindi maguba ang kalibutan, kita lang ang magalabay sa sining kalibutan. Kagin siling kumansad to, nga ang katapusan nga hangin sa aton nga mga ilong, sa aton nga ginhawa, amo man ina ang katapusan sang aton kabuhi temporaryo diri sa kalibutan. Kag amo ina gani, nga kung madumduman pa ninyo sadto ang siling manakon, no? If you die today, where will you spend eternity? Amo to ang akon nga ginsiling sa inyo, kag ginsundan yadto sang Christ the King. Nga si Kristo amo ang hari sa sining kalibutan. Gani sa ang aton nga pagpamalandong naman subong kay nahauna na bag-o nang kalendaryo sa aton simbahan, Adbyento na, pahanumdom naman kita sa aton Ginoo subong sa iya nga pagkabot. Hindi na sa magabot diri sa kalibutan nga bata. Hindi na kita ayan magkantaliwat iya nga kung ano-ano na ang bahanon sa aton sa Disyembre, sa aton nga Paskwa, Silent Night, Holy Night, di aton niya ginapaabot ang Alleluia, no? Nga nabanhaw siya halin sa mga minatay, kag magakari sa liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Amo ina, nga siling sang aton nga mga balasahon, even gani, nga sa kanami, sang pagtanaw diri, nga kalimtan na naton ang tanan, ang gera, ang tanan-tanan. Kagamon ang visionary kag pananaw ni Isaias nga propeta nga iyaman nga ginpahayag sa aton tanan. Abi nyo nadumduman ako ng isa bala ka sang champion sang human rights kag at the same time ang isa ka deklarar gid iya nga ti kinahanglanon kun tani ang huway na sang racial discriminations, no? Amo si Martin Luther King. Winyo katahom sadtong iya bala nga ginhambal mo, no? Nga sila niya, I have a dream. Sang iya nga speech. Iya diya ito nga ginhambal, in-deliver niya sa kapital sang nation sadto. Kag iya man gani again predict ang end sang violence, sang racism, nga yet may damgo siya and had been realized, no? Kag amutong iya nga ginsiling sadto nga ti ang akon nga damgo nga sometimes ang akon nga bata nga mga ito magapungko sa puti sa isa ka lamisa kag magakaon sila. Ti ang sa yaman nga panguna-una ka panguna-una visionary nga panguna-una ni Isaias nga propeta sa sining Adbyento nga ang handom niya to lay down their arms, no? Nga ang mga armas kalimtan na ini kag suman gubon ang tanan nga mga armas ng giyera. Kag pagkatapos nga buhaton ang mga espada nga arado. Ano ba lang arado, ha? Kundi nga mga arado sila, agriculture, dason pagkaon, tanan-tanan. It is an impossible dream. Imposible bala ini
Tiki, kung madunuman ko ini man is makaantan bla, to dream the impossible dream, na? Imposible bla ini? Hindi ini imposible, na? Nga kung marealisar sang tanan nga mga tao nga magakari ang aton Ginoo to judge the living and the dead. Adventum, prepare kay magaabot siya. Galing kaya ang aton pirmi ay sa mga kabataan niya nga ano na, pirmi na siling nila nga Santa Claus is coming to town. No. Santa Claus is coming to town. Si Kristo iya magakari sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Di amo ina nga sa pananawan ni Isaias nga propeta sa sining aton nga reading sa Adbyento aton nga ginapamalandungan, no? Nga aside sini nga mga pangunahuna ni Isaias nga propeta nga magaabot ang aton Ginoo sa paghusgar sang tanan para magaabot ang matuod-tuon nga paghidait. Amo ina nga ang liturhiya naton subong sa first Sunday of Advent, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo nga kalimtan na naton ang kaaking. Ang aton nga tagipusoon dapat nga ini tagipusoon sang paghigugma kag ilabis na tanan nga may pagsalig sa isa kag isa. May apat kita ka Domingo sang Adbyento. Apang before nga ma-celebrate naton ang birthday sang aton Ginoo, sa tagsa ka Domingo nagapresentar sa aton sa mga panghuna-huna nga realisasyon sang bisyon ni Isaias nga propeta. Imagine, no, kung aton tanawon nga nagapaabot kita, kung nagadamgo kita. There are times nga luyag kita magdamgo, nga gusto naton niya sugpunan, ina nga damgo, apang pagkabugtaw naton, hindi na kaglain na ang sitwasyon nga aton nga ma-experiensyahan. Gani, ining duha ka stages, sang pagkari sang aton Ginoo, kag subuman, dapat kita nga magpreparar sini. Kag dapat gid naton nga panguna-hunaon, kag dapat gid naton nga ibutang sa tagsa naton nga panguna-huna. Nga sa sining nahauna nga Domingo sang Adbyento, ipreparar naton ang pagkari sa aton Ginoo, kag subaman let us invite other people more to attune to the Lord, closer to Him, kag dapat nga kalimtan na naton ang tanan. Magpangayo kita sang Ginoo sang grasya, agon mapangabuhi kita nga tanan, kag subong man mapangabuhi naton ang kaayo sang isa kag isa, kag subong man aton nga mapamalandungan nga ang tanan sa sining kalibutan o malagi gid lamang. Gani, handaan naton ini kay kanugon sang tagsa ka tinion, tagsa ka minuto nga aton usikan, kay kun madula ini labing hinigugma kag usaro naton ini sa hindi maayo ang tanan waay sing kapuslanan. So kabay pa nga ang Adbyento ka preparasyon sa aton nga Christmas mangin mabunungahon ini kag kita nga tanan gyapon mangin malipayon hindi lamang subong kundi sa tanan nga adlaw sa aton kabuhi. Amen. Maathag ang imo pagpaambit sang mensahe sa mga balasahon, ilabi na gid ang challenge sa aton sang ebanghelyo nga amo ang mangin vigilant kag masunsun nga paghanda. Kag ini ang mangin balo naton sa sulod sang 4 ka semana sang Adbyento kag sa palaabuton nga Paskwa. Thank you very much, Father Francis, sa mga reminders kag inspirasyon nga amon tipigan sa sulod sang panahon sang Adbyento. Madam ugid kasalamat liwat, and have a fruitful Advent season. Mga utod, sa panahon sang Adbyento, ang aton simbahan nagapahanumdum sa pagtuon kung paano ang paghulat, because there is always value in waiting. Sa aton man ikaduha nga balasahon sa sulat ni San Pablo sa taga-Roma, nagatawag sa aton nga mangin watchful, maghanda nga attentive sa kabubuton sang Dios sa iya pagkari. Gani, nagapukaw ini sa aton to stay awake, to be always prepared and ready, paghanda nga may kasadya. Maghanda ka't magkasadya sa pag-abot sang Ginoo. Amano naton ang katagyan, patuon ang kabuhi. Ang Ginoo na dapat
magdayaw sa iya. Maghanap ang pagkasadya sa mga butsang Ginoo. Amon yung ako ang anak, padoon ang kabuhi, padoon ang kabuhi. Agud mangin makahulugan man ang aton pag-aman kag paghanda sang Advent season kag Christmas, may ara man kita nga simbolo nga mga ginagamit. Ang isa sini amo ang ginatawag naton nga Advent wreath. Sa diin may ara kaapat nga Advent candles nga ginapahanungod sa 4 ka Domingo sang Adbyento. 3 sini nga kolor, violet, kag ang isa pink. Ginasindihan ini sang isa-isa ang kandila sa tagsa ka Domingo tubtob sa ika-4 nga Domingo sang Adbyento. Ang color violet nagasimbolo sang aton handom sa pagkari sang aton Ginoo kag paghiusa sa aton Amay sa langit. Kag ang color pink ginasindihan ini sa ika-3 nga Domingo nga nagasimbolo sang kasadya samtang kita nagahulat kay Kristo. Nagapahanumduman ini sa aton sang signal nga malapit na ang katumanan sang ginpromesa nga kaluwasan. Maghipos kita sa makadali sa aton pag-aman sa pagpangamuyo para sa panahon sang Adbyento. Pangamuyo para sa Adbyento. Magkari ka o Ginoong Hesus. Ginoo sang kapawa kag kadulom, ipadala ang imo Espiritu Santo sa amon pag-aman para sa Paskwa. Tungod sang tuman nga buluhaton, nagapangita kami sang kalinong, agud mabatian ang imo tingog sa tagsa kation, kag mabatyagan ang imo presensya sa tunga sang kasakuon. Nagakatublag kami sa madamo nga hilikoton, sa mga bagay nga indi malahalon. Kabay nga amon balikdon ang imo pag-abot sa nagakaigo nga tion. Kami man nga may mabugat sa maratyagon, nagatinguha nga pahagan-haganon, agud maangkon ang kapag-on sang kaugalingon kag kasadya sa imo presensya. Imo kami pinalangga nga mga anak nga nagapang nakaton sa kadulom, kag padayon nga nagahandom sang kapawa kag paglaom. O Ginoo, bulahan kami tungod sang imo mapinadayunon nga grasya, agud maangko namon ang bug-os nga kalipay nga ginatigana para sa amon sa himaya sang imong Amay. Gani sa imo kami nagapangalaba, magkari ka o Ginoong Hesus. Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Salamat sa mga hinigugma ko nga mga utod sa inyong mapinadayunon nga pagsakdag sa aton programa, paagi sa inyong pagpamati kag pagupod sa pagpamalandong sang pulong sang Dios adlaw-adlaw, ilabi na gid sa sining nahauna nga Domingo sang Adbyento. Bendisyonan kita sang mahal nga Dios sa sining panahon sang Adbyento, agud mabinungahon ang aton paghanda sa pagkariliwat ni Kristo. Stay awake and be watchful. God bless us all. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators.
collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kagaran sa ato si Christmas countdown na 28 diyas na nabilin bago magabot ang adlaw sa Pasko. Welcome na pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Pang Domingo edisyon sa Platuntunan, petsa 27 sa bulan niya sa Nobyembre, ikapat ka Domingo, katapos ang Domingo sa konsing bulan tuig 2022. Good morning. Sa aton mga soke, aton mga tapulamati aton si mga kabombo sa kabuusan nga 61 ka mga barangay sunod sa Bacolod, mga soke naton sa mga bano kasunod sa kabuusan sang aton sininga probinsya. Mga nakatutok na live sa aton sa Big YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di man sa bahan sa Pilipinas, di mga bahan sa kalibutan, nila na makitaan, mabatian nato pagpalagad sa nga aga sa inyo Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Sa aton sila mga balita, mga paulundilan, sa aton sila mga nagapauna nga mga balita lokal, mga kebanan, ang pamilya sa babae aging pugutan sa ulo sa may syudad ya sa Sagay kahapon, desidido nga magpasakas ang kaso batok ya sa sospetsado. Santang sangguniang panalawigan sa probinsya sa Negros Oriental, pasiguro nga sa unang semana sa bulan sa Disyembre, maaprobahan na ang proposed sa provincial budget para sa masunod yang tuig. Samtang syudad sa Bacolod nagpreparaman ko para sa paghiwaton nga 3rd Bacolod Christmas Festival. Sa mga nagapauna man nato niya mga balita sa palibot niya sa pungsod balita nasyonal, pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas kinalauman bangod sa panibag-o naman ng variant niya sa Omicron BQ-1. Inisunod niya sa payag sang Okta Research Group mga kimanan. Samtang Department of Transportation ng Buhion liwat ining ginatawag Technical Working Group nga mo mag-monitor kag magalantaw kung sa operasyon sa mga motorcycle taxis dito ya sa Metro Manila. Sa balita nato niya sa luwas ang pungsod makaminan, ginpahayag nga napulo ng patay kag madamo pang missing sa natabo nga mudslide sa isa iya ka-island resort dito ya sa pungsod Italy. Unang mga balita nga aton nga patamod karon ka of course sa pinaka-latest mga karon nga resulta silang panay sa atong ginabantayan nga FIFA World Cup 2022. Mga balita nga aton nga patamod balita aton ni mayon siningaga pagpakalagad siya Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Aga pa mapaang-paang na ito sininga palibot ya sa sunod sa Bacolod. Yung tabi kung kamusta mga balita tipo ni Bombo Carla, may defensor sa patrol by doha ka mga
sunod-sunod nga mga drug by bus operation na gipatagayon nato sining kapulisan. Of course, na yun yung pinaka-latest karon nga impormasyon sa aton kapulisan man sa police station number 1 ang atubla sa pagpatay sa isa ka drug personality sa tanilikdan nga last may barangay DC size. Itong isa ka ginakabig nga puser user no sang droga nga ginlutang no sang nag-isanon nga suspect nga nagsakay sa motorsiklo. Sunod sa kapulisan daw base angot man isa sa saksyon niya sa illegal nga droga ang nagpatay siya na bangod kay may mga instansya ining sos o kun ining biktima sa ginabaligya iya nga mga droga bla daw ginapang instead nga sabo ang iya nga ibaligya sa iya nga mga suki kung nagabakal siya ginatawas siya tawas ang ginhatag niya. Nagkaroon isa gid sa mabaskog nga motibo ginatanaw sang pulis kung nga agin patay ining nasambit yang biktima samtang nagapawayway sa sidecar sa iya ka tricycle linabayan sa iya sang suspect nga nagasakay sa motorsiklo kag pinusangan tiway na kapasaguli dra mismo sa inapungkuan niya nga sidecar ya dan sa bawian sa kabuhi mga kamanan. Muning pinaka-latest nga mga impormasyon nga nabato niya sa pulis sa ilang pagpadayon nga pag-imbestigar sining nasambit iya nga kaso mga kamanan. Of course, sining di wani makuha kahapon, mapatihan ta kahapon nga krimen ang natabo iya man dito sa may syudad iya sang Sagay ning pagpugot man ulo ba terrible grabe ang dumot kag kaakig sang suspect sa sining biktima kun nga iya gigin utdan sang ulo ining isak babaye nga ti mo man gani ang ginaobrahan niya di man siya trabaho bilang nagasagod sang karbaw sang biktima galing kay ti sa intabla may mga previous sila galing nga mga panabi hindi pa sinanay rason nga kahapon wala gid kasalbar ning biktima pili na boy gid kag ginutdan sa ulo kag ginadalapat sa sementeryo ang ulo sinisabit nga babae ti dosido gyud ng pamilya magpasing kaso. Aring mga kaundan, mga balita, dulong na Bombo Carla, may defensor sa patrol. Bombo Carla, sa patrol, good morning, come in! Bombo Danisa, good morning. Live na magkita diri subong sa area sa San Sebastian Cathedral. Bombo Danisa, makitaan diri naton nga ti mera naman sa mga kauturan naton nga nagapadulong diri. So ti subong aga daan niya Bombo Danis aga pa diri nga mera sa Santos nga misa ang San Sebastian Cathedral Bombo Danis kag malaman sa may makita nga naga-parking diri kag nagapadulong sa sulod mismo sa simbahan sa San Sebastian Cathedral. So far di wala makita sa may mabatyagan nga pagpanalithi Bombo Danis. So thank you Lord ay ti okay gid ang aton sining tiempo subong kaagahon Bombo Danis. So Bombo Danis kagto kita bala sa nagaluntad nga shooting incident sa area sa barangay 16 kung sa diin ang biktima diri Bombo Danis ang nadulaan gid sa nisang kabuhi so Bombo Danis ang biktima nga ini si Mark Christian Bombo Danis ay na siya ginluthang sa wala pa sa gyapon nagpakilalaan nga suspetsado kada suno kay Police Major Ramil Sarona may aring sila impormasyon nga nabaton nga ang isa nilalagpaw pala ni Bombo Danis initial nga isa sa mga rason ng transaksyon sa illegal nga droga. So mayroon sang nagbakal sa iya sang illegal nga droga pero tawas ka ang iya sini nga hatag Bombo Danis kumbaga scam nang scam naman ini siya Bombo Danis instead nga illegal nga droga siya okon na tawas ang iya sini nga ginhatag so ginbalikan ini siya sa suspetsado ti halag naman ini wala na nabailuhan
So ginbalikan pag ini siya liwat sang ginbalik naman sang ginbalikan na ini siya to nagluntad ang insidente Bombo Danny. So gyapon ti ginahibalo pag kung sino ni ang suspetsado ay ti naka-helmet, no? Full face din ang iya sini nga helmet, naka-jacket, kaga naka-face mask pagid siya, Bombo Danny. So nga hindi pagid makilalaan, ini nga suspetsado. So isa lang ang ginalantaw diri nga suspetsado, Bombo Danny. So gintry man gani nga patigayunan sa nga bypass operation sa Police Station 1, ini nga biktima, Bombo Dennis, galing mismo ang pulis, gimbaligyaan man niya sinisang tawas Bombo Dennis. So, Bombo Dennis. Kung sila yung suspect ka liya, kung may mga transaksyon, abi si iya, mabakal sa droga, instead nga shabu ang iya ginatag, may mga instansya nga ginatagaan niya sa tawas, daw mo ning mayor gid karon nga gulo gyud tan-aw sang pulis sa rason ng pagpatay siya. Yes, sakto na Bombo Dennis, kung di tawas, snow beer, masuno man kay Police Major Ramil Sarona, Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pamatian dala nato na pahayag gikan ka Police Major Ramil Sarona. Bali, sa information nga nabaton krami din subong nga investigasyon nga isa lang gid ang suspetsado, nakamotor siya nga Honda Click color red kag din naka-helmet siya blue, tapos naka-jacket nga daw dark gray, tapos naka-gloves, tapos ang motive ginsundan namo karon ang transaction bala sang illegal drugs. May nabaton kami nga information nga may ginbaligyaan daw ni siya drug, which is ang gingamit na siguro sa suspect ang alleged drugs, hindi gali drugs, tawas gali, balikan sila. Sa bagay, modus racket na ginan niya mo, katapil na kabaton kami na report, kami man mismo nabaligyaan niya man tawas. Balikan niya siya, ila pag ginakigan, may upod ni siya mo, kasi ang biktima, ginapalan din na magbalik-balik dere siya buhi daw istorya ang suspetsado nga nga pantay ka mo balikan sa kamo kay ginbalikan sila sa suspect mo sila mo nga hindi siya mo daw gibaligya tapos amo to yun buhi istorya ang suspect nga bantay ka mo kay balikan ta kamo amo to ginbalikan gid sila kag siya kagahapon kag siya gidintero kay siya gabaligya tawas mo baon para man ang pangalan sa susero. May mga pictures ng kami diri hindi gid kay naka full face mask, full face helmet ganin siya. Sundan na kami. Sigurado kilala ni siya upod niya sa biktima ang ginbaligyaan nila to. Nakuha namon snowbear, tawas kag asin. Amo na nakaagit, tapos may mga informations pang kamo nga nga amo na kapila niya na ginobra. Alleged caliber 45 kasi sige amon follow up, sige balik-balik na mo to sa area kasi may makuha kami nga dugang nga informasyon para ma-identify kag makuha nato ni ang pangalan sang persons of interest. Kamo kami na galit kay naka-helmet siya. Grabe gid nga puto sa iya tsura do kay balo siyang may CCTV. Diri pa-exit siya sa may barangay 35 sa may fire station. Ani amo na tanawagan ko kung sino tong nakilala sa suspect nga makitangot ng samon para at mapiligay kami sa mga investigasyon. Kag mapatakaw ang kaso ang suspetsado. So Bombo Dennis. Bobo Carla, Butselingon, di lang gali isa ka bises, no? Yes. Madamo na nga mga bises, hindi lang isa ka bes, damo na bises, nga ining biktima, amo na gina panghinimo iya sa mga parokyano niya, kay kontra Bombo Carla, ining biktima, the small time lang abing drug pusher, managbaligya sa droga, posible guro kung makakuha to sabi sa ginakuhaan tag pulo ka gramos ang pila ka gramo itawas siya tapos yung iban to ibaligaya para madako income ya or posible man instead nga ibaligaya ang original nga sa buo isla niya tawas tapos si gamito niya to kaya niya status sa barangay user pusher mo Bombo Carla. Yes, sakto gid may possibility gid Bombo Dennis no kay ang arain siya sa drug watch list sa barangay 35 pero sa barangay area sa barangay 16 is wala siya sa lista Bombo Dennis pero ara man siya sa listahan no plano tani ni ang patigayunan man sang bypass operation sa Police Station 1 Bombo Dennis so galing kiti sila mismo na modus no
natistingan man sang modo sinisang biktima babadan. Nakiguro to ang suspect kay ngito Yes. tibo bumukarlati ko ni mga atong suspect abe ko nagagamit kwan ko to sa gagamit sa druga ba ti gagamit tong kakay base pagbakala to bla timingan nga daw ka higupo niya na gito is kubalo gali ang ginatag siya to ya tawas ti gabi gurong motong nakig siya guro sa kwan sa biktima, yan, dam ka lang gin kwan ko gin into mo ko imbis nga namin at atong higop sang siyaboto, tawas inhatag mo. Yan, balikan ta ko pagbalik, untay tuhod sang biktima bumukala. Yes, sakto gid abang mo danis, no? Ti kainit man, no? O ko na naugot gid abang mo danis ang nabato niyang iya siniya nga gina bakal bombo dani. So imagine, no, illegal na ang imo siniya ginahimo. Butangan pagin sa nga illegal bombo dani. Ti amo ni ang natabo sa isa ka persona bombo dani. Pero patigayon sa gyapon, no, ang investigasyon sa nga Police Station 1 sa nagaluntad nga shooting bombo dani. Eleksyon sa mga kwan nagabaligya sa illegal nga droga, illegal sakto nang bal mo bumukarla illegal nang imo nga transaksyon gin sudlan pagin sinader pagin yung illegal pagpangtunto pagin ko ang balik da may ko nang ginabaligyan mo dan o dirlo ang tao tay nabaligyan mo to da niya manog tiraman to sang syabo ti karon ko nga bakal to blaspia ko dito ko ito ka pangtawas pag huigo pa to pagkaigo ya yari mo kabalikan ta kunti way ni kadlok patay dayon bumukarla. Yes, sakto gid bombo dani. So wala kahadlok, no, kay siyempre ang ini nga area madamo sa mga residente bombo danis di sunod mate sa kagawad na timingan katingalahan man nga amo tong oras wala sang tawo dira sa guaan nga naga tambay bombo danis dira sa may area sang Purok Nara kay Purok Nara na dara ang naluntaran sang insidente bombo danis. Halos pamalayas ang palibot ti broad daylight pa to iya pag patay sining biktima. Busi makita mo daw agad kadlok ang suspect kag makita mo terrible gid man ang kaugot nga basan makita talang karon basan ang oras guro tayo mo nagurus-urus pinsar to sing hospital nga makita talaga gani kag diin ka kan oras at tirohon gid ka ti si Pabla ug tong adlaw halos kadamo sing pamalay dira sa palibot labayan niya lang yang suspect nga ang biktima nga naga pulop-huway to sa sidecar ya kag pusangan ko ti way na ya ka bugtaw pa. Amo gid pa madanis, no, gin timing gid nga naga pulupahunay ini nga biktima ti kay ugtong adlaw abong madanis, no, ti siguro bag-o lang gid katapos panyaga naga pulupahuway kay ti wala man suno kay kagawad to bombadanis wala sa mga kabataan nga nagahinampal sa gwa, no? Siguro ang iba nagapanyaga, ang iba nagapupulaw-pulaw pa huway, kaya mainit, no? Amo to nga time bombadanis sa ginot gid tigid ang init bombadanis siguro tigin sundan na ini siya na monitora na ini siya sa suspetsado kay dito na natigayon ang lukhang sa iya bombadanis. Yes, bombadanis siga dugang ko na lang ini isa ka high value individual ang dakop sa ginapatigayon nga by bust operation sang katapos ang kapulisan sang Silay City Police Station sa barangay Ginhalaran, Silay City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri among gikilala kay Delvi Rodriguez. Delvi Rodriguez, 45 anyos, sa residente ino siya sa nga nasambit nga lugar bombo danis kag nakuha sa iya nga paginakop 18 ka plastic sachets ng suspected shabu kag nagabalor ini estimated value bombo or estimated value bombo danis is 190,400 pesos bombo danis kag mayra pagid sa mga non-drug items nakuhaan man ini siya sang 25 ka empty shell sang caliber 45 kag mayara sang 16,000 pesos nga kwarta bombo danis sa subong nga rin na ini siya sa kustodiya sa nga police station sa nga Silay City bombo danis. Yes, bombo danis kag isa man ka casual employee ang gipatigayunan sang buy-bust operation na conjoint buy-bust operation sa nga Manapla Municipal Police Station
kag PIDEG o kon PNP Drug Enforcement Unit sa may Banwa sang Manapla, Bombo Dennis. Ang sospesado diri kilala kay Dave Silava kag allegedly isa ka Bombo Dennis, isa ka casual employee sa nasambit nga lugar. So Bombo Dennis nakuhaan ini siya sa 155 grams nga balor ako na kabugaton sa suspected shabu kag nagabalor ini 1 milyon Bombo Dennis. So mo ni balor naton kung ano gid ini bala ang background sini sa sospetsado Bombo Dennis sa ginarigar isa ka casual employee sa nasambit nga lugar, Bombo Dennis. Pati mo na kung ako si Mayor das Manapla, Mayor Manulet Escalante, haway na damo storya. Panasa din sa sa listahan sa mga casual employee ning sospetsado. Makuti ara kay magobra sa gobyerno, patay-patay kampanya ang gobyerno naton against sa illegal nga droga. Puy kay mo ya santang casual employee kay sa Banwa, sige may bigyan mo sang illegal nga droga. Ang bugid ni Bombo Dennis, no? Tising manili sa mga barangay officials Bombo Dennis o kung mga opisyales nga nag-engage sa illegal nga droga. So tinakigangot magkita sa katapusang PDEA nga sige sa gihapon ng ila siniya nga pag-monitor sa mga opisyales nga nag-engage sa illegal nga droga before sang Duterte administration. Bombo Dennis, madamo sang mga nalista o kung madamo sa mga ginamonitor ang katapos ang PDEA sa subong mayo man kay tinabuhin-buhinan kag isa na dira Bombo Dennis ang rason kay tungod nga may ara inisliya sa mga nagkaladakpan nga mga opisyales Bombo Dennis. Recently diri lang sa syudad sang Bacolod isa ka barangay kagawad ang nadakpan Bombo Dennis. So sa gihapon ni ara pagid sa gihapon pero ginamonitor pero nagdutay na Bombo Dennis. Okay, no? Kamusta tayo, Bombo Carla? Nung latest to kahapon to sa katuan nyo sa gay, do dislido gito ko ng pamilya to sing babae nga gipugutan na ulo nga pasakaan kaso ining suspect, Bombo Carla? Yes, Bombo Dennis, no? Disilido gid ang pamilya ni Jelly Ricudo nga pasakaan sang kaso ining si Randy Maniego, Bombo Dennis, no? Sa isa sa akon sospetsado sa gulot gid sang ulo ni Jelly Ricudo, Bombo Dennis. Nagkuha makita sang interview sa iya sini nga utod, Bombo Dennis, utod nga lalaki ni Jerry Ricudo nga si Romelo Ricudo nga ti Bombo Dennis pasakaan gid inilala sang kaso, bayaran niya gid ang iya sini nga gin himo sa utod nila, Bombo Dennis. Imagine nagsugatan na lang ini sila ya kag timo to na tigayon gid ang plano mismo sang sospetsado nga updan gid sang ulo ang biktima, Bombo Dennis. So bisan na naton kasulit-sulit na pamangkot kagapon sa sospetsado, Bombo Dennis, plano niya gid ya kag antes ina niya ginhimo nagluhod pa ini siya sa baga, Bombo Dennis. Makita naton kagapon sa tuhod mismo sang sospetsado nga may paso, Bombo Dennis, may mga pilas ini siya, no? Kag sang nagtigangot makita no sa mga tawo dito malapit sa Patso at Bombo Dennis yung kakibot gid nila kay ti masobra sa 1 kilometro ang dalan, no? Halin sa Bangga padulong sa Patso. Ginlakat lang iniya sa sospetsado bit-bit ang ulo ni Jelly Ricudo, Bombo Dennis. Sa ihak niya nga kamot mira pa sang talibong nga bag-o lang gid ya baid, no? O kung ginbaid gid sang maayo, Bombo Dennis. So ginahabyog-habyog niya pa iniya ang ulo suno sa nakakita kagapon, ginahabyog-habyog niya pang ulo nga ginabitbit niya dire-diretso lang ini siya padulong sa Patso, and then gintungtong niya sa may cross. Ang cross ni Bombo Dennis kumbaga mambal na nga common nga pagtungtong niya dira sa ulo, nagpungko ini siya kag ginatulok ang ulo. Siguro mga 5 minutes suno sa nakakita kag ti antis na ninakuha ang ulo mga 2 hours pa, Bombo Dennis. Daw sa pelikula lang no? Bombo Carla, mas din lang may makita kung mga pelikula ang kaangas ni istorya nga santang uyatan ang ulo sa piyak binangon sa piyak ulo samtang nagalakat sa dalan. Siguro to yung mga nalabayan niya to, Bombo Carla, do ay man
sita pagin siya kay base kon anong manghimo niya kay amak mo may sa piyak nga kamot ulong ginoyatan sa piyak binangon galing kiti may paglabot sa sementeryo sanggin pa-surrender siya sa mga tanod wala naman siya nagbato pa surrender naman lang siya Carla. Sakto gid Bombo Dennis no samtang nagapungko ini siya nag-abot ang tanod so nagpapusas naman lang ini siya nagupod naman lang ini siya sa tanod Bombo Dennis kag ginulat na lang gid ang mga kapulisan nga mag-abot kag mag-imbestigar sa lugar Bombo Dennis no so plano gid kag kumbaga mambal naton dako gid ang dumot niya sa biktima Bombo Dennis kiti sa iya sini nga panaysayon nga nag-ayo o ko nag-ayo ini siya sang bayad sa biktima kay tiginhuktan niya ang karbaw sa nga biktima pero tisuno man niya sa utod ang suspetsado mismo nag-ayo iya sa biktima nga huktan niya ang karbaw so ginbalik niya sabi masagod sang karbaw sang ang biktima. Yes, oo. So, ginbalik niya. Then, pagbalik niya, siguro Bombo Dennis, mayara sa hindi pagintindihan. So, that's why nga naglabot ini sila sa barangay. So, tisuno man niya sa barangay, hindi man pwede nga hatagan ini siya sang bayad ang suspetsado. No? Kaya iya na gani isang biktima karbaw, kaya ginbalik niya naman ang karbaw sa biktima Bombo Dennis. So, nagademand ini siya 10,000 pesos. So, hindi man maghatag ang biktima kahit ikadako naman ina nga balor. And then, nagnubo sa 5,000. Tapos, 3,000 pesos Bombo Dennis. So, pag hambal nga 3,000 pesos, gintagaan ini siya sa gilayon sa biktima. So, nasettle na ini sila sa barangay. Pero sa gyapon, siguro Bombo Dennis, may harap pagidya sang hinugat-anon ini nga suspetsado sa biktima. So, ginplanuhan. So, sa iya, madugay na kuno nga planuhan ini nga hitabo Bombo Dennis. Tikapon to sa inyo interview sa iya daw ito paginulsot sa linggo base wala malipasan ng pinakadlaw sa kasemana base makapasag-uli man siya sa iya kakig vlog kag maghinulso man siya sa iya ginhimo Bombo Carla kay hindi na sila basta-basta gin lapo ng kontaksyon ng biktima kundi ginotdan pagidya sang ulo mo kamak mo do mga 2 pa kilometrong bitbit siya sang ulo pagadto sa sementeryo. Ang bugid kani Bombo Dennis sa panaysayon man sang biktima sa mga kapulisan ang kapulisan Bombo Dennis wala man sa may nakita nga iban pangalabo sa lawas mismo sang biktima. So ginuusisa nila mismo ang suspetsado kung paano gid niya ginhimo so nagdalaga ni kuno ang biktima Bombo Dennis nakadusmo kag gintigbas sa gilayon ang ulo sa biktima Bombo Dennis. Bilin ang lawas sa katubuan ang ulo bitbit pakadto sa sementeryo. Yes, Bombo Dennis. So siguro kay titungod nga bugakya ang lawas sa biktima. So kasi Bombo Dennis amo na lang nagsulod sa iya nga ulo na lagi na iya siniya nga bitbiton kay gimbutang mismo sa kumon sa sementeryo sa barangay Makiling Bombo Dennis. So makita naton nga sunog gid ang iya siniya nga tuhod kay ti antisina kumbaga Bombo Dennis miyara pa siya sang gimpatigay kaya sulo sa iya nagngampo pa ini siya sa iya sini nga ginhimo nga sala Bombo Dennis. Do nagseremonya pa sa liya sing gabi yes, siya ginhimo ang krimen ning kapon sa ngaga. Sakto gid Bombo Dennis makita man nga nagluhod gid siya no kay ti may paso ini siya sa iya sini nga mga tuhod Bombo Dennis. Batis kilang kay siling ko ba si makapasag-ulo isa sing kaakay vlog kag maghinulso mo siya siya sini nga ginhimo nga pagpatay pugot ulo sa biktima kay ining babae Bombo Carla sa bagay hindi man maglayo siya kay tupakay man sa balay kay gumalawig man sa gani nga nagasagod-sagod man sa karabaw sang biktima mo galing kiti mo to guro sa ayuanay la sa Gismil nagnaog sa 3,000 ginbayram sa gani galing kiti basig ginundi sa kontento basing napinsarayan bilas niya dugin tuntoy ako nasagod si Carbaw yan po ako siya asing kantida yung 10,000 3,000 ang hatag sakon yan may basi bla mo nagsulod siya pinsar kiti kabalok mo Bukala sa mga mo na ang area daan ko sa tang tao ng kuano bala kitid man paminsaro na kulang man sa alam mo Bukala. Amogid gani Bombo Dennis sa mula nang ginakasubogid dato no kay nadala gid saya
sa iya sini nga pagdumot Bombo Danis tinag inunano naman ini sila sa barangay pero sa gyapon nang iya sini nga kainit ara gid Bombo Danis. So sa gyapon amo nang iya o kon kagapon amo nang iya sini nga ginasulit nga sa kabaw ang kumbaga karbaw Bombo Danis ang iya sini nga ginatumod gino or nga rason ako nang bayad sa karbaw ang rason sa mga ginalantaw diri Bombo Danis. So sunod sa kapulisan the case closed naman Bombo Danis kay mismo ang biktima ang suspetsado ginhukaako niya ang iya siniyang kasalanan na ginhimo kag ara naman ini siya sa kustudiya sang kapulisan sang Sagay City Bombo Danis. Probably by Monday ma-file ning kaso Bombo Carla. Yes, may possibility gid Bombo Danis no kay kagapon nga natabo Saturday isubong pa Bombo Danis wala man sang opisina no so by buwas nga daw mapasaka na siya sa kaso kay disidido gid ang pamilya sa pagpasaka sang kaso Bombo Danis mga ano ini siya atubangon ni ining kaso nga murder Bombo Danis. Sige. Yes, Bombo Danis sa mga report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Damo salamat Bombo Carla may defensor mga mainit kag mga labas nga mabalita dolo ni Bombo Carla sininga pagpalagad si Platong Bombo report sa first edition terrible mga krimen nagluntad kapon sa Sagay no di lang dari ng pagpatay no kundi pagpugot pagid ulo iya sa biktima bangod sing terrible nga kakig bangod wala lang santuanay sa ginapangayo sa suspect nga bayad sa biktima bangod sang iya ginapayag nga pagsagod sang karabaw sining biktima iya nga babaye man kibanan live lang ko sa kinan na dapat palawigon magiging mo pinsar palawigon magiging mo pasensya kay kabudla ito akig ka kasi di ka nakbalo numyungon mo pagkabot simpo bla makapasag-uli ka malumpawan ka mahinusol mo daw kadton man imo nga kwan mo nga likod matapos mo matalupangdan mo sang imo ang krimen tinida ng kaso ng mardero siway kinipensa ni laban-laban ti mapailan kaso kag mapadudan sa korte ti sentensya tubtob nagkabuhi man gurong posible nga sentensya si asang korte mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 25 minutos na nakaligad sakta nga alas 5 sa aga pagbalik siya patutunan kung ano pinaka-latest nga resulta sa hinampanganay sa FIFA World Cup Argentina versus Mexico. Sino iyan ang nagadaog? Pinapagid ka mga hinampanganay sa ongoing karon nga FIFA World Cup 2022 dito sa Pungsod, Qatar. Makaliga lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggarano nini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka. Bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kun iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag Balik din pagpalakad sa Platutunan Bombo Report sa First Edition. 29 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa agad. This time makabinahan ko ang pinaka-latest nga report. Resulta sa kinampanganay, palayon ng panganay sa FIFA World Cup 2022 dito sa may pungsod Qatar, no? Kag pila pagid ka mga resulta sa kinampanganay. Bago lang ida, natapos ang pang sa tunga sang Argentina kag Mexico. Sino yan nagdaog? Argentina. Dan isa sa mga top 5 nation football team nga ginalantaw karon nga magasulod sa sa final. Ba terrible ka mo damo man sang naglantaw kay na sinigi lamang nga kagahon ang hampang Argentina versus Mexico. Balon tali mga resulta sa hinampanganay upod sa kay Bombo Saldi Foro. Bombo Saldi, good morning! Come in! Yes, mga aga Bombo Dennis, no? Sa aton nga FIFA World Cup 2022 updates, ti apat naman ka mga hampang ang natapos, sumalin kahapon, no? Alas 6 kahapon, alas 9, alas 12 sang kagahon, kag alas 3 bunga kagahon ang hambal mo na gani, Argentina versus Mexico, Bombo Dennis, no? Ti ang hampang sa tunga ni siya sang Tunisia versus Australia, kasubong man Poland versus Saudi Arabia, sa France kag sa Denmark, kag ang Argentina kag Mexico. Bombo Dennis, ti unahon naton nito sa bahin diri sang Australia versus Tunisia. Bombo Dennis, alas 6 ni siya kagabi. Bombo Dennis, ti nagpangingbabaw gid ang team sa ako ng Australian National Football Team batok sa Tunisia sa ilang hampang para sa FIFA World Cup 2022. Bombo Dennis, ginpatigayon ni siya sa Al Hanoum Stadium dito sa Qatar. Nangin favorable Bombo Dennis, no, ang hampang matapos nga makahimo si Michel Duque sang goal sa first half sa 23rd minutes, no, sang hampang samtang bangod man sa mabakod nga depensa ti hugot ang bantayan na isang duha ka team, no, Bombo Dennis, ti wala na nadugangan pa ang goal nila tubtob sa second half. Bombo Dennis, no, ti nagpanguna ang Australia, may isa, ang Tunisia nagapabilin nga wala sang score. Pang mga nagpanguna man ng Tunisia, no, Bombo Dennis, agad nga kuntani nga makahimo man sang goal dito sa second half, ti wala gid sila makapatigayon Bombo Dennis nga makapasulod sang bola. Ti apisar sa mga kalutusan nga naagom sang Australia nagikan sa France nauna nila nga hampang sa opening match, ti nagtinguha ang mga ini nga makabawi sa subong nga hampang, no, kay ginabantayan naman ng masunod nga hampang, no, bangod mabakod man ang ilang masunod nga makontra sang Australia. Ang pungsod Denmark naman Bombo Dennis. Wow. Ang Denmark dan mo Salde, isa man sa ginabantayan nga team mo.
Amo gid Bombo Dennis no ti subong sa Group C ni sila kabahin sa Group C medyo hugot-hugot ang hampang Bombo Dennis, wala pa sang na-qualify nga makasulod sa round of 16. Puro ara nasa ara sa B pa lang na kahit kusate ang panganay na Bombo Salde ang gawa ko sa asing mo taya proti 0-0 Bombo Salde maka-score ka na 1 dia sa ampang sa football ya terribly na nga effort sang team mo Bombo Salde. Amo gid Bombo Dennis ti ang liabi nga makasulod ka sa group stage kon sa round of 16 no Bombo Dennis amo yang ti masaka balang imo nga scoring sa duha ka hampang ti dapat advantage ka na ti sa karon wala pa gid sa may nakaduha ka daog ti sa group C na siya Bombo Dennis nga matches wala pa sa nakaduha nga daog abot silingon tanan sila may ara sang tsansa para sa third match nila ti kun sino da may pinakamaayo nga record ti siya makasulod di kayang iban to Bombo Dennis sa first match o kun sa second round naka-draw sila ti abot silingon medyo alang-alang na ilang kahimtangan no Bombo Dennis especially pagid ang mga may kalutusan nga isa Bombo Dennis. Dapat kay Bombo Salde makascore kay sa diri mo kay kun mag 0-0 lang inyo yang standing abe way tod nag-tie ka mo daw ay sumay nagsilingan na daog kay ti ang score 0-0 ti importante gid makascore kay isa lang kay once nga makascore kay isa lang ang imong standing sa imong team ya masaka ka mo so sa makumparar mo nga 0-0 gyapon niya naghampang ka mo tod pro why ka mo ka-score nga duwa be importante ang kada team katinggo agad nga bisan paano maka-score bisan isa lagi diyan Bombo Salde. Amo gid Bombo Dennis no ti sa pila ni sila ka team nga sa group C Bombo Dennis mabuhinan o kon maibanan na dan no tubtub sa nga maubos na balabong kon matunga no Bombo Dennis ang duha makasulod sa round of 16 ti ang duha tak-tak na gid Bombo Dennis. May araman kita interview kagabi kay Monico Pentevilla gin pahayag sining pinakamasadya Bombo Dennis no natambungan sining FIFA World Cup no kay nagkadto gito siya sa Qatar para maglantaw Bombo Dennis kaga bangod lapitanay lang kuno ang mga stadium ti mas mahapos-hapos ang pagkadto magtabok-tabok kaya mga hampang Bombo Dennis ang mga sunod-sunod nga hampang ginapatigayon sa lain-lain nga stadium mo. Correct. Kung gusto mo maglantaw may chance ka pa makabiyahe galing kay pila lang man ka oras. Kung hindi traffic ka daw diri lang man ang traffic siguro dito Bombo Dennis wala man traffic ti makalabot ka man galiyon sa next nga stadium kung gusto mo maglantaw. So no kay Pentevilla Bombo Dennis nakita sini nga halos ang mga hampang balas ang 32 ka mga pungsod ti sunod diri dako ang ginhatag nga leksyon sa FIFA World Cup subong ato igbangod ang mga players Bombo Dennis nagikan sa Asia ang nakapasundayag gid sa ila sa nga ikasarang no kaangay na lang sang pagluto sang Japan sa Germany dako man katamang nga team kag ang Iran versus Wales sa Bombo Dennis no sunod dire kon hungdon sang Pilipinas kag suportahan ti syempre sa national government Bombo Dennis ang mga players naton bangod sa mabakod man mga players ang Ascals ti ilabi na ang mga taga diri no sa Negros Occidental kag sa Iloilo ti dako ang tsansa basi sa masunod pag mga FIFA World Cup sulod man kita Bombo Dennis. Galing kay sa Pilipinas sa Bombo Salde balantan ma-training ti sa aton nga mga player 2 months 3 months before ya sa ngampang kumpara mo sa iba niyang nasyon niya whole year round yung training sa mga player nila mo. Amo gid Bombo Dennis ang kinahanglan na gid Bombo Dennis no dugang nga suporta kay kung pag-abot sa suporta ya medyo gamay gid ang kakabaton sang football team naton kay labi nati wala sila gan stadium dire sa gadigad lang kundi diin lang sila pwede maka-training Bombo Dennis. Dumay pa taga sa atong Negros Bacolod kay may panaad sports complex pa kita ang aton nga football field atis nahampangan sa mga international football events so standard ni katama so at least guro kumpara mo sa iban nga probinsya wala labi sa Metro Manila ang Negros at mayon kami ari kita di nga standard nga football field pwede ma-trainingan pwede ma-hanasan pwede maka-host sa mga
international football event Bombo Salde. Amo gid Bombo Dennis no ti apang ti kinahanglan pagid asan duga nga suporta sang national government agud ya nga para sa masunod man mas mababakod pagid ang aton nga mga athletes makapasundayag o kun malabot man to ang bahin sa mga sa bahin sang western nations nga kilala gid sa football. Sa bahin naman sang Poland kag Saudi Arabia no Bombo Dennis ti alas 9 ni siya kagabi matapos no ang makakilibot nga kadalagan sa mga inibatok sa Argentina sang nakaligad, madamo ang naglaom nga mapadayon ang kadalagan sang Saudi Arabia bala Bombo Dennis sila bina diri sa hampang nila batok sa Poland nga nakaangkon sang underwhelming performance sa unang hampang batok dito sa Mexico. Bombo Dennis ti nagalaom ang tanan nga basi mas babakod pagid ang performance sang Kingdom of Saudi Arabia sa ikaduha nila nga hampang. Tiko nangin mabakod ang hampang sa Saudi Arabia Bombo Dennis no. Sunod na sila sa round of 16. Tiapang sa diri sa hampang hambal gani isang kadamaan Bombo Dennis bilog ang bula. Ti nalutos dito sa ang sang sang Poland ang Saudi Arabia no kagabi sila nga hampang sa Education City Stadium sa score nga 2-0 Bombo Dennis. Tinatam-an na medyo nabihang-bihangan gid sila. Wala nakascore ang Kingdom of Saudi Arabia. Ti samtang duha gid ka goals ang napasulod ya sang Poland Bombo Dennis. Si Piotr Zelensky ang nakascore no sa 39th minute Bombo Dennis bag-o lang nagsugod ang manugtakop no ang first half sang hampang kag naghatag sa Poland sang 1-0 lead. Kag tigin sundan naman sang isa pa ka fine penalty no nga fine penalty save ni Wojciech Szczesny agud yang mapunggan ang isa ka kay kuntani nagatuyo man tani ang Kingdom of Saudi Arabia no nga makapasulod man sa antes ang halftime ti ang gintuyo nila nga goal na punggan niya sa Poland Bombo Dennis no samtang napasulod naman ni Robert Lewandowski ang ikaduhang ang iyang labing una palang niya no nga goal sa World Cup sa ika 82nd minutes manugtapos ng hampang dito nakapasulod sa ikaduha ang Poland pinagi kay Lewandowski Bombo Dennis no kag nagtugas ang ilang kadalagan ti syempre 2-0 nga score Bombo Dennis no. Ti sa karon ang Poland ang nagapanguna nasa Group C na may 4 ka puntos samtang nagapangaduha diri sa ilang Saudi Arabia nga may 3 Bombo Dennis. Sabay naman sang France kag Denmark alas 12 sang kagahon. Kaya lang Bombo Dennis no. Sang duha gid ka puntos ang napasulod sang ilang ace player sang bahin sang France Bombo Dennis si Kylian Mbappe. Isa gini siya sa mga nagapangmayagpag man nga mga pangalan sa patagsang football Bombo Dennis. Ti isibla ang labing una nga team nga nakabook na sang spot sa knockout stages sa World Cup Bombo Dennis matapos nga nalutos ang Denmark sa score nga 2-1. Ang ilang score kagabi no akon kay nasang aga sa Stadium 974 sa Ras Abu da kagabi Bombo Dennis no. Una nga nakasulod sang goal si Mbappe sa first half Bombo Dennis medyo hugot-hugot ang hampang nila 0-0 ang ilang scores wala sa may nakapasulod nga goal abot siningon na mapag-o ng ilang depensa. Dito na Bombo Dennis sa second half kag nag-init ang hampang kung sa diente una nga nagpasulod sang goal si Mbappe sa 61st minute ti apang ang lead na cancel abot silingon napata sa 1-1 sang bahin niya sang kasumpong sang Denmark nga si Andreas Christensen Bombo Dennis no sa pagkatapos lang kasunod lang sang 7 ka minutos o kun sa 68 minutes Bombo Dennis ang hampang no ti nagpata sila sa 1-1 sila yon. Samtang ti wala na kontento ang pungsod France si Mbappe
gindugangan niya pagidnis ang iyang ginatawag na nga winning goal. Ang iyang ikaduha nga goal sa 81 minutes ang hampang manugtakop na ang 90-minute games. Dito niya Bombo Dennis na pasulod ang ikaduha nga puntos. Bango diri ang world champion nga France nakaligad, sila man na ang champion na sa 2018 FIFA World Cup. Bombo Dennis mayara na sang 6 ka puntos kag nagapanguna sa Group D naman ni sila Bombo Dennis. Sila man ang labing unang team no Bombo Dennis nga naka-guarantee na sang ilang spot sa round of 16 sa ilang group no sa Group D Bombo Dennis. Samtang matapos nga nakascore sang 4 para sa France sa madinalagon nga kampanya sang pumusod sang 2018 no Bombo Dennis kay si Mbappe gid ang pinaka lead star scorer. player nila be muna Bombo Salde. Namagid Bombo Dennis siya gid ang lead scorer sang ilang team, bali siya gid ang striker, siya gid ang usually ginapasahan sang bola para sa pagpuntos Bombo Dennis no sa 2018 ti batok dito sa Australia. Si Mbappe ang mayara na sa karon sang 7 na ka goal sa siyam niya ka World Cup appearance sa Bombo Dennis no. Samtang nagapangatlo naman ang Denmark sa grupo bangod sa isa ka puntos kag dapat nila nga malutos ang masunod nila nga kontra ng Denmark kontra nila sa masunod ang Australia sa ilang final group game bangod kung hindi out na ang Denmark no sa tournament Bombo Dennis. Celebrate ang Fransya balantayan gini Bombo Salde kiti magluwas nga sila defending champion asang last nga ginheld ang FIFA World Cup 2018 no. Subong tikit mo gyapon bakod gyapon ang Fransya Bombo Salde. Amo gid Bombo Dennis kag amo gid dapat nila nga pamatud-an kay syempre medyo mabulubudlay sa ilang bahin bala Bombo Dennis ang record ikaw ang champion sang 2018 pagka kasunod niya 4 ka tuig paghampang hindi ka makasulod sa next round. Correct. Agin pamatud-an Manila sa first round nila batok sa Australia nakadaog sila sang 4-1 gintambakan gid nila Bombo Dennis kaduha nila nga hampang na lutos Manila ang Denmark sa 2-1 Bombo Dennis yung lead scorer gid si Mbappe Bombo Dennis. Samtang subong lang gid niyo bago lang gid natapos. Ano ni Argentina versus Mexico Bombo Dennis kabalo ka medyo mainit-init ng hampang sa Argentina kay Mexico. Kay antes pa ning ilang hampang, ang ilang mga fans nag-una na hampang. Nagbailuhan na natapungol. Amo gid Bombo Dennis, hindi lang tapungol, may mga tindak patukod sinuya ay Bombo Dennis. Ang isa gid sa ginasiyaan ang lead player sang Argentina no sa mga Mexicans gito Bombo Dennis ang pinaka ang taon naton grabe gid ang ilang pagsuporta bala sa ilang ka fanatic sa ilang team ang isa to ganin naka topless na to ka grabe nga para lang basta mga Mexican fans ni Bombo Salde naka-inom lang di tequila Bombo Salde. Mula na hindi nato mabalaan Bombo Dennis kay bawal man tong liquor. Galing kay may nagapasulod gid ko no santo sa iban nga impormasyon mayara ko noon kisa ginabutang sa soft drink tapos butang sa tubig gabi. Ginaislan lang ko na ng label sang ila yung mga limnon sa soft drink para alcohol ang alcoholic ang ulod dire alcohol o limnon. Amo gid Bombo Dennis. Pero dira no sa hampang nila sa subong nga aga sang Argentina kag Mexico tiya mo na nga ginabulubantayan kay supposedly crucial na sa katama para sa bahin niya sang Argentina Bombo Dennis kay sa una nila nga hampang ang Argentina naluto sa Saudi Arabia sa 1-2 nga score Bombo Dennis kung naperde sila subong mataktak na sila. Kaya pang nahimo pa nila makahawid Bombo Dennis. Kay batok sa Mexico, ang Argentina nakascore sang 2. Samtang wala gid nakapasulod sang ni isa ka puntos ang Mexican National Football Team Bombo Dennis no. Ang puntos parehas man to sa nauna nga hampang nanginhugot ang hampang nila sa first half Bombo Dennis 0-0 ang score. Grabe ang bantayan ay apang Santo sa dalagan sang hampang Bombo Dennis ara gid yang opensiba ara ang kamot sang hampang sa bahin sang Mexico Bombo Dennis no medyo dito pa lang medyo damo na ginakulbaan Bombo Dennis kay syempre versus
sa Argentina kag sa Mexico. Ang Argentina daw nagaalang-alang. Pang sa second round didto na Bombo Dennis naglagas ang Argentina no pinagi sa pagpasulod sang ilang nga lead gid Bombo Dennis no ang captain nila si Lionel Messi Bombo Dennis sa ika 64th minute sang hampang kag ginsundan pa wala pa sila nakontento antes matapos sa 90 minutes game nga tinadugangan pa sa plus 10 nakahingagaw pagit si Enzo Fernandez sa 87th minute sang hampang Bombo Dennis no tinagtugang nga 2-0 ang ilayang nangin resulta sa hampang Bombo Dennis. Sige sa mga fans ng Argentina, bautin namin gid sa first half kita mo to mubusal ding away hugtanay gid no. Galing kiti pag second half na second quarter na sa ginang panganay timo na kakuha na naka ulo abanse gamay ang Argentina duwagid ka mga goal ang na sulod mo ni balatayan ang France, Argentina, Germany, no? Dali gini ka mga team, no? Ang sinaton nga ginatanaw nga mo ning magasulod sa top 5 nga team, nga daw mo gisla mabungguanay para sa sa final round Bombo Saldi. Amo gid Bombo Dennis ti balantaya naman sila sa masunod pagid nila nga sa ika-tatlo nga round sang group stages para mabalaan nya kung sino gid man bala ang makasulod para nasa round of 16 tubtob ya sa championship Bombo Dennis. Sige, salamat kid Bombo Saldi. Para sa aton nga FIFA World Cup 2022 update, sini si Bombo Zaldi for the second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Zaldi for batayin mga pinaka-latest nga resulta sa ginang panganay sa 2022 FIFA World Cup nga ginapatayan karon niya dito sa pungsod Qatar. So last game sining kagahon Argentina versus Mexico. Perdeng Mexico. Daog Argentina sa score nga 2-0. So bantayan nyo gapon mga kaminan ha. Dito sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines, ang pinaka-latest nga mga resulta sa ginapanganay sa nagpalain karon nga round of 16 elimination para iya sa aton FIFA World Cup 2022 dito sa pungsod Qatar. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalikid stock na nga alas 5 sa aga. Are pagidyang siya kanami, pagidyang mabalitawa. Ang samtang nga nag-enjoy kita sa tanaw kapag ibalo sa mga resulta sa FIFA World Cup. Ini mas marami pagidyang balita, kaya ini mas garsya pagidyang mao nami pagidyang para sa aton nga mga kotorato sini nga pagpanagtag, Lunes buwas, sugdan ta na sini nato na aton nga pagpanagtag adlaw-adlaw regalo pa premyo. Grasya, kasiyahan para sa ato sini mga kudi matagpamati sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines sa ato sini Wanto Panalo Part 21 promo. Terrible no, bilog nga bulan sa Disyembre, adlaw-adlaw maghatag kita sa pa-premyo kasiyahan para sa inyo sa mga mongkod kag mapisan nga mahulog sa ila sini nga entry no. Sini nato sugod sa Lunes, adlaw-adlaw, Lunes tob Biyernes may ara kita sa winner nga lawagon mga kaibigan. Naton nga winner tag sa kadlaw, tag sa isa sila magabaton sang padya balor sa 1,000 pesos. 500 pesos cash kag 500 pesos yang award sang gift pack no. Sa sulod sang 7 ka semana ngaton promo Wanto Panalo Part 21 mga kaibigan, kapin 6 milyones pesos nga balor sang kasiyahan pamadya. Aton nga panagtag kalakip na diri sa aton si Grand Draw nga 1 million pesos cash plus may ara pa kita apat no regional winner nga tag 50,000 pesos terrible no sinato na 6 milyones pesos nationwide ang aton pa premyo nga igapanagtag sa aton si Wanto Panalo Part 21 promo sa mga nakaulong sa ila entry for this first weeks naton nga do sa babot nga Lunes masunod nga semana bantay ka mo makabinan no? Kaya sa paglawag sa inyong ngalan after malawag inyo sining ngalan may ara lang kamo anom kuras sa pag-claim sa inyo sining premyo diri sa atong studio sa bagay anom kuras bastante na
biskan out of town ka pa yung winner, makingagaw kay gapon maka-claim sa imo sini nga premyo diri sa aton sini yang studio. Ti paano ka mo makangkon sa nga padya, paangkon sa sini nga mga papremyo, of course bakal sang mga kinahanglanon nga mga proof of purchase. No? Kananon taton nga mga proof of purchase, simple lang ni, kay aton manigapon nga ginagamit adlaw-adlaw sa aton siningawi particular subong nga ara kita nagapasunod sa bulan sa Disyembre, pre baga bulan sa Disyembre ang okasyon, ang party ang ginos-ginos nato si makaturan o dako gini nga bulig, no? Siyempre, kung sinita kinaunay na preparasyon ang sa Pilipino, di ni madula ang ginatawag nga sandwich. Sa sandwich sa itong imon, gubos gamit kita diri sang Ladies Choice mayonnaise mga kabinan. No? Salad, pwede mo nabutangan. So ang puto sinadi pagyaboy, pwede nyo magamit nga proof of purchase. Ladies Choice mayonnaise, makreonyo na with my one and only love. No? Ang gamito nyo nga proof of purchase sa lang empty stand-up pouch or sachet or label sang mayonnaise or sandwich spread. Pwede na nga proof of purchase. Siyempre may sandwich ka na. May chance ka pa nga magdaog sa aton nga cash prices kag pinatos nga regalo tag sa kadlaw. This one to panalo promo sang Bombo Radio kag Star FM. Pwede pa gid magamit to. Subo nagaplo pang-apid dira. Gamit ang Nescafe. Hindi pagaboy ang putos. So, Nescafe, bango na with Nescafe. Ang gamito nyo nga proof of purchase. Ari ay duwag ka mga empty sachet sang Nescafe Creamy White 29 grams or Nescafe Original 26 grams or Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Pwede na siya ang mga proof of purchase or isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Pwede mo na siya magamit nga proof of purchase or nagamit ka mo sa Nescafe ining stick wala. Pwede mo na ninyo magamit nga proof of purchase na tatlo ka Nescafe empty stick or pack of Nescafe Classic 2 grams. Pwede man nga proof of purchase. Na pila na sa madamo naton nga mga kailanon nga mga proof of purchase nga pwede nyo magamit sa hulog sa inyo sining amente. So yun ang mga proof of purchase, simple lang himuon ninyo, isilod sa puti, long size nga sobre, siliuhan mayong sobre, pwede nyo nabutan scotch tape or stapleran, kay para hindi magkala-dula, bala, hindi magkala-kulang inyo nga mga required proof of purchase kitag sa natin kapag draw, mayroon kita the representative from FDA nga nag-check sa requirement sa aton number of proof of purchase sa inyo tagsa ka mga entry. Sa guwa sa sobre, ibutahin mo sila kumplito ngalan, address, edad, contact number, ang proof of purchase. Ibutahin mo man dira makabinan. Then, ang week number. Subuang pamatunon naton nga entry is week number 2 na siya. Kaya sugod sa Lunes, ma-announce kita sa window nato niya para for week 1. So week number 2 na nga may entry aton batunon sumugod subong nga adlaw. Hindi pagkalimtan kada entry, kada sobre dapat may aragid ka mo iya sang perma. Sa right side sa sobre, buta ito sa promo title, 1 to Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines, care of Bombo Radio Bacolod. Din ihulog na sa mga drop boxes, malapit sa inyong lugar, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, all this sa palibot sa sunod sa Bacolod, may mga drop boxes na katada, ang ginapamutang, or diris mismo sa aton nga studio. Anytime today, bukas kita diri, Lunes, to Domingo, bisan holiday, 24 oras, anytime nyo pwede nyo mahulog, mahapit inyong mga interest sa atong studio, aral drop boxes na ito na sa atong lobby sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. Kasi ikaw magpamati, magmonitor kita kay anytime today, sugod sa Lunes, magalawag kita sa aton sini nga mga winners. 1 to Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star
FM. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad, start na nga las 5 sa aga. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 28 diyas na nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Lahat na panahon din pagpalagad si Platutunan Bombo Report sa First Edition. Tambay na kamo sa mga balita. Natipon niya sang Bombo Radio Bacolod. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica, pras pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Sa karong nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang danaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa
sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga maninis ang hindi violent nga mga pagginawi ka ang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan. Radyo Bukod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligan sa takna alas 6 sa aga. Oras mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Western Visayas, sa bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 27 sa bulan na sa Nobyembre, sining ito'y 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lamang kita sa 28 ka adlaw nga nabilin o kon 28 days to go before Christmas. Kagkaron sa ilo nakita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal, pamilya sang babae nga ginutdan sang ulo sa sagay, desidido nga magpasaka sang kaso batok sa suspitsado nga si Rande Maniago. Voters registration sa COMELEC magaresume sa Disyembre 12 suno sa election supervisor sa Negros Occidental. Sa balita National Bureau of Corrections, nagaplano nga isiparar ang mga persons deprived of liberty santo sa mga krimen nga ila na kumiter. Anti-illegal drugs advocacy program nga bida o kon buhay ay ingatan, drogay ayawan, opisyal nga ginlunsyar sang national government. Sa balita international, hindi magnubo sa 8 ka mga persona patay sa landslide sa Italy. Sa balita nga espesyal, Ninoy Aquino International Airport nalakip sa isa sa pinaka-stressful nga airport sa Asia kag Oceania santo sa isa ka travel vlog nga ayhan.
Sa balita sa negosyo, Department of Budget and Management ginapurbahan na ang pag-release ng masobra 69 million pesos nga budget para sa National Livestock Program sa Department of Agriculture. Sa balita sa inampang, Argentina nagbawi sa ilay kaduha nga game matapos nalutos ang Mexico sa score nga 2-0. France nakascore na sa nga spot sa round of 16. Sa balita sa entertainment, American singer kag actress nga si Irene Cara nagtaliwan na sa edad nga 63 anyos. Oras sa buong radyo bukod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Amo yan ito mga kabumbong aton nga mga headlines at karon sa ilo nakita sa detalye nasa aton nagkapangunang mga balita. Upod sa inyo, mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second kag karon. Sa ilo nakita sa detalye nasa aton nagkapangunang balita, lokal. Ginpayag sang utod sang 58 anyos nga babae nga ginpugutan sang ulo sa barangay Makiling sa syudad sang Sagay, Negros Occidental kahapon nga desidido ang mga ini nga magpasaka sang kaso sa suspitsado. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Romelo Ricodo, mientras nagakabuhi si Randy Maniego nga nagpugot sang ulo sang iya nga magulang ga pagabayaran sini ang iya nga sala nga nahimo suno kay Ricodo. Si Maniego man ang nag-ayo sa biktima magsugod akon magsagod sang karbaw kun sa diin ginuli man sini sa tag-iya kagin pangayuan sang 10,000 pesos suno pa diri. Nakadangat man ang problema sa barangay kag nagpatunga ang isa ka kagawad kag nahisayran nga wala man sang ikasarang ang tag-iya sang karbaw nga maghatag sa nasambit nga kantidad bangod wala man sinigin baligya ang karbaw. Ginpahayag man sang utod sang biktima nga sa ulihi, nagpangayo na lang ini sang 3,000 pesos kun sa diin ginhatag man gilayon sang suspetsado suno kay Romelo. Kun kabuhi ang ginkuha ni Maniego, kabuhi man ang ibayad pagi sa pagsakripisyo samtang nagakabuhi akon pagkapriso samtang nagakabuhi. Ginpayag man sini nga ang ulo sang magulang niya ang gindala sang suspect sa sementeryo kagintungtong sa krus kun sa din ginpangamuyuan pa ini. Kilala man si Romelo akon kilala man ni Romelo ang suspect apisar nga hindi man ini perme nagakadto sa balay sang iyang magulang nahibaluan nga ginalambatan ni Maniego ang biktima nga si Jelly Ricudo nga una naman nga nakadalagan apang naabtan niya ini kaya gintigbas ang ulo gamit ang ginunting. Malayo-layo man ang ginlakat sang suspect antes makalabot sa sementeryo kung sa diin samtang naglakat mayara sang 3 ka mga tawo nga nagasunod sa suspect nga nagpanugid man sa mga barangay tanod bangod sa kahangawa nga may dala na si Maniego nga utod nga ulo kag nagatinulo pa ang dugo sa dalan. Mintras buhi siya, iya bayran ang yasala. Kami gaway ko dira, anak ko sa balay sa kumbata sa Makiling. Nakabalo lang kami sa tao na muna. Oo. Nagkanto na mo dito, ay naku magulang. Ang oras ako magulang, gidala pa niya sa patio. Oo. Ditungtong pa sa Mayor nga Cruz, kagiyagi pangamuyuan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Romelo Ricondo ang utod sa 58 anyos nga babae nga ginpugutan sa ulo sa barangay Makiling sa syudad sang Sagay, Negros Occidental. Samtang bangod nga maayo ang panahon kahapon, madamo naman sang nakakita nga bit-bit sang sospetsado ang ulo sang biktima samtang nagapadulong sa sementeryo. Suno kay Nonoy Visera, isa sa mga nakakita kay Randy Maniego, nagapungko siya sang nakita ang sospek nga dala ang ulo sang biktima mga alas 8:30 ang takna sang aga kahapon. Suno kay Visera, wala sang reaksyon si Maniego samtang dala ang ulo ni Jelly Ricodo ang biktima kag nagauyat pa ini sang talibong. Suno diri sang naglabay si Maniego, wala ini sang tsinelas, madasig ang paglakat kag ginahayon-hayon pa ang ulo sang biktima. Nagatinulo naman ang dugo sa dalan nga ginalabyan ni Maniego. Ginsunod Manila ini tubtob nga nakadangat sa patio kung sa diin siniginsang at sa krus ang ulo sang biktima. May dala man sila nga bato bilang pangaman bangod gindumdum nila nga buang ang sospek kag mahimo nga sila ang mahalitan man hinali nga makabalikid ini. Suno kay Visera, wala man nagabalikid ang sospek apang nakahibalo man ini nga may gasunod sa iya. Nagtiner man ang sospetsado sa krus kung sa diin siniginsangat ang ulo sang biktima, tubtob nga nagabot ang barangay tanod kag wala man sang gamo nga nagupod kag nagsurrender ang sospek. Suno kay Visera, ini man ang una kay gayunan nga natabo ang nasambit nga insidente sa lugar. Ginpahayag man sini nga wala sa nakakilala sa sospek bangod bag-o lamang nila ini nga nakita.
Wala, itos lang yun. May mo lang iya, may mo lang iya, kwanda, way lang inatabo siya. Ano wala nga? Ginabit-bit lang, ginahayon na yun sa o dasig. Iyalakat, pakantos patyo. O wala, so wala lang. Way man siya madlok. Nabatian si Nonoy Visera, isa sa mga nakakita kay Randy Maniego. Samtang ginalauman nga aprubahan sa bulan sa Disyembre ang 5.1 billion pesos nga budget sa Negros Occidental suno kay Negros Occidental Board Member Romel Divulgado. Ang chairman sang Committee on Finance sa Sangguniang Panlalawigan, ginalauman sang SP sa Negros Occidental nga maaprubahan ang budget sa provincial government sa second and third reading sa Disyembre 6. Suno kay Divulgado, natapos na sa mga ini ang deliberasyon sang budget nga ginpropose ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bunglacson. Ginpayag man sini nga ang 5.1 billion pesos nga proposed general fund budget para sa 2023 amo ang 4,951,428 pesos samtang ang annual operating budget ang Economic Enterprise Development and Akon Department amo ang 190,979,525 ako na 90,379,525 pesos and 15 centavos. Ang 2023 budget na nagdangat lamang sa 766 million pesos kung sa diin 12.87% ang mas manubo kumpara sa 2022 budget bangod sang pagbuhin sang province share sa national tax allotment. Yes, i-present siya for approval for second and third reading. Ang target dito December 6 i-present ko for approval. In time din na siya na para ma-implement na sa January, starting January, para hindi tamari enacted. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Board Member Romel Divulgado, ang chairman sa Committee on Finance sa Sangguniang Panlalawigan. Kag sa katapusan nga balita lokal, natala na nga ma-resume ang voter registration sa Commission on Elections sa COMELEC sa Disyembre 12 suno sa Election Supervisor sa Negros Occidental. Suno kay Attorney Ayan Lee Ananoria, ginaulat na lamang nila ang COMELEC resolution nga magatala na sang guidelines para sa registration apang nakabaton sila sang advance information nga ini mag-umpisa sa Disyembre 12 kag nalauman nga matapos sa Enero 31 tuig 2023. Natala na naman ang barangay kag SK election sa Oktubre 30 tuig 2023. Ang mga nag-edad sang 15 tubtob 30 anyos ang mahimo makaboto sa SK elections, kag sa nag-edad sang 18 anyos pasaka ang makaboto naman sa barangay elections. Natala na naman ang COMELEC ang magpatuman sang Register Anywhere program o RAP, apang wala pa nakahibalo kung nalakip ang Negros Occidental sa mga pilot areas. Latest nga information, December 12 pasugod. Once magabot ang resto, formally ko yan sa inyo, ipadala. Doon na siya open for everybody. This is the beginning sang cycle of registration para sa October 30, October 30 nga barangay election, barangay NSK, also sa 2025 nato nga midterm elections. Nabatian si Negros Occidental COMELEC Provincial Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria. Oras sa Bombo Radio Bucolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Amuyad to mga kabumbo aton mga balita lokal, karon bantayan naman nato ng atong mga balita national, international kag iban pa. Sa aton nga pagpanumbalik makaligad jud lamang ang pila ka mga importante nga pahanumdom. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang Bombo Radio Bukal Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Kagbalik na kita mga kabombo sa aton nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton nga katuan ang aton balita national, international kag iban pa. Aton dani hibaluon ang aton nga weather update. Gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy o Famen yaran sa linya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde kag mga kabombo, ang Intertropical Convergence Zone ang nagaapekto sa Mindanao kag Palawan. Ang Metro Manila kag nabili niya bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may isolated nga pag-ulan kag pagpanaguob tuga sang ITCC o kon localized thunderstorms. Ang bilog nga pungsod ang makaeksperyensya sang mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa naaminhan na sidlangan tubtob na sidlangan. Ang baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius, 9% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 8 km per hour nga partly cloudy. Sa Metro Manila, 24 to 32 degrees Celsius, 3% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 8 km per hour, clear with periodic clouds. Naga, 24 to 31 degrees Celsius, 3% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 5 km per hour, clear with periodic clouds. Kalibo, 26 to 29 degrees Celsius, 57% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 10 km per hour, light rain showers. Cagayan de Oro, 23 to 31 degrees Celsius, 2% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 5 km per hour, nga partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:49 subong nga aga kag magatunod alas 5:23 karon sa hapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bukal Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabombo ang aton nga weather update sa gikan sa aton nga Bombo Weather Center. Upod kay Bombo Macy o Famen, kay karon mga kabombo aton naman nga katuan. Ang detalye nasa aton nga panguna nga balita national,
Nagaplano ang Bureau of Corrections o Bucor nga iseparar ang mga persons deprived of liberty o PDL santo sa mga krimen. Nga ilan na komiter bilang kabahin sang reforms sa state penitentiary matapos ang sunod-sunod nga mga kontrobersiya. Suno kay Bucor Officer in Charge Gregorio Pio Katapang Jr. Mayara na sang regionalization plan agud nga ma-decongest ang New Bilibid Prison nga maka-accommodate lamang sang 6,000 ka mga inmates apang naga-detail pa sang kapin 30,000. Nalakip na diri ang pagseparar sa mga PDLs nga nakakumitar sa mga heinous crimes kang isang murder, rape kag drug-related violations kada region. Suno sa iya, sa Luzon, Visayas kag sa Mindanao magapili sila kundiin ang drugs, rapes kag ang murder. Hindi ang mga ini pag-upudon gani sila ang mangin separado. Una na nga natumod sang Bucor ang mga areas of regionalization nga ginalakipan sang Central Luzon, Calabarzon, Central Visayas, Zamboanga Peninsula kag sa Davao Region. Ang mga regional prisons ang makaangkon man sang maximum, medium kag minimum facilities. Samtang opisyal na ginlunsyar sang national government kahapon ang anti-illegal drugs advocacy program sini nga giningadlan bilang buhay ay ingatan, drogay ayawan o konbida, kag ginlaragway bilang isa ka intensified kag mas holistic nga kampanya. Ang BIDA program ang paglakipan sang local government units, national government agencies kag iban pang key sectors sang sosyedad, magluwas sa mga drug enforcement agencies nga ginalakipan sang Philippine National Police, Philippine Drug Enforcement Agency, National Bureau of Investigation o NBI, kag iban pa sa pagtuyo sang pagbuhin sang drug demand kag rehabilitation sa mga komunidad suno sa Department of the Interior and Local Government. Suno kay DILG Secretary Benhar Abalos, ang problema sa droga ang dapat nga ma-address na gikan sa puno. Suno kay Abalos, ang BIDA program ang magatrabaho kaupod ang mga barangays, ang simbahan kag mga religious communities kag mga pamilya agud ma-address ang problema sa droga kag ma-rehabilitate ang mga na-addict na diri. Samtang sa ato na katapusan nga balita national, ginpahayag sa mga opisyales sa Pilipinas nga sila ang nagapreparar na sa ginalauman nga holiday exodus kaduan sa pagsaka sa numero sa mga magabiyahe para sa holiday sa masunod nga bulan. Isa ka bulan antes ang Pasko, makita na ang sang pungsod ang pagsaka sa lokal kag international travel. Suno kay Brian Co, Assistant Senior General Manager sang Manila International Airport Authority o MEA. Suno kay Ko, ilag na lauman ang napulo tubtob 15% nga increase sa volume sa mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Suno sa iya, ini sa karon ang ginapreparahan sang MEA kag mga airlines. Ang NAIA ang naga-cater sa karon sang kapin 100,000 ka mga pasahero nga nagaabot kag nagabiya kada adlaw lunsay sa domestic kag international flights. Samtang gina-activate naman sang Philippine Ports Authority ang uplan ligtas na biyahe sini bilang antisipasyon sa holiday exodus sini nga Paskwa. Oras sa Bombo Radio Bukol Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ilin makita sa detalye nasa aton balita international. Una kita sa Italy. Hindi magdubo sa 8 ka mga persona ang nagkalamatay sang Sabado matapos nga nagtugas ang isa ka landslide ang makusog nga ulan sa isla sang Estia. Isa ka wave sang lutak ang nagtabon sa magamay nga banwa sang Casamicciola, Terme kahapon sang aga, kag gintabunan ang hindi magdubo isa ka balay kag ginduso ang mga salakyan padulong sa baybayon. Suno kay Infrastructure Minister and Deputy Prime Minister Matteo Salvini. Mayara sang 8 ka mga kumpirmado nga nagkalamatay sa landslide antes ini. Ginpahayag sa mga news reports nga 13 ka mga persona ang na-report nga missing apisar nga wala pa sang opisyal nga kumpirmasyon. Suno kay fire service, isa ka balay ang na-overwhelm sang lutak kag 2 ka mga persona ang gin-rescue. Nagikan sa isa ka salakyan nga gin-anod padulong sa baybay. Sunod diri nagpadala na sang bukid akan nagpadala na sang bulig ang nagikan sa Naples, ang pinakamalapit nga major city apang bangod sa kondisyon sang tiempo mabudlay ang pag-access sa isla. Nagpanawagan naman ang mga local authorities sa mga residente sang Estia nga magpabilin sa ilang mga panimalay agud nga hindi makapugong sa rescue operations.
Kag sa katapusan nga balita international, sa Indonesia nagdangat na sa hindi magdubo 310 ang death toll sa magnitude 5.6 nga linog nga nagtayog sa Java Island sa Indonesia, kung sa diin na 24 pa ang missing suno sa Disaster Management Agency sa pungsod. Masobra 20,000 ka mga pamalay ang nagkalaguba kag masobra 160,000 ka mga persona ang na-displace matapos ang linog sa Sukabumi Regency sa West Java Province. Ang linog ang nabatyagan man sa kaingod sini nga Cianjur Regency, kag sa capital nga Jakarta ang nagbilin sa hindi magnubo 1,083 ka iban pa nga pilason. Ang regencies nga gintayog sa linog ang ginapuyuan sang kapin 5.2 million ka mga persona. Suno sa National Search and Rescue Agency, 6 ka mga kindergarten teachers ang nalakip sa mga nasapuan nga patay sang Biyernes matapos nakit-an ang ila sa lakyan sa idalom sang lutak nagikan sa landslides nga nagblock sa main road nga nagakonekta sa Jakarta kag West Java Province. Ang Indonesia nga ginapuyuan sang masobra 270 million ka mga persona, ang isa sa mga pinakaaktibo nga seismic region sa bilog nga kalibutan kag nahamtang sa Pacific Ring of Fire. Samtang sa balitang espesyal, kalabanan sang rason kung nga nagabiyahe o kung nagatravel ang mga tao amo ang pag-relax o kung pagpadulong sa ibang nga pungsod agud magtrabaho. Apang paano ka na lang kung wala ka pa kaabot sa padulungan mo, nakapoy ka na bangod sa airport. Ang Ninoy Aquino International Airport o kanang NAIA ang nakalista bilang isa sa pinaka-stressful nga airport sa Asia kag Oceania, santo sa data nga natipon sang travel blog nga Hawaiian Islands. Gin-analyze ang blog ang masobra sa 1,500 nga Google reviews nagikan sa masobra 500 airports sa bugos nga kalibutan, kag ginapakita sa data nga kapin 58% sa mga pasahero nga nagaagi sa NAIA ang naka-eksperyensya sang stress, kung sa diin nagapangatlo ini sa pinaka-stressful nga airport sa Asia kag Oceania regions. Samtang ang pinaka-stressful nga airport among Tan Son Nhat International Airport sa Vietnam nga nakakuha sang 60.1%. Nagapangaduwa ang Sydney Kingsford Smith International Airport sa Australia bangod sa mga delays sang flight, kag ini nakakuha sang 59% sa Google reviews nga nagapakita sang stress sa mga nagabiyahe. Nakuha naman sang Sydney Airport ang ikasyang mga pwesto bangod man sa delays matapos nga ginapakita sang data nga 34.2% sang flights nga may schedule nga May 22 tubtob July 19, 2022. Oras sa Bombo Radio Bukal Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaroon kanto naman kita sa ating balita sa hinampang. Nagpangibabaw ang Australia batok sa Tunisia sa ilang hampang para sa FIFA World Cup 2022 nga ginpatigayon sa Al Hanoub Stadium sa Qatar. Nangin paborable sa Australia ang hampang matapos nga makahimo si Michel Duque sang goal sa sulod sang 23 minuto sa first half sang hampang. Apang bangod sa mabakod man ang depensa sang tag sa ka-team, wala na dugangan ang nahimo nga goal. Nagpaninguha man ang Tunisia agud kun tani nga makahimo man sang goal, apang wala ang mga ini makatigayon. Apisar sang kalutusan nga naagom sang Australia nagikan sa France sa ilang opening match, nagtinguha ang mga ini nga makabawi kag sa karon ginabantayan ang masunod nga hampang. Batok sa mabakod man nga opponent nga amo ang Denmark. Samtang matapos ang makakilibot nga kadalagan sa mga ini batok sa Argentina, madamo ang naglaom nga magpadayon sa kadalagan ng Saudi Arabia, ilabi na batok sa Poland nga nakaangkon sang overwhelming performance sa ilang nga unang match batok sa Mexico, apang kaangay sa masaming nga ginahambal sang kadamaan. Bilog ang bola kag nalutos ang Eagles ang Green Falcons kagabi sa ilang hampang sa Education City Stadium sa score nga 2-0. Si Piotr Zelensky ang nakascore sa 39 minutes kag naghatag sa Poland sang 1-0 lead, kag ginsunda naman sang isa ka fine penalty save ni Wojciech Szczesny kaagod nga mapungga ng isa ka equalizer sa halftime. Samtang napasulod naman ni Robert Lewandowski ang iyalabing unang World Cup goal sa 82nd minute agod nga makuha sang Poland ang kadalagan. Sa karon nga natapos na ang duha ka hampang, ang Poland ang nagapanguna sa Group C nga may 4 ka puntos, samtang nagapangaduha ang Saudi Arabia nga may 3. Samtang duha naman ka puntos ang napasulod ni Kylian Mbappe para sa France, rason kun nga ang pungsod ng labing unang team nga nakabook sang spot sa knockout stage sa World Cup matapos nga nalutos ang Denmark sa score nga 2-1 sa Stadium 974 sa Ras Abu Abu kagabi. Una nga nakapasulod sang goal si Mbappe sa 61st minute
Apang ang lead ang gincancel sang equalizer ni Andreas Christensen pagkatapos ang 7 ka minuto. Napasulod naman ni Mbappe ang winning goal sa ika-81 nga minuto sang hampang. Bangod diri ang world champions nga France ang mayara na sang 6 ka puntos kag nagapanguna sa karon sa Group D. Sila man ang labing unang nga team nga nakagaranti na sang ilang spot sa round of 16. Matapos nga nakascore sang 4 para sa France sa madalagon nga kampanya sang pungsod sang 2018 kag isa ka batok sa Australia. Si Mbappe ang mayara na sa karon sang 7 ka mga goal sa 9 ka mga World Cup appearance. Samtang nagpangatatlo naman ang Denmark sa grupo bangod sa 1 ka puntos kag dapat nila nga malutos ang Australia sa ilang nga final group game bangod kun hindi sila ang out na sa tournament. Samtang sa dugang panaton nga balita sa sports, nagapadayon naman ang World Cup journey sang Argentina matapos nga ini nakaangkon sang rebound nagikan sa makakilibot sini nga pagkaluto sa Saudi Arabia sa una sini nga hampang. Kagabi nakuha sang Argentina ang kadalagan kon kay subong nga kaagahon nakuha sang Argentina ang kadalagan batok sa Mexico sa score nga 2-0. Ini matapos nga nakapasulod sang goal sanday Lionel Messi kag Enzo Fernandez. Nagkapabilin man sa kompetisyon ang Mexico apang ila performance ang nagasuhesyon nga sila ang mag-struggle sa pag-keep up sang ilang record sa pag-qualify para sa last 16 sa kada World Cup humalin sa 1994 sa katapusan. Nakaangkon gid man sa mga fans sa Lusail Stadium ang ilang handom nga makitaan si Messi nga makagol kag nakitaan man ang pagkabunag sang isa ka future star. Matapos nga ginsil ni Enzo Fernandez ang deal pagi sa iya nga matahom nga strike. Samtang sa pinakabahin sa interview naman sa Bombo Radio Bacolod kay Monica Puentevilla, ginpag sini nga ang pinakamasadya nga natanggungan sini nga FIFA World Cup ang subong lamang nga tuig bangod laptahanay lang ang mga lapitanay lang ang mga stadium singin patigayunan sang hampang. So na kay Puentevilla nakita na sini halos sa mga hampang sang 32 ka mga national football team. Sunod diri may dako nga ginhatag nga leksyon ang FIFA World Cup subong nga tuig bangod ang mga players nagikan sa Asia ang nagpasundayag na sa karon kaangay lamang sang pagluto sang Japan sa Germany kag sang Iran sa Wales. Sunod diri kun hungdon sang Pilipinas kag suportahan man sang national government ang mga players bangod madamo sang mabakod nga mga players sa Pilipinas ilabi na sa Negros Occidental kag sa Iloilo. Ang mga lugar sa Asia subong hindi na matulutikwang lang. Ito Germany World Cup champion mo na kapila. Disgrasya sila sa 2-1 sa Japan. That's why nasubong makasiling ang Asia nag-abot na, ang Pilipinas lang wala. Kaya Pilipinas, hindi ko kaintindi. Bakod sa Negros, mabakod sa Bacolod, bakod sa Iloilo, paglabot sa Mindanao, wala. So, kinahanglan gid suportahon ini sa gobyerno nasyonal. Ang kabayan sa pagpahayag ni Monica Puentevilla, ang President Weightlifting Association of the Philippines. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaron, saylo naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Gin-aprobahan na sa Department of Budget and Management o DBM ang pag-release ng masobra ng 89 million pesos nga budget para sa Department of Agriculture nga National Livestock Program. May report si Bombo Glory Faith Alshario. Aprobahan na sa Department of Budget and Management o DBM ang pag-release ng masobra 69 million pesos nga budget para sa Department of Agriculture National Livestock Program. So kay DBM Budget Secretary Amena Pangandaman, ginaprobahan na nila ang pagpagwa sang 69,699,000 pesos nga budget agud nga suportahan ang protein-enriched copra meal commercialization project sa idalom sa National Livestock Program. So sa DBM, ang Special Allotment Release Orders o Konsaros ang ginaprobahan ni Pangandaman sa Nobyembre 17. Ang may tinutuyo nga mabuligan ang production support services sa National Livestock Program agud nga matabunan ang funding requirements sang PECM Commercialization Project nga mahimo makuha sa DA budget sa idalom sang 2022 GAA. Ang DA National Livestock Program sa idalom sang PECM Commercialization Oras sa Bombo Radio Bukal Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kaya karon mga kabombo, amuyad to ang aton kabugusan yung pagpangalagad rin sa Bombo News and Views Morning Edition.
Sa katapusan, kami na inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro, the second para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Kagkaroon nato naman niya katuan mga kabombo ang aton niya Bombo Patrol Reporter si Bombo Carla May Defensor para sa aton niya misa sa subong adlaw sa Our Lady of Candles Parish Sharon Specalinya. Bombo Carla, please Camille. Yes, Bombo Zalde, live kita dali subong sa Our Lady of Candles Parish. Kaya subong magtambong na makita sa Santos Lanita, Bombo Zalde. So, okay, subong ating sininga tiempo, madamo-damo kita dali sa ating sininga mga kauturan nga nagpapadulong dali sa may simbahan para magtambong Santos nga misa, Bombo Zalde. So, Bombo Zalde, magasugod na ang Santos nga misa. Electors, kag ginaupod man naton ang kapahayan sa mga kalag sa mga masunod. Kelio Espeliogo, Nestor I. Gabalda, Rimondo and Rita Gabalda, Marina Gabalda, Carmen Hincaya, Florencio and Isabel Custodio, Boots Marquis Lim, Judge Ramon de la Llarte, Hermelina de la Llarte, Lorenzo Litonwa, Alfie and Candelario Giganto, Celidonio and Lolita Ponchoso, Arturo Crispina, Marcelo, Jesse and Ann Heraldo Tumasar, Margarito and Lida Magbanwa, and Maria Birel Magbanwa. Subong man ginaupod man nato ng successful examination of Melissa kag ang madili nga pag-ayo ni Dolores Chongco. Palihog magtindog ang tanan. Kag aton sug alawon ang Ginoo sa presensya sang iya ministro Monsignor Felix Pasquin kag palihog magupod ang tanan sa mga kalantahon kag sa labton. Sinadyang langit kag duta, kita magkahamba. Ipalapnak sa bugos nga katawan, usana sa kahidaasan. Magsinadya sa kagabihon, nagabot na ang adlaw sa Diyos. Magsinadya kag magamba, isingit sa kalibutan. Magsinadya ang langit kag duta, kita magkahamba. Ipalap na sa bugos nga katawan, sana sa kahitaasan. Magsinadya ang langit kag duta, kita magkahamba. Ipalapnak sa bugos nga katawan, usana sa kahitaasan. Ari kita sa panahon sa Adbyento, first Sunday of Advent. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sang aton Ginoong Hesukristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang paghiupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kag yara man sa inyo. Ang Ginoo nagakari, siya nagapangita sa aton. Ginabuksan bala naton ang pirtahan sang aton tagipusoon. Makilala bala naton siya, kun aton siya masugata sa dalanon, sa aton isig katawo. Ipangamuyo naton nga sa pagbukas karon sang bag-o nga tuig liturhiko sa aton simbahan. Magigugma ka magbaton kita sa Ginoo, sa madamo nga pamaagi nga nagakari siya sa aton. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala. Labi na gid sa mga tion nga kita
wala magkilala sang pag-abot sang Ginoo sa aton nga kabuhi. Paghinulsol kita, agud magintakos kita sa paghalad sining santos nga misa. Nagakompisar ako sa Dios nga makagagam sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon ako nga busa nagampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon sa tanan nga manganghalas mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabahin nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Ginoo, maluoy ka sa Ginoo, maluoy ka sa Kristo, maluoy ka, Kristo, maluoy ka, maluoy ka, ayaw maluoy ka sa Magamuyo kita, O Diyos nga makagagahom, lig-on na pagid ang amon kabubuton sa paghimo sing maayo. Agud nga paabuton namon sing may kalangkag si Kristo, kag iya kami ipahamtang sa iya tuo sa ginarian sang langit, sa diin siya nagakabuhi nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa panahon sang gyera kag mga pagtilaw, ang propeta nagahatag sa katawan sang Dios ang isa ka pananawan sang paglaom, sa katapusan nga pasalig sang paghidait kag hustisya sang Dios. Maghanda kita sa sini nga palaabuton. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Yari ang mensahe nga ginpahayag sang Dios kay Isaías nga anak ni Amos, nanungod sang Huda kag Jerusalem. Sa palabuton nga mga inadlaw, ang bukid nga ginatindugan sang templo amo ang labing mataas sa tanan nga mga kabukiran. Madamo nga mga kapungsuran nga magadugok sa iya, ang ila mga tao magasiling. Mataklad kita sa bukid sang Ginoo, pagkadto sa templo sang Dios sang Israel. Pagatudulan niya kita kung ano ang luyag niya nga ato nimuon. Magalakat kita sa mga dalan nga iya ginpili para sa aton. Kay ang pagtudlo sang Ginoo nagagikan sa Jerusalem, gikan sa Sion, nagahambal siya sa iya mga tao. Busayon niya ang mga kasuayon sang gamhanan nga mga pungsod. Ipasalsal nila ang ila mga espada nga mangin arado, kag ang ila mga bangkaw nga mangin inughagbas. Ang mga kapungsuran hindi nagid magilinaway o kon maghanda para sa inaway. Karon
mga kaliwat ni Jacob. Maglakad kita sa kapawa nga ginhatag sang Ginoo sa aton. Ang pulong sang Diyos makadto kita sa balay sang Ginoo nga nagakasadya. Makadto kita sa balay sang Ginoo nga nagakasadya. Nagakasadya ako sang pagsiling nila sa akon. Dali makadto kita sa balay sang Ginoo. Kakaron yari na kita diri nga nagatindog sa sulod sa mga puwerta sang Jerusalem. Makadto kita sa balay sang Ginoo nga nagakasadya. Dire nagakadto ang mga tribo sang Israel sa pagpasalamat sa Ginoo, suno sa iya ginsugo sa ila. Napahamtang ang mga hukmanan sa diin ng hari nagahukom sang iya mga tao. Makadto kita sa balay sang Ginoo nga nagakasadya. Magpangamuyo kamo agud may pagidait sa Jerusalem. Kabay nga ang magahigugma sa imo magmainuswagon. Kabay nga may pagidait sa sulod sa imo mga pader, kag kaligunan sa imo mga palasyo. Makadto kita sa balay sang Ginoo nga nagakasadya. Tungod sa akon mga abyan kag mga kaupdanan, nagasiling ako sa Jerusalem. Ang pagidait manginyara sa imo. Tungod sa balay sang Ginoo nga aton Dios. Nagapangamuyo ako para sa imo kauswagan. Makadto kita sa balay sang Ginoo nga nagakasadya. Si San Pablo nagapabutyag sa aton sa mga ginakalangkagan sa pagbugtaw kag magpangabuhi sang kabuhi ni Kristo. Subong na ang tion, kita mga nagapanglakaton sa kapawa ni Kristo. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Roma. Mga utod, dapat ninyo himuon ini. Tungod kay nakahibalo kamo kung ano na ini nga tion. Ang tion sa ninyo pagbugtaw gikan sa katulugon nag-abot na. Kaya ang tion sang aton kaluwasan mas malapit na sang sa tion nga kita nagtuo sang una. Ang kagabiyon madali na lang matapos. Ang adlaw madali na lang magsugod. Gani maguntat na kita sa paghimo sa mga butang nga iya sang kadudulman. Ihanda na naton ang mga hinganiban nga iya sa kapawa. Maginaway na kita sa nagakaigo, subong mga tao nga nagakabuhi sa kapawa. Sang adlaw, untatan na naton ang mahigko nga pagkinalipay, ukon ang pagpahubog, ang pagpakigilawas, ukon ang papatuyang sa unod, ang pag-ilinaway, kag ang paghisaay. Sa baylo, isuklob ninyo si Ginoong Jesucristo, subong inyo'y hinganiban, kag hindi na ninyo pagsapakon ang inyo makasasala nga kinaugali, kag patuman sa iya mga handom nga lawas mo. Ang pulong sang Diyos. Ang kabuhi sang Kristiyano, isa kaaktibo nga pagulat sa padayon nga pagkari ni Kristo. Ang mga disipulo ni Kristo, kinahanglan handa pirmi sa pagkilala sang pagkari ni Kristo, sa pagpabilin nga tampad sa misyon nila, sa kabuhi nga gintugyan ni Kristo sa ila. Palihog magtindog. Alleluia, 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 alleluia.
Ipakita sa amon ang imo kaluoy o Ginoo, kagihatag sa amon ang imo kaluwasan. Hallelujah. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintuton-an, subong sang nahanabo sang panahon ni Noe. Amo man ang mahanabo sa pag-abot sang anak sang tao. Kay subong sang wala pa ang anaw, ang mga tao nagakinaon, nagailinom, nagapalangasawa, kag nagapalaman na tubtub gid sa adlaw, nga si Noe nagsulod sa arka. Wala gid sila makahibalo kon ano ang nagakahanabo, tubtub nga nag-abot ang anaw, kag nagkalalumos sila. Subong man sini ang mahanabo sa pag-abot sang anak sang tao. Sa sadto nga tion, may duha ka tawo nga nagaobra sa talamnan. Ang isa kuhaon, kag ang isa mabilin. May duha ka babayi nga nagagaling, ang isa kuhaon, ang isa mabilin. Gani magbantay kamo, tungod kay wala kamo makahibalo kung ano nga adlaw. Atong simbahan. Maabot ang inyo, Ginoo. Ang anak sang tawo ga abot. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Turan ang first reading. Halin sa Isaías ka propeta. Dayawon ka o Nagsiling Bayong aga sa inyong katanan. mayong aga man. Sa bago kita nga panahon sa aton simbahan, Advent season, balaan nga panahon, preparasyon naton, pagpaabot naton sa pagkari sang Ginoo. Nga kauturan, katahom sa mga balasahon, pulong sang Diyos. Mga kauturan, ang first reading, halin sa kay Isaías nga propeta. Nagasiling diri sa Isaías nga propeta, magtaklad kita sa bukid sang Ginoo. Magtaklad kita, maggadto kita sa templo sang Ginoo. Kakauturan, kung maggadto kita sa templo sang Ginoo, magtaklad kita sa bukid sang Ginoo, ang kinahanglan naton, atensyon gid sa aton nga padulungan. Hindi kita magpa-distract. Attention gid ang aton nga paghimuon. Kay anong hambal Isaías ka propeta, kay dito sa pagkadto naton sa bukid sang Ginoo, mga kauturan, dito pagatudluan niya kita. Kag kung matudluan niya kita, kita magapanglakaton sa banas sang kapawa, sa banas
nga alagyan sang Dios. Te kundi kataho mga kauturan sa aton pa kun ang aton pangabuhi taga-focus sa Dios. Nagakonsentrar nga ang padulungan naton Dios. Kag ang tagipusoon naton abierto sa pagpamati sa ginatudlo sang Dios. Magakabuhi kita nga ang alagyan naton alagyan sang Ginoo. Ikaduha, sa pagtaklad naton sa bukid sang Ginoo, may mga kaupod kita. Kay makadiparahan naton nga may iban man gali ka mga tao nga nagasabat sa pangagda nga magtaklad sa templo sang Dios sa bukid sang Ginoo. May mga kaupod gali kita. Sa pag-inupdanay naton mga kauturan kanami gid nga mag hold hands together kita, tanda sang aton nga unity, bilog nga pamilya, bilog nga community, going to God, going to the Lord Jesus Christ, mga kauturan. So matigayon ang unity. Kag samta nagahimo kita sina, way kita kahibalo, nagalabay, nagaagi na kita sa bana sang Ginoo. Helping one another, being in unity with one another, being at peace with one another. So, abo ina mga kauturan, ang ginapadulungan naton nga templo kag bukid sang Ginoo, wala sing liwan kundi si Jesus Christ. In other words, mga kauturan sa kabuhi naton, isentro naton ang kabuhi naton sa aton Ginoong Heso Kristo. Ikaduha nga balasahon. Si San Pablo nagasiling sa aton, nagapanugyan sa aton. Magbugtaw na kita. Ara pa kita sa kadulom. Basi ara pa kita sa kadulom. Ara pa kita sa kadulom sang sala, sang pagpatuyang, sang lawas nun nga kailigbon, sang paghinisaay, sang pag-ilinaway. Ara pa kita sa kadulom. Di ang hambal ni San Pablo, magbugtaw na kita. Aton i-welcome ang pamanagbanag ang bag-o nga adlaw. Isuklob naton si Kristo. Track mga kauturan sa mga paghinisaay, pag-ilinaway, mga malain nga mga tinaga. Kay kita tanan ulupod nga nagataklad sa bukid sa Ginoo. Ulupod kita tanan nga nagahimo sang pilgrimage in life. Aton gid siguruhon nga kita tanan makalabot, ulupod kita tanan. So, kung ara pa kita sa kadulom, ara pa ang aton inaway, ara pa ang aton hinisaay, ara pa ang kailigbon, ara pang pagpatuyang mga kauturan. Ang siling ni Pablo sa aton, bayaan na ina, isuklob naton si Kristo Jesus. Ang Ebanghelyo, mga kauturan, suno kaysa balipat nga ang sentro sinitanan si Jesus Christ. Nakapaabot kita sa Ginoo. Sa pagkabat not be distracted. Nagapangamuyo, nag-obra kita, nagadigamo kita,
nagapanguma kita, naganegosyo kita, be conscious of the presence of the Lord. Be aware kang Ginoo, ara, kag hindi kita magbulag sa iya. Sa pagkamatuod, mga kauturan, nagapaabot kita sang Ginoo. Sa pagkamatuod ang Ginoo, present sa aton pagpangabuhi. Ang question kung bala, conscious kag aware kita ang Ginoo kaupod naton. So sa aton nga mind, sa aton tagipusoon, mag-inupdanay kita tanan to go to the Lord, nga mag-isa kita, pag-inupdanay sa pagpangita sang Ginoo, kay ang Ginoo ari man lang sa aton. Sa sidi nga bahin, sa first Sunday of Advent, aton nga pagabindisyonan ang Advent wreath kag pagasindihan ang una nga kandila sa una nga Domingo sang Adbyento. Palihog magtindog ang tanan. Si Kristo nagkari sa pagdala sa aton sang kaluwasan kag siya nagsaad nga magakariliwat, magamuyo kita nga mangin handa sa tanan nga tion sa pagabi-abi sa iya. Ang aton sabat, karika o Ginoong Heso Kristo. Aman sa pag-abot ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Karika o Ginoong Heso Kristo. Gang panahon sa pagkatawo magapuno sa aton sing paghidait kag kalipay samtang kita nagatinguha sa pagsunod sa ngalimbawa ni Jesus, mangamuyo kita sa Ginoo. Karika o Ginoong Heso Kristo. Ginoo nga amon Dios, amon ikaw ginadayaw dira sa imo anak nga sa Heso Kristo. Siya ang Emmanuel, ang paglaom sa mga katawhan. Siya ang kaalam nga nagatudlo kag nagatuytoy sa amon. Siya ang manluluwas ang tagsa kakapungsuran. Ginoo nga amon Dios, ipadala ang imo bendisyon. Samtang amon ginasindihan ang kandila sang korona sang Adbyento, kabay nga magdali kag dili na magdugay ang iyang pag-abot, ginapangayo namon ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Tanan kita, nagato ako sa isa lamang ka Diyos, amay nga magagagahom sa tanan,
magbubuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag hindi makita. Nagato ako sa isa ka Ginoo nga si Jesucristo, bugto nga anak sang Dios, ginanak sang Amay sa wala pang kalibutan. Dios gikan sa Dios, kasanag gikan sa kasanag. Dios nga matuod gikan sa Dios nga matuod. Ginanak sa wala gintuga, isa sang kinaugali sa Amay. Paagi sa iyang tanan gintuga, tungod sa aton nga mga tao, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog sa gikan sa langit, kag ginpanamkon sa ni Maria nga Birhen, sa lang sang Espiritu Santo kag nahimo nga tao. Ginlansang sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos kag ginlubong, kag nabanhaw sa ikatlo kadlaw sunod sa kasulatan, kag nagkayab sa langit, naglingkod sa tuo sang Amay, kag magkakari sa liwat nga mahimayaon sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay, kag yaginarian wala sing katapusan. Nagato ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa Amay kag sa Anak, upod sa Amay kag sa Anak, ginasimba kag ginahimaya siya sing tingob, nagambal sa paagi sa mga propeta. Nagato ako sa simbahan nga isa, Santa Katolika kag Apostolika. Nagato ako sa isa lamang kabunyag sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot na ako sa pagkabanhaw sang mga minatay, kag sang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mangin mabinatyagon kita sa panawagan ni Jesus nga aton Ginoo, agud magbugtaw kag magpreparar sa iya pagkari sa simbahan kag sa kalibutan. Subong kag magsiling kita nga may paglaom. Ginoo sang paglaom, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo sang paglaom, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa simbahan kag sa iya mga lideres, agud maghatag sila inspirasyon sa mga Kristiyanong katilingban ay ni Kristo. Sang pagigugma kag pag-alagad, mga muyo kita. Ginoo pang kita mangin makinaugalingon, kundi padayon pangita kita kay Kristo, tagsang iya kapawa. sang paglaom, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa kalibutan nga aton ginatiniran, agud ang tanan magpangabudlay para matapna ang giyera kag kaakig, pagpigos kag justisya, kag pangitao na pagidait, kailwayan kag justisya. Mga muyo kita. Ginoo sang paglaom, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa atong tanan nga yari diri, agud nga hindi lamang kita mangin makinaugalingon, kundi padayon nga magpangita kita kay Kristo. Makita sang tanan, itugot nga gimuan na magpabilin sa amon karon kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Patunayin mga halang, bunga sang amon pangamuyo.
ang amon pagigugma kag pagalagan sa Kamagilawan lang ako pag mga pabago nasasyalan ko sa amon pangapun ay tanda sa amon May makagagahom sang tanan. Unsa sa tibuang sakripisyo sa imo mga kamo sa kadayawan kag sa kalayaan sa aton man kasulanan sa sakripisyahan O ginahalat na mo rin kinabay kag ikan sa mga bugay kay baginang sa tagsa kag Kristiyano. Pangamuyo ka mo mga uto, dagodangaton sakrifisyo, pagabatunon sang Diyos amay makagagahom sang tanan. Siyon ka kinabuhi. Salamat kami sa imo Santos nga may pagkikay Kristo ay sangkin pa ubos siya. Maging kaligunan sang kaluwasan nga dayon para sa amon ginapangayo namon ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Tungkol sa mga angeles, kag sa mga arkangeles, kag sa tanan nga nagadayo sa imo sa langit, nagaamba kami sing walay untat sang kalantahon sa imo himaya. Ayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takusag nga magpasalamat kami sa imo Santos nga may pagi kay Kristo kay sangkin pa ubos siya. Nagaamba kami sa walay untat sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santo, Santo, Santo ang Ginoo Diyos sa mga irsito na puno ang langit kag duda sa imo himaya Husana Husana sa kahitasan dayawon ang nagakarisa ang ngalan sa Ginoo. Kagitahak-tihak ang tinapay, nga nagapasalamat sa imo, kag iya naging panagtag sa iya magagintotonan nga nagasiling. Magkuha kamatanan, kag magkaon sini. Kay ini amang akon lawas, ngay gatugyan para sa inyo.
Suman, pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag iya digin palibot sa iya magagin tutonan nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag maginom sa sining kalis. Kay ni amang kalis ang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan kasugdanan. Karamay, ang maginahalan sa imo ng tinapay sa kabuhi ng kalis kaluwas. Sa pagsaulog na mo sa ngatimanan, sa pagkamatay, pagkamatay. O Ginoo ang imo kamatayon, kagamoy ginapahayag ang imo pagkabanhag. Tuptop sa imo Ganamay, ang maginahalad sa imo ng tinapay sa kabuhi ng kalis kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa ngandamanan, sa pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak, nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga pagkatako sa pagatubang, kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo, nagapakiluoy kami. Ngang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdum ang imo simbahan na lapnag sa bugas sa kalibutan. Paagi sa iya, po sa iya, kagdira sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, amay. Kalwaman kami, ngardiri karon nagatambong, agon mambit na mo kabuhi nga walay katapusan, magdayaw kag magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen de Lois ang Diyos, upod sa mga apostoles sa kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Paagi sa iya, pod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, O Diyos, amay nga makagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag gimaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan natagi kami sing pagdait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala kag palig-una kami sa tanan nga mga palali. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang paghidaat kinabiling ko sa inyo, ang kakapaghidaat at kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuos sa imo simbahan, kag sunod sa imo ginsiling, atagi siya sing paghidaat kag pag-iusa, ikaw nga nagkakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang paghidayat sang Ginoo yarag yapon sa inyo tanan. Kagyaraman sa inyo. Maghatagay kita sang paghidayat sa inyo tanan. Sang Diyos nga nagawala sang sala sang kalibutan maluoy ka lamang sa kagulong at mag-aayo ang hapon. at tagi kami sa paghidaig. Yari ang kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan maginadapit sa bangketi sang kordero. Ginoo, dili ako takus nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa kapulong kag mag-aayo ang akon kala. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sa Espiritu Hanod nga pagkalawat. Ginoong Hesus, nagatuwa ko nga yara kagid matuod sa labing balaan nga sakramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kag nagahandom sa pagbaton sa imo sa akon kalag. Sa siningation, tungod kay hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat, magkarig ka bisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon kasing-kasing. Nagahakos ako sa imo nga daw kasubong nga ari ka na sa akon, kag nagahiiusa ang akon bug-os nga kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga magpadayo ako sa imo. Amen. Ini ang lawas ni Kristo, matahong ito nga sagrado, pagigugma sa Diyos labaw sa
sa tanan, ang Ginoo yara sa aton. Ginpaambit sang Dios ang kopa, ginula sa tanan nga katawhan. Sakripisyo sang Dios kaluwasan sang tao, subong kag sa mga katuigan. Amen, amen. Idulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, amen. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Ini ang lawas ni Kristo, kagang pulong sang Dios nanging tao. Misteryo sang Dios, kaluwasan sang tao, natungkad lang sa patuo. Ini ang dugo sang kordero, pagigot nga ginhalas ni Kristo, ginula sa cross, ginhalas sa altar, ang para kay Kristo. Isa lang Ginbulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, amen. Tangan kita, isa lang para kay Kristo. Tangan kita, isa lang para kay Kristo. Itatanan isa lang para kay Kristo. Palihog magtindog ang tanan. Mga buyo kita, o Ginoo kapay nga gamon pagkalawat, magbulig sa amon, sa pagpakamahal sa mga butang nga langit nun. Samtang kami nagakabuhi diri sa duta, kag sa paghangad sa mga kayuhan, nga wala sing katapusan. Ginapangayo na mo ni sa imo, pagi kay Kristo, nga Amo ang Ginoo yara sa inyo. ang Knights of Columbus, kag ginapangabay ang mga sponsoring group nga kung pwede mag-upod sa offer income ang papalik liwat. Fines or envelope. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Magduko kag magpangayo sang bendisyon sang Dios. Nagatuo kamo nga anak sang Dios nagkarina sa aton sang una nga panahon, nagapaabot kamo nga siya mabalik liwat
kabayng ang iya pagbalik, magdala sa inyo sang kapawa, sang iya pagkasantos, kagaya bendis, iya kamo bendisyonan, kagaya bendisyon magdala sa inyo. Sing kahilwayan. Amen. Kabayng ang Diyos magpaligon sang inyo pagtuo, magpalipay sa inyo sa paglaom, kag magmapinadayunon sa gugma sa tanan nga adlaw sang inyo kabuhi. Amen. Nagakalipay kamo nga aton manluluwas, nagpuyo upod sa aton subong tao, kung magkari sa liwat sing mahimayaon, kabay, nga padya aniya kamo sang kabuhi nga dayon. Upang maglingkod, layag mong balat, buong puso, tulad ng pagmamahal ko, sa pagdating sa kapwa mo, ang tugon ay ang pag-ibig mo. Hindi ba't bawat isa ay may pananagutan upang maglingkod? Kaya buong balat, buong puso, ipadama maglingkod. Kaya buong balat, buong puso, ipadama mo. Pag-ibig mo, pigilang tawag na bawat isa, ang lubos ng pagmamahal ko. Nabatayin mo kami nato sa pagdala naman sa inyo liwata sa live no? Sa ato si Santos Ibisa si Domingo from the Orly Parish Church Makabina no? Katapusan kita sa bunga Domingo sa ika-unsing bulan no? Bulan sa Nobyembre no? 4th Sunday sa Nobyembre mga kabinabod sa Domingo Desyembre na kita ha? Makabinan no? Salamat sa panag-upod sa aton sa bunga aga sa ato si Santos nga misa no sili ang last Sunday of the month no bulan sa Nobyembre no balikan sa bubukar last dugang mga mensahe pagid kag mga pagpatag ni Monsignor Felix Pasquin sa ato sining barasaon siniyang adlaw sang Domingo no dason ba mga Domingo day kuan kata maka-celebrar kita after sining Domingo 2 weeks so gunam kita sang simbang gabi misa di Aguinaldo terrible nakudasig lang sa mga inadlaw nato na pila na lang kadlaw na bilang 3 na lang kadlaw ang nabilin sa aton sining bulan niya sa Nobyembre sulod na kita karon sa bulan niya sa Disyembre tamo na marpiperahan ta na ang simbang gabi para sa aton selebrasyon sa pagkatao sa aton magkako siniyang naghilapit nga pagsulod aton sa bulan niya sa Disyembre no manami nga aton sini tiyempo sa Domingo maayaya aton sini panahon mahawan aton kalangitan aga pa nagbiti ng silak ni Haring Araw no sining adlaw sa Domingo damo kita sa mga utod daton nga nagaplano nga mag-outing first of all dapat una na ya kadto ta na sa simbahan wala malalang man subong nga adlaw ti singaga sa hapon damo kita mga schedule nga mamisa sa aton na ituhay nga mga kasimbahan na diri sa bugos nga probinsya no sa Negros Occidental Propriamente sa aton sining mga Katoliko subong adlaw Domingo adlaw naton sang pagsimba no pagpadulong sa aton sining mga kasimbahanan no? May mga nabili pa duwag ka mga misa silingaga din karon sapon no hasta sa gabi ka San Sebastian Cathedral nato nasa pa na karon daw alas 7:30 pa na blamo ang lasmas nabalikan si Bobo Carla kambak
Yes, Bombo Danis, live kita diri sa gihapon sa Our Lady of Candles Parish, Bombo Danis. Nagsubong nga ti pag-ulang kita tapos no ang Santos nga misa, Bombo Danis kay ti Mayo man kay ti Mayo ang aton sini nga panyempo subong nga aga kag makita gid naton nga aga pagid yan nagapadulong ang aton sini nga makauturan diri sa may Our Lady of Candles Parish, Bombo Danis. Madamo kita sa mga tugsumilimba subong nga aga, Bombo Danis. So first mass, damo gid ang nagapadulong. So mayara pagid sa masunod nga misa karon alas 9, then paghapon alas 6 hapon. O sa gabi na Bombo Danis. So grabe no ato sini nga makauturan ka bugtaw gid sa aga para magpadulong diri sa simbahan, Bombo Danis. Yes, Bombo Danis. Sige, kung di sila kalang-alang sila nga agad sa hapon-hapon or late sa hapon, no? Dahil mga last bus naman, siguro 6:37 sa pila natin ka mga simbahan, Bumkayla. Sakto gina Bombo Danis no. Bisan kumaadlawan sa labi, mera pagid siya sa masunod yang misa, Bombo Danis. So subong adlaw last Sunday, Bombo Danis, pero unang adlaw subong sang Domingo sang Abiento. Bombo Danis. So pero last day sa aton sini nga kalendaryo last days of Sunday subong November no. So grabe kada siglang gid Bombo Danis. So bago lang gid nag sa first Sunday subong nag last day na bote. Excited na gid ang aton sini tanan nga mga kauturan sa maabot nga December, Bombo Danis kay ti ano na no Christmas na no. Lapit na lang gid ang Christmas. Doon nagpiyong lang kita pagbuklat naton 2023 na, Bombo Danis. So Bombo Danis ari si Monsignor Felix Pasquin upod naton subong aga. So Father, good morning. Kamusta? Good morning, Bombo Carla, Bombo Dennis. Yes. Kag mga kabombo naton, mayong aga sa inyo tanan. Ari kita sa panahon sang Adbyento, ang pagpaabot naton sang Ginoo. Karon ang aton nga paghimuon amo ang pag-focus, pag-konsentrar sa aton Ginoong Hesukristo. Kag ang first reading nagasugid sa aton sa hambal ni Isaiah nga propeta nga magtaklad kita sa templo sang Ginoo. Ang buhatang balon, mag-pilgrimage kita, ang aton kabuhi is pilgrimage pakadto sa mahal nga Dios. Kag hindi lang kita naga-pilgrimage, tanan nga mga tawo kaupod naton sa aton nga pag-pilgrimage, gani magbatyag kita nga isa lang kita tanan, kag dira matigayon ang paghidait kag ang kalinong sa aton pagpangabuhi because we are fellow travelers towards God. Ang kaduha nga balasahon sulat ni San Pablo, hindi kita magpa-distract sa aton nga pagpanglakaton padulong sa mahal nga Dios. Ang mga distraction sa aton pagpangabuhi, pagpatuyang, pagpahubog-hubog, lawas nun nga mga handom, paghisaay, kag pag-inaway, initanan, tanda sang kadulom sa aton pangabuhi. Sa tinaga ni San Pablo, hukso na naton ini, bayaan na naton ini, kaya nagapamanagbanag na ang adlaw, isuksok naton ang kapawa nga mo si Kristo Jesus. Ang Ebanghelyo nagasugid man sa aton nga ang mga tawo nagakinao, nagaininom, gapalangasawa, gapalamana, nagapaminata, kag mapatay. Normal ini sa aton pagpangabuhi. Kag amo ini ang plano sang Dios sa aton. Kag sa aton nga paghimo sinitanan, hindi kita malipat sang presensya sang Ginoo. Sa gihapon, focus on the presence of the Lord Jesus Christ sa aton nga pagpangabuhi. Agod nga mahanda kita sa tanan nga tion labi na gid para sa iya nga pagkariliwat. So sa tanan sa aton dako ini balaan ini nga panahon sang Adbyento. Ihanda naton ang aton kaugalingon, mag-focus kita sa aton Ginoong Hesukristo. Bayong adlaw sa inyo nga tanan. Yes. So Father, thank you so much and God bless you always, Father. Sige. Yes, so good morning Liwata, Father. So Bombo Danis sumoto no ti subong una nga Domingo sa nga Adbyento, Bombo Danis kag ti amo na ni subong ang ginabantayan sa aton sining mga kauturan kay ti naman no may 9 days naman kita nga simbang gabi, Bombo Danis. Okay.
Yes, Bombo Dennis, so gikan diri sa Our Lady of Candles Parish, yun si Bumbo Carmay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat kay Bombo Carla Medifensor liwata live kita sa ato siling Domingo nga misa from the Our Lady of Candle Parish sa pudaton sa Gapon si Monsignor Felix Pasquin. So next Sunday first Sunday of the month, first Sunday sa Disyembre, kita na naman kita liwata dara makita alas 6:30 sang aga dito man Gapon sa aton Santos Misa sa Our Lady of Candle Parish mga kaibigan. Standby na kamo sa masunod nga panatutunan programa Good Morning Philippines. Damo na kita sa mga talakayan, mga bisita aton na imbitado sa pagtalakay sa pila ka mga isyu kag mga programa ang importante man sa aton sining pagpangabuhi adlaw mga nakaroon sa aton na pagbalik sa aton palatuntunan Good Morning Philippines. Makaligad mga pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon ukon makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini mga na ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Sa karong nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality. Tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sang madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sang DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa oras nga alas 7 sa aga. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa ato niya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 28 days to go before Christmas. 28 días na lang mga kabiyanan kag Pasko na. Welcome sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa
Good Morning Philippines. Subong adlaw naman kita sang Domingo, pet sa 27 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Kag subong nga Domingo, kami ang inyong mga kaupod. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia. Good morning, Bombo Dennis. Yes, good morning buwan. Good morning sa aton mga taglamate. Good morning sa aton si Kabombo. Katapusan na kita nga Domingo. Bombo, nakasig lang no? Correct. Sa inadlaw, last Sunday sa bulan sang Nobyembre. By next Sunday, Disyembre na buwan. Pero sa Webes pa lang, entrada na. Ang mga kadasig Bombo Dennis sa mga inadlaw, no? Sa nagahilapit nga adlaw sang Pasko, no? Subong Domingo, okay gid ang ato niya nga tiyempo, way problema, do way man nagatulo-tulo ang kalibutan. Okay man siya, no, Bombo Dennis? Yes, aga pa buwan ga bagangbang na nga silak ni haring araw, no? Ekspektaro nato subong adlaw ti makaangkon tagro sa mga init-init nga temperatura pati damo gid buwan subong aga ang nagapreparar na abot din sila malakwatsa din sila ma-outing ni para maka-relax wa subong Domingo bomboan maka-unwind after sing a week man abing trabaho da kay kun ano mabulato nila ti maayman na maka-relax ka Domingo pati gabay pa before sing tanan buwan ka simba na sila nay. Yes, that's right. Kay earlier, no, we had also an online mass diri, no, na ginupdan sa mga madamo naton nga mga kauturan diri sa may syudad sa Bacolod. Okay? So, mas maayo na, no, kundo medyo gutok na gid man niya sa simbahan, Bombo Dennis. Ma-online mass every Sunday updan nyo kami, no, diri sa Bombo Radio every 6:30 in the morning upod sa Our Lady of Candles sa parish sa kay Monsignor Felix Pasquin. So diri sa ato niya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, pila iya ka mga tupiko ang ato niya nga tutukan kag ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Mga inspiring stories, no, istorya sa pila naton ka mga achiever nga mga bakulod noon, no, kag pila iya ka mga impormasyon, no, mga i-feature naton diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Starting off with isa igid iya ka inspirasyon man sa mga manunudlo kag sa mga estudyante sa aton diri sa may syudad sa Bacolod kay ini siya Bombo Dennis, grabe. Pila-pila na ni ka mga awards ang nahakot niya, no? Subong Global Excellence Awardee. Ti magambal ka ba lang nga global, di ba? International. Hindi lang diri sa aton sa syudad sa Bacolod, sa Negros, sa Pilipinas, apang sa bugos nga kalibutan. Paano niya nakuha ini? Ang makakuha sang award bilang Global Excellence Awardee, isa ka manunudlo sang Handumanan National High School. Mangin kaupod natin this morning si Mr. George De La Cruz, no? Si Teacher George De La Cruz, no? Isa na, actually doctor na ni siya, Bombo Dennis, no? PhD, no? Sa Doctor of Education. Yes. So it's Dr. George De La Cruz, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Mangin kaupod naton siya sa subong iya nga agadri sa aton iya palatuntunan sa Good Morning Philippines. And of course, speaking sang achiever, ariho, isa man ka achiever sa patag naman niya sang sports, Bombo Dennis. Sa grabe kita yan, no? Sa may it be sa academics man, sa diin bala yung nga level or ano bala Bombo Dennis, no? Nga sahi ya sang mga ano bala mga awards, no? Tanan ano yan, sports naman niya, naga-excel gidyang mga Pilipino, no? Iniya, hindi man lang niya sa aton Dris Negro, sa Bacolod, sa Pilipinas, pero sa iban nga bahin sang pungsod. Mangin kaupod naton karon si Miss Karen Ann Season. Siya ning only Bacolod noon nga na-qualify, Bombo Dennis, para sa Abu Dhabi Spartan Race. Magambal kita nga Spartan Race. Ano ine siya? Hibaloon nato na kag paano nga grabe ni siya ka ang kakusog yabla Bombo Dennis, no? Ang stamina, ang tanan na lang endurance, self-discipline gina-apply niya diri. So paano siya diri na qualify
anong mga inagyan niya, tanawa bla Bombo Dennis. So, Siyempre. grabe nga mga obstacles mo. 30 ka mga obstacles, isa lang na sa picture niya, isa lang na sa mga obstacles nga, ginlabyan niya. Imagine nun mo, tanawab lang yung tsuras na Bombo Dennis, ano na ganit tawags na? Grabing lutak, kag, ay perte. So, ibaloon naton ha, paano niya na-achieve ini siya, na mangin kaupon man naton siya, subong yang aga, diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Bombo Dennis? Yes, bumbuan kagaroon ni balon taman sa ato sining palatuntunan, sining agaman, ang sabahin sa aton sining semana bumbuan ng silver kitas nga tawag nga Juvenile Consciousness Week, no? Pagkaan pagtamod ang aton nga mapatanong kay ti tamalipod bumbuan sa aton syudad, no? May mga pampatanon kita, may mga minoridad kita, no? Nga inigitawag lang children in conflict with the law. CIL, no? Yes, so, sining yes. semana, nationwide din tagaan man sa nga pagtamod sa ato sining national government, upod sa ato sining DSWD, no? So karon ibalon ta na sa isa man sa mga heads ng DSWD diri sa Negros, sa kay Ma'am Jonella Flores Madrona ang head sa DSWD sa Talisay, no? Kaya ko tayo dako malibugan kaya sa mga dang tiyempo bumuan na kadamo kita sa mga minor, no? Nga nag-involve sa krimen, mga minor kita nga nag-commit sa suicide, daw ga problema bala sa sining pag-conduct sa Juvenile Consciousness Week, no? Matagaan ta na importansya, no? Ang aton nga mga kabataan nga mga lamaron, no? Of course sinaton ti digid una sa atong panimalay, anong himuon ta, anong dapat nga ato bangon sa ginikanan sa pag-atipan sa ila sa nga mga minoridad sa corona. Later part sa atong program si Ma'am Jonella Flores Madrona, no, sa DSWD sa siyudad sa Santa Talisay, Bumuan. Yes, of course. Nag-padayon iya Bombo Dennis nga FIFA World Cup 2022. Bao, kasadyagid, no? Sa halin sa pagsugod sini, isa na ni kasimana, Bombo Dennis? Isa na kasimana. Nagsugod ini, nag-opening ceremony. That was November 2020, Bombo Dennis. 27 na kita. It's almost 7 days kay pag-opening, dibla? May hampang man, no? Yes. So, ang Qatar nga sa history nga na pierde man. Pero ginbawi man kay nami-nami man ang ilaw opening mo, bongga man, no? Tahom-tahom. Sige lang, amugid na. And today, Bombo Dennis, may pinaiya sa mga schedule sa hampang, no? Siyempre, damo gid ang ginabantayan, no? Ang hampang iya Bombo Dennis, no? Sa karon. So, sa aton iya nga mga kauturan kaga, sa aton iya nga mga kabombo, ma-update kita kay syempre ang Argentina kag Mexico match, Bombo Dennis, ginabantayan gid. Nagdaog na ang Argentina Bomboan. Oo. Si Idol mo Messi, daw sa gito naka first goal for Argentina kina. Perte, no? So, congratulations. And may hampang man ang Canada, Bombo Dennis. That's why karon ibaloon taman. Kadtuan taman ang Canada kay ibaloon ta. Paano gina-look forward man sa mga pumuluyo dito ang FIFA World Cup. Pero of course karon ma-update kita, no, sa kabugusan nga hampang subong adlaw kag kagabi, no, sa sining nagapadayon nga FIFA World Cup 2022. Alright? So, inita na ang ato niya nga tutukan kag ato niya nga diskusyonan sa subong yang agadri sa ato niya palatuntunan sa Good Morning Philippines. Pero, antes naton suguran ang ato niya nga una nga bisita sa subong yang agadri sa ato niya pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Mangin kaupod na siya naton sa aton iya nga panumbalik si Dr. George de la Cruz, ang Global Excellence Awardee sa kamanunudlo sang Handumanan National High School. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Stand by! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang Sige, balik na sa ato niya nga pala tuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines kag padayon ninyo kaupod subong yang aga Bombo Ansin Dolzorilia kag Bombo Dennis Rubica. Sige, no dri sa ato niya nga pala tuntunan sa Good Morning Philippines this time. So ari na, mangin kaupod na naton no sa ginhambal na rin naton earlier no ang isa ka Global Excellence Awardee. Isa ka manunudlo sang Handumanan National High School si Dr. George De La Cruz, no? I-welcome natin siya diri sa aton nga pala tuntunan. Dr. George De La Cruz, sir, maayong aga. Upod mo diri sa Bombo Radio si Bombo Ann kag Bombo Dennis. Maayong aga sa tanan nga tagpalamati maukod naton kag mga suki sa sini nga palatuntunan sa kahanginan Bombo Radio Philippines. Maayong aga dira sa inyong tanan. Yes. Wow, no, it's naman another achievement naman ni subong Dr. George kay nga last time when we had an interview isa man to ka international award man. So ikapila na ni international award daw ikaduwa ni siya, ikaduwa. Wow, grabe, no? Ini, istoryahan ta ni Anay, ang imo nga Global Excellence Award nga ini nga nakuha just recently. So, paano mo ni siya nakuha? I mean, sa diin ni siya ang competition nga ni? Bali, ang una, ang ini nga competition, international. So, nag-invite ini sila for those who would like to join for the competition. And again ni siya pasakupan ini sang iba niya mga nation man kag never man ko na-expect nga nadala ako diri kay may ara na ko history nga daan sang last year sa International Internship University nga award. So amo to siyang ako ning passport sa sini naman nga tuig nga award. So may nag-undergo kita sini sang process, may ara kita gin pa-submit nga mga dokumento, mga papeles kag undergo kita screening kag interview. So and nakibot lang ko nga ari natigayo nga nakuha ko naman ang ini nga pasidungog. So bali ano ni nga category, sir? Ini siya nga category kay kadamo ni siya mo. So sa ako niya category for educators nga nga category. So amo ina siya. Okay, educators nga category tapos like ano ang imo nga dito? Ang gin-join mo bala? Ano ang imo nga gin papakita dito? Bali gin-require ako nila to submit sa ako ng portfolio, ako ng curriculum vitae, kag ang ako ng mga achievements. So gin-paskan ina siya, agin padala dito, then after mga more or less 2 weeks ako nila gin-notify through email that I made it to the finals. So nalipay gid ako. Tapos amo na ginpadala ako nila nga natigayon nga isa ako sa napilian dito. Grabe no. So kung basahon nato ng imo nga certificate, pwede ko matanaw, sir. Ang imo nga certificate, kita nato no. Ang sa atubang ni Sir George amo na may star. Amo gid ang imo nga trophy. Oo, actually 4 ini siya kabilo, galing kay daw medyo kabak na lang siya dalon. Isa lang ako naging dala. 4 nga man 4 kay kita ko ang certificate mo 4 man. Kay 4 ang akon nga awards nga ginhatag sa akon. Wow. So ara dala sa imong certificate. Yes, for his dedication demonstrating exceptional skills, leadership and excellent contribution towards global community. So with high distinction. So amo gid ni 4. Oo, okay. Ara sila mga scoring bala per category. So bali anong isa-isa ni sa leadership sa ano isa-isa? Ginbase na nila bomboan sa ato ni ginpadalid tong accomplishment, achievements and curriculum vitae kag interview. So may category na sila. So ang ibang tag-8 ka bilog, may tag-7, akon 4 lang. Kay siyempre international. So ti mo lang akon nga nasarangan siguro
kun nga natigayon ini kay tungod ang akon didto yang accomplishment sa UNESCO ko bala nga connection. Oo, so daw dako gid siya nga impact amo na nga ningin global siya kay tigin localize ko ina nga mga programa ko sa diri sa eskwelahan sa komunidad. So like amo nang sugalanunan naton no nga man na you think nga man na recognize ka, this is dako nga bagay because international ang award and di blasa din mo gani kwaon, I mean mamalakat ka for ano man naman na iya. Sabong I have another invite Lain pagid for na iya. lain naman ni siya. So this gonna be December 12 sa Okada Hotel sa Manila. Grabe. Bali, this is by International Organization of Educators and Research Incorporated. So, ginpasidungga naman ako bilang isa ka most outstanding sa community ko naman bala. Grabe, no? Innovation. Oo, sige, balikan ta na karon. Pero diri kita na sa Global Excellence Award mo. So like, ano specifically ang mga ginpakita mo dito nga gin-recognize ka gid because dako nga bagay international na siya kay hindi man tanan nga mga teachers mahatagan sang opportunity for this kind of amo balaning nga award nga man sir dalang gid na ano gorong aton mic. Okay, andre natabo nan nga man na ano ka na you think amo gining recognition sa imo. It's an aggregate of accomplishment, outstanding achievements. So, kumbaga daw, na-compile mo na siya. Daw dito sila naghatag weight as well as ang akong performance, teaching performance. So, dako gid niya nag-matter. Dasan gintanaw gid nila ang validity in terms of implementation. Kag ang akong collaboration with different sectors or agency for like sa national government. Kag ang impact sa aton sa implementation sa programa. So anami lang kay dako gid ang weight bilang isa ka global advocate for sustainable development goals nga iya ina siya sang UNESCO man for solutions development network. So isa man ako dito sa advocate sa GWA. So amo na ang dako nga puntos pag niya naghatag sa akon nga nakakuha ako sinisang ini nga award. Kaya dapat ang international gali nga award dapat mera ka man dito network sa GWA. May exposure ka dito sa GWA. Okay. So like sa teaching, no? You are a senior high school bala teacher. So kung senior high school specifically anong gina-teach mo, sir? For now, I am teaching science and 21st century literature. So dogin ano mo man na siya, ginpakita mo man na siya paano ka bilang isa ka teacher, paano mo gina-educate ang imong mga students? Oo, ara siya. Isa na siya sa akon yung mga kumbaga manifesto or manifest dito, no? Kay giratan o man nila ang imo nga mga classroom activities. So, isa na siya sa akon nga kumbaga do alas, ang akon dito exposure sa UNESCO bilang advocate kag mentor sa Sustainable Development Goals, akon ina siya gina-insert sa akon nga mga lesson plan, sa akon nga classroom activities, sa akon nga mga kabataan. So, ang ilang mga outputs, ang ilang nga ginapanghimo na munda sa classroom, amo na mga evidences kung kag ginapakita man dito. Kay ang trend gid subong sa ang challenge no globally kung paano ini ang mga kabataan, ang bag-ong henerasyon nga ihanas naton, i-equip i-train kay empower sila in terms of global citizenship education. Kag ano ini siya, this is about aton kabataan, i-expose naton dito sa GWA sining mga global issues kag i-localize naton diri sa aton kay sa aton nga daan subong ang dalagan subong sang pangaboy sa kalibutan ang nagadominarya sang halin sa ekonomiya, environment, ining mga kadagkuan nga mga nasyon. So kita diri sa dalumya nga mga gagmay nga mga nasyon do kita na yang nagasalo sang mga di ba sa mga epekto o lalo na ilang sa environment mga issues no. Number 1 ang Pilipinas. So gina-ano naton inang kabataan, gina-inject or gina-integrate naton ina ang global citizenship education. Oo. Ang diretsyon ko na lang sa senior high school,
ano ka importante? Ikaw bilang isa ka senior high school nga teacher, kay iban ara pa nagyapon ang kausa nga doon, hindi naman na amo na ka importante. But you see, bilang ikaw isa ka senior high school nga manunudlo, may mga awards ka man ganing naman nakuha, napakita mo na siya internationally nga amo ni ka importante, amo ka ni mag-educate sa ila, subong ang status kung sa senior high school, okay gid ya. I mean, need gid niya sa mga kabataan. Kinahanglan naton. Kay una, without offense man sa aton nga panggobyerno, medyo daw may kahinaan kita in terms of sa curriculum, may kakulangan kita medyo gamay. Kay tungod nga, number one, kadamo factors. Ang aton estudyante, ang aton nga loading sa isa ka class, 50 to 60. Especially nga bago lang kita nagbalik, no, nagbukas ang klase, face to face. So medyo ang teachers inang overwhelmed no sa mga load, ang preparations hindi lang isa ka subject kinatudlo mo, may duwa, may tatlo, may ara ka pa natawag namon ni advisory class, kag may mga ancillary pa kami mga aktibidades. So ang challenge sa teacher mismo, ti ako may ara pa ko gihapon tiyempo nga mag-integrate kay tungod nga nabalang ambal naton, once an advocate yun always an advocate. So gina-integrate ko ina bilang advokasya kag sa programa ko sa akon nga school club. Yes, okay. Now let's go to your bilang isa ka teacher, it's like just like sa ginambal mo before nga wala ka lang gadulog dira sa sulod sa eskwelahan. Go out of your way kagidya or nagahimo ka sang pamaagi nga maka-contribute gyapon sa palibot, sa mga tao sa palibot, sa environment. And you've been doing that since nga nag-teacher ka. Amo gid nang imo ya Doc George nga advokasya. Kay tungod nga inang magluwas nga ti nadakan mo ina ang palibot sa punong environment. So amo ginaisubo ang kausa pang kalibutanon ang natawag naton bala nga climate change na challenge. So kinahanglan naton kay samtang nagatigulang ang kalibutan, nagatigulang man ang populasyon, nagadako. So dutay nga kahuyan. So kinahanglan naton nga i-instill sa mind sa aton mga kabataan ang pagpalangga sa Mother Nature. Kay angot man ina sa aton nga core values sa Department of Education, may natawag kita nga makakalikasan, no? Upod sina na makadiyos, makabansa kag makatao. So angot ina siya. So dira ako man gina-align kay gina-anchor ang ako ni mga programa mapa-eskwelahan man o mapa-komunidad. So amo man ang gahatag sa imo sang ano man nga agi na kabahin na sa nga ang may mga recognition kag awards ka subong. Kay isa didto sa area sina no area sang ilang category ang imong contribution sa environment. So sa akong track record sang sadto wala pa kita sang pandemya, medyo mapisan man kita magpanaog didto mag-ubok sa lutakon sa dagat sa kabukidan magpinananom no may ara kita mga partners sa aton eskwelahan sa patigan sining natawag naton nga tree growing o mga tree planting kag kung ano pa nga mga bagay o nagapanglimpyo kita sa mga coastal areas. So isa nga aton man nga padala didto ang mga contributions. So gina-document kit ina naton. So ginahimo mo na siya together with sino paano mo na siya gina-arrange nga mga activities? Kay paagi sa akon nga club Chamber of Young Entrepreneurs kag Brigadiers of Environment for Construction and Development. Ikaw na nag-form? Ako nagpundar kag the first ever school organization when K-12 program was implemented in 2016 sa diri sa aton. So I am sure of that because may ara kita mga regular yung mga programming sa DepEd. I took initiative to go out of my behind the being a teacher. So nagpundar ko sina 2016. Then after that nagka-award kita sa SEAL sa Iablaca province, no? Nag-bronze, nag-silver kita. So dito nagsugod ang challenge naton asa nagsigi-sige na lang. So nag-collaborate kita, nag-partner kita sa mga ahensya sa gobyerno, no, sa ina nga bagay aktibidades kag sa aton man nga barangay council sa aton nga So aton man ina napatigayon. So that is why daw kahapos lang kung may collaboration. Grabe no. Anong club mo gani again? Chamber of Young Entrepreneurs and Brigadiers of Environment for Reconstruction and Development. Berde ina siya kay tungod nga kampanya ina
sa environment, Oo, verde. So, green. mag-utod na sila. And ang isa, Kuha na siya actually business, no? Business na saya ang iyang direction. Kaya para dira naton ihanas, tuduan ang mga kabataan naton kung paano sila yung mag-negosyo. Kaya sa programa ng K-12, may ara kita 3 ka exit. After makatapos sila sa ilang senior high, it's either may option sila to proceed to college and earn a bachelor's degree. Then the other one is magnegosyante or magnegosyo sila, or pwede na sila ka-work. So, amo na kanami sa aton nga programa sa K-12. grabe, no? So, inang duha, ang mga members mo dira are mga students ang senior high school. Automatic sila gid na. So, ginadala ina natin sila sa komunidad sa Gwa, no? Gapangita kata partners kay para ang may ara kita konsepto nga bringing school closer to the community. So for like ang konsepto sina subong may ara kita nga ipagalunsar, no? Kung isaluot ka pa sa December 13 ang Likhan Dumanan. Likha na siya or creations dahan Dumanan way kay because it's bringing school closer to the community. Agud ini mga talento sa aton mga kabataan sa sulod sa eskwelahan, mapaano naton ma-expand kay do extension service ina sa aton nga school. Kaya kanami man sang suporta sa aton nga school administration, school administrators nga sa idalom sa aton principal, no, nga mapisan kag mabuot mapagros si Sir Alan Pomada. Oo, si Sir Alan. Very supportive kag multi-awardee man yung principal sa Division of Bacolod City. Oo, kanami sa iya nga principal. Wa siya pangakig para sa iba na. Namin sa Sir Katie, do ka edad lang kami. So achiever siya, no, sa edad yang 50. Kadamo na siya, in terms of environment, naka-platinum awardee ina siya sa province, no? Do ka double platinum so na that's why nga kaintindigid siya sa imo, kaintindi siya sang kausa mo, and because amo man na siya di ba, as much as possible nga like gaano ka mo, no, nagagwa ka mo sa inyo gid nga comfort zone. Kay no offense na intended sa mga iban nga mga teachers because siguro iba niya tamaran naman ng gidyang let's say for example they're very busy kay lain-lain man siya no, mayroon man niya nga teacher nga gusto gidyang bulig sa community, gusto mag-amuni, but there are teachers also nga tiari lang kami diwa ma-teach, mapuli, amo na kay mga kabataan, may mga amo na, so lain-lain man kamo ya di bala amo na siya bumbuan medyo budlagid man tuod kung ikaw may mga obligasyon ka sa panimalay, no? So kabudlagid man tuod kay gakaon gisang oras mo kabudlay resources kay investment man siya. Di ba ang imo ni? Diyos ko, grabe man gurong. Tinuig-tuig man nga pondo mo. Muna pala siling naton nga igo katugali makakuha sa international award. Alin pa ang mga konpila na to 5 years back halimbawa, ipakita mo dito kung ano gid ba lang record mo, anong background mo. Hindi pwedeng kagapon ka lang nagka-award, diretso ka to award, diretso hindi. So, which means, iniya, do ka namin lang tanawon sa imo, you have this trophy, apat kabilog, mayara ka pa sang ginasok-sok subong, nga ano ni ganito, tawag medals. Pero niya, gintrabahoan mo niya, hindi lang siya nga overnight. So, dili naton makitaan nga ituk ano gidya perseverance, dedication, determination. Yeah, di bala? You've been teaching for 20 years na. So, 7 years sa DepEd, kag the rest sa college. I started teaching gidya sa college mo sa West Negros University for 12 years as clinical instructor or nurse educator. Then after that, Bacolod City College, then Bago City College, then Carlos Silado Memorial State College now University. Damo ka naman natiyugan. Damo na nga eksperyensya. So medyo isa na siya sa category ang imo academic background. Wow. Ang imo academic qualifications ginabutang man na didto. So isa pa gid sa factor if you are a doctorate degree. So dako ang puntos, no? Kag ang imong teaching experience may puntos pa siya. That is why ini nga nakuha ko man ang ini nga pasidungog. So, this is your recent award, and kung balikan nato ng isa mo ka, amo gitong pinaka-first international mong yes, before. That was last year. That was last year. Ano ganito? Global Educationist Leader Award. So, diin naman to yagin held? Sa India. Okay. And we were the 200 kami kabilog.
And That mapalaron ka nga. Oo. Naging mapalaron ako nga nakasulod man dito. And this one, di ini siya. Ini sa Manila, ini siya gin patigayon kay Okay. since nga medyo wala kita nakakadto dito kay daw limited kita sa budget. Oo. So ginpadala nila sa ako Wow. ang ini nga Nga mga trophies. ang tawag sini nila award package. Oo. Award Pero, package. ang mga, grabe ba nang intudlo sa aton sa pandemic? Ang mga defense mo and all are all online lang gidya. Tanan, lang gina-interview ka. Sino na mga interviewers sina? May mga abogado sila, may ara sila panel, may jurors sila. Kag syempre kulbaan ka man because you don't know what to Sino ning mga enkwentro mo like para sining awarding? Kaysa sa ini nga award, bali may ara kami isa ka may platform sila dira kami ginsulod tanan, dason may ara room. May ara kami anong tawag sa ganing inang sa piya kami nga room tapos may ara kami da holding area. O dason ipabalon din ang score, pabalon din ang imong result, no? Dason hindi pa nila gin final kay i-notify kapag nila through email kung natigayon gid nga ara ka gid nadala. So kulbaan ka man kay syempre conscious ka hindi mo sila makita in person. Yes. Virtual lang tapos damo nagatan-aw sa imo sa screen. Conscious ka man sa damo tanan, no? So ang importante stay ka lang sa imo gin submit sa imo mga kumbaga MOVs ang tawag namon sa DepEd, no? Means of verification. May ara kita dara mga dokumento gin padala. So bisan gisagisahon kanila kabalo ka magsabat kay ti genuine matuod ang imo gin obra. Yes. Nga aman Dr. George nga amo ka ni ka passionate. Amo ka ni ka dedicated, no? Nga sa amo ni bala nga subong. Anong imo nga dira rason? Siguro kwan ang motivasyon ko kon nga padayon ako yang nanamian sini kay gusto ko sa komunidad. I don't know natingala ko. Halin pa sa gamay ko gusto ko sa komunidad tapos gusto ko magbarangay kagawad o barangay captain. Do pamulitika ni nga ako, no. Pero gusto mo gid serbisyo do something gusto like ko gid that. kay tungod nga siyempre sa namuklatan ko bala ang ako na kahimtangan, no? Nagdako man ako sa slum area, nakita ko how difficult life is dito. Kag ginangot ko yun sa edukasyon, siguro kung wala ako naninguha or sa palibot ko nakita ako, kag sa discipline ng parents ko nakita ko kabudlay kung pigado, kakabudlay gali isang sitwasyon, mga bagay. So, ang ako ni nga kabuki, nang maragtas ang kabuki ko, nakasiling ko nga, kung pwede lang ang tanan, gali mi amoni. So, meaning to say, sa imo pagpanikasog, wala may makabulig sa imo, kundi ikaw lang. Hindi manggali rason kung pigado ka, wala ka sa may malabot. So, ang determination, as what you said earlier, amo nang pinaka-importante, kaya kung may pagpati ka, salig ka sa kagalingon mo, sa imo abilidad, sa imo kinaadman, kakayahan, sarang nimo tanan mahimo, no? Pero syempre, ma-invest gid pa nga budlay, kaisog, kay kisabi ara, magyakahuya, kaga-present ka sang ideas mo. There are other people nga, they will not subscribe to the idea, they will not buy the idea, instead nga, wala lang. So, padayon ka, and amo na siya gali, no? Ang malabutan sina. So ang determination as okay. Wala lang. So because gani sa halin sang gamay mo, alin sang bata ka pa, ano ka nga daan niya? I mean, inablang ng honor student, naga-excel ka na gidya, and then naging scholar ka, anong background? May ara ako sina, no? Sang gamay ako as sa nag-high school, pero hindi nga number 1 gid kuya. Okay. Oo, kay ti makontra mo bata sang maestra, no? Kay siyempre sang una madata gid ang project, so dako gid ang factor. Ti amo na gani kon ako madumduman, naagyan ko man siyempre pagpamasura sadto. Na-appreciate ko na iyang mga bagay-bagay ng mga magazine, mga libro, no? Gabasa na ko ginapanghaboy na bilang mga Reader's Digest, mga Time Magazine, dira sa Santa Clara Subdivision. So, na-appreciate ko, simkoy, pwede ko nagili mapangkat kaysa una sa home economics. May ara kami mga table setting, mga parts of the house, ginapanggunting ko na.
kag ginabutang sa likod sang kalendaryo kay wala ban paper ang ibakal. So amo pa nang ginagunting ko na trace ko na ang band paper kag dira syempre wala kula momho bason sa tubig para makakula. So amo gina siya ka miserable ang akong life. Kati walo ka mo ka mag-utod ti anhon mo ina. So nakita mo sitwasyon sa imong mga parents. So ako na lang yung kumbaga ang self-innovation, no? Nag-innovate ako asa subong amo ning akon nga angot sina sa December 12 malakat ako dito sa Okada Hotel kay pag-aawada naman ako yung innovator, no? Wow. Yang Kita mo teacher. ang imo ning mga like ang basura. Bato lang may Project mga basura ko. Basura ka. Because, isa na siya abomboan nga Oo. naka-plaster naman nakakuha naman kita sinisang pasidungog kay gitagaan Manila sang credit inang akon nga contribution sa komunidad kag angot sina gusto ko gali pasalamatan ang aton nga syudad sang Bacolod paagi sa aton nga mayor Albi Binetes nga nag-pledge nga magahatag sa sang kapin 400,000 fund sa Project Basura. Wow. Kag may ada pagid kita magluwas sa national. Which you founded? Oo, nga akon ina ginpundar ina ang Project Basura nga subong nahimo na ini ang organisasyon. We call it Barangay Felisa Micro Business Enterprise. Kag ginapa-accredit na naton subong sa DOLI, Department of Labor and Employment, kay magahatag man pundo ang DOLI. Wow. Ang DSWD nagahatag naman. Kag ang so kadamo pundo no nga nagsulod sa aton nga amo na. So anong nabatyagan mo sang inina, di ba sa saan mo naging tukod? Last year ban. Oo, last year. Ang mga Pero actually, nanay. 2 years na siya in honeymoon, no, in the making. In the making. Kag nabuo siya kay ti isang nagnanumbalik kita face to face na nagkadto mismo ang aton nga mayor. Kag nag-o-taking ini ang aton nga mga kananayan bilang So isa mga ka nanay sa Felisa, taga Felisa, mga nanay. taga Felisa gid kay ti dito sa Felisa. ang landfill. Kay ti dito ang aton nga landfill. So, pila ka nanay ang imong mga members? Ang aton gin-organize 30 ina sila kabilog pero ang membro ginatos ina siya. Wow. Magadako ina siya kay ang history sina may ara dala siya nga daan nga organisado na mo 332 more or less. So parang hapos anay i-organize kag gin-train ina nato ng mga kananayan antes sila nga gin-organize pagid. So nagsugod kita sa 30. So when you do the training, sinong ginatap mo? Amo ng aton nga City Co-op, no, City Cooperative and Livelihood Development Office under man sa City Mayor's Office. Since sa time pa na sang previous nga administration kag asa subong sige inang aton niya. Dason sa DTI, Department of Trade and Industry, Provincial Office. So nagpartner kita dira para sa entrepreneurship naman niya nga bahin, no. Sa kung bahin naman niya sa skills, okay, kag inang mga mekanismo, mga proseso dito kita nagpartner sa City Cooperative. Oo, so because of grabe no, balang namulat kasi na So that's why grabing pag-value mo. Nga kumbaga may kwan kay kung sa mga lines may mga hugot ka sa sinaya o sa mga hugot lines pa so may ara ka gid rason no nga aamo ni subong and look at you no nakakuha ka because of that no sa nang mga pasidungog nga ini tanan na because ang sining mga project basura mo because ang environment sang mga environmental works mo together with your students and of course sa performance mo sa sulod sang classroom inatanan ang rason kun nga ang daw ginapang reap mo na subong ang kag kung may ara pagid kita dira bomboan nga madugang may ara kita ginapaabot man nga isa naman ka programa ang ginatawag ini naton nga community social library. So bali ang library tindog naton idadara sa barangay mismo, no? Wow. Sa barangay Handumanan under sa kay Kapitan Ricardo Danoy, ang kapitan niya wala nagatigulang. Mapagros padayon no. Dami ang suporta. Gabing energy. So gapatig tuod niya hindi sa edad kung ikaw yung perseguido kag mapisan ka. Yes. Oo. So ina siya. Paano mo na ginahimo ang mga ina naman nagapaplag di sa akon ina mo sa akon nga
every time mag-online ko, may pop. So, ang history sina, kahit ihilig ko sa libro, kag may ara ko mismo yung professional library sa eskwelahan, sa akon mismo nga kwarto. Kag in-innovate ko na siya. So, ang history sina, kay gatudlo ko research. Ti, may kakulangan naman kita sa resources ng mga libro. So, may ara kita dira sa research, sa chapter 2 na balang ginasiling naton, literature review. So, para nga may practicean ang kabataan, paano sila mag-conduct sa referencing, mga citations. Nangita ko libro. So, hopefully, finally, naka-partner kita mismo man sa Bacolod City, Public City Library, no? Wow. Public Library. Gintaga na ko nila mga libro. Kag ang amo na, gin-collect ko, kag ang sobra ginbutang ko sadto dito sa barangay. Nag-create kita dito mini library. Mini library. So nag-change ang admin. So ginsulit naton, gin-renew this time with the support niya of the National Book Development Board. Mga bag-o gid nga textbooks, gid kadamo gid nga mga libro. So di nang libro. Mag-aabot pa. So that's why you need to construct a library na gidya. Actually, supposed to be kun wala. But since nga collaboration naman ni nato no sa Barangay Handumanan Council, nagpasar sila isa ka barangay ordinance or may kasulatan ngang ila dira nga isa ka edipesyo sang ALS na training center, formerly Livelihood Training Center, gin-convert ina siya sa Buknok ang tawag naton. So kanami. Amo nang pangalan. Buknok kay iagid ina sa sang National Book Development Board nga proyekto. Pero So, ginkikira naton ina siya nga BRAC, no? Barangay Reading Arts Center. Oo. So kanami ang tanan mo sang una nga mga ginahimo because ara siya sa ginaano mo siya, Pabata put into ko siya. mo siya nga iplastar mo into reality. Kaya mo, halin sang gamay mo, wala ka maninog baka libro, pero ang mga ginahaboy-aboy sa palibot, ginabasa mo. So kanami, halin sa libro, asa sa basura, asa sa mga environmental works. Actually, basura mo, kay tip na hindi ni siya magamit yung mga libro, sining may mga kwarta, ginadonate nila, hindi na magamit, ginahatag sa akon, gina-recycle ko, para nga may practicean ang kabataan man. So, amo inang very nice. Nangin motibo, nangin motivation ko. Because si Dr. George na tawo ni siya dira sa may barangay Banago. You were born and raised. So, ang imo actually, bubuan sa sa Manapla ako natawo sa Hacienda, pero hindi amo na Hacienda. Dili lang ko yung nagdako. Nagdako ka sa Banago. Pero natawo ka to. Pero sa saan ako nagsaydo sa Banago? Grade 6 na ako. Grade 6 ka. So, amo na, ang ining mga eksperyensya mo sa pangabuhi, amo maning naghana sa imo. Diba? Amo gini na naghubog sa akon kung ano ako subong, ano akon subong nga mga accomplishments. Tungod man sa akon nga ginhalinan. Kay correct na si Jose Rizal, ang hindi ko marunong magbalikid sa imo ginhalinan. Hindi makakarating sa karon. So, amo na history advocacy ako history culture no diri sa aton kay amo na pinaka-importante gid. Yes, kanami no. And ang upcoming mo naman nga award, another award, again, diskusyonan ta, that would be on December 13? December 13. Okay. December 12. Okay. December 12, sa diin na siya? Ini pagahiwaton ini sa Okada sa Manila. Oo. So, magasinapol-sapol naman, medyo do kakulugbaan kay ang ilang nga letter, do makasiling ka nga kabongga, kiti damo maabot ka mga... Like, sino mga bisita? Hindi ko kilala. Kay ang ilang nga sa letter, ga-require sila nga malong gown, git kuno ka or traditional costume. Diba? Ang babayi, ang mga lalaki, formal attire, tuxedo, suit. Diba? Or traditional costume. So, makuha na ko imo mga mensahe subong. Kung mayara ka mensahe sa mga kabataan, I know ang mga kabataan ta subong daw lain sa sanguna, no? Sir George, ang mga kabataan subong with the advent of the technology, may mga gadgets, cellphones, tanan-tanan baw, tido amo na lang gid na yan, no? But there are those students, of course, nga ka mga dedicated man. Pero do kadamo bala temptation. No? Anong imo message sa ila? Okay. Siyempre sa ako ng mga estudyante, mga kabataan ko dira no sa Senior High Department sa Handumanan National High School, kabalo na ina sila kung ano kita kapintas in terms of discipline,
classroom management, no, sa aton nga kwarto o sa aton nga bulatuan, sa mga pamatanon subong nga nagapalamati, no, kabalo naman kita kung ano ka-diverse ang kalibutan, kag ang impluensya, ang epekto, ang impact sa natawag natin nga social media, may mga new media, kung ano lang nga media, dapat mangin ano kita, mangin disiplinado man. Kay persina, no, imbes nga maklase ka kung aga, o lihi ka, or absent ka, kay tungod tuyo ka, or naubos ang oras mo sang ano tawag sini kung anong ginobra mo akong gabi. So gamiton ina naton sa maayo nga pamaagi for like research, no, mga balita kay para nga mag-integrate kita sang mga current events, ano mga hilitabo kay gina-localize naton, amo na tawag naton bala nga global nga issue kay gina-localize naton ang issue, gina-integrate naton sa school kay para nga may connection, no. Kung may wifi, may connectivity, dapat i-connect man ina sa aton pangabuhi. Kay kung aton obserbahan, no, ang aton nga mga ginapang post dira sa aton nga wall, kis andi siya makabuluhan, no. So gamiton ina naton ang social media sa maayo nga paagi, ilabi na gid sa aton nga pagtuon. Anong mensahe mo sa mga, let's say for example, sa mga projects mo nga ginahimo subong, no? May ka mensahe sa mga opisyales naton para sa support sini? Oo, una pasalamat gid ako yan, no, sa aton nga bag-o man nga administrasyon sa pagsuporta sa aton nga programa kag sa aton dira nga mga stakeholders, salamat man nga sa inyo man nga padayon nga pagpati, no, sa aton nga pagsalig sa aton nga kapasidad, abilidad sa pagpatigayon sa aton mga programa kag kamo wala gid hindi gid mo maginulsol kay ara na ang bunga sang inyong nga suporta. Kag sa mga manog suporta pa naga-welcome ang aton eskwelahan didto, no, nga sa ano man nga bagay wala sang mahimo kung isa lamang ang hikutar. So dapat aton inabulululigan kay para mangin resilient kuno kita sa patag or sa kalalawuran sa krisis, dapat ang pagbinuligay, ang kolaborasyon, agud nga mapatigayon naton ang aton nga mga programa, ilabi na gid sa aton nga mga kabataan. Yes, no. So, Sir George, Dr. George de la Cruz, sir, salamat gid. By the way, mensahe mo para sa imo sini nga pamilya with all your sa mga achievements mo nga nakuha subong. Ati lubos gid, sobra-sobra pasalamat labi na gid sa akon nga parents, no, kay Mama Melanie and Papa Henry de la Cruz nga syempre kabalo sila o subong dumigong adlaw wala naman ko to sa balay kay ari naman ko diga pasundayag, no, sa kahanginan naandad na ina sila nga sa malawig nga panahon bisan okasyon, celebration sa balay wala ako kisaga. Supposedly kung teacher ka, di ba, your Saturday and Sunday medyo ligwa na. Family day mo, ligwa mo. But in your case, Ari, no? Medyo kay siyempre part-time pa man kita obra. So kadamo kita sa mga grabe gid dyan, no? Oo, tapos sa gabi may klase naman kita sa NCCA, sa National Commission for Culture and the Arts. Para sa ano na, yes, sir? Kay scholar kita didto. So you need to may ara kita eskwela kita. Aside nga doctorate, naka-doctorate ka na, eskwela ka pa gid dyan? Oo. Uy, nagadulog gid dyan. Kaya sa aton nga pagtulunan, may ara kita daw anong tawag sini nga ang edukasyon kuno from womb to tomb asa sa kamatayon ang edukasyon. So nagatuon kita didto sa buong cultural education, that is why na-adapta nga amo na gani nga kung may kahigayunan makakuan man kita programa about on how to promote, preserve sang aton nga kultura mismo sa Bacolod, sa siyudad sa Bacolod kay sa akon nga experience recently nagatudlo ako 21st century literature sa Oktubre gin-integrate yung issue sang Mascara Festival. Wow. And I was very sad because medyo nakibot kay tungod nga ang mga bag-o nga henerasyon hindi kabalo kung anong history sang Mascara Festival kag ang Bacolod City mismo ang barangay nila hindi sila kabalo or kung nga ginyalanan sila puro krustal or kung ano. So or mismo ilang ngalan wa gani sila kabalo kung anong history nga ginhingadlan sila nga amo na. So, kay sense of ownership
sense of pride ang aton gonna develop kay ti dira gahalin ang pag-uswag sang aton yaya nga panghimanwa ang pangkilikin ang sariling atin kag let us go back kung ano man ang history naton kay dira naton ma-appreciate amo gali ka importante amo na tungod hambal mo kagina ang social media kumbaga prostituted ang aton culture. Yes. Ginatambakan kita sang kung ano nga makita dira natabunan na yung aton nga lokal ang aton history, aton kultura. So hindi na na-appreciate sa kabataan so that when you try to impose upon them kung ano ang ideal of ang para sa mga Pilipino, no, sa masang Pilipino, hindi na sila makarelate kay daw laina ng ilang nga mindset. So ginatry naton nga neutralize ina nga mga kahiwatan or nga mga hilitabo sa mindset sang kabataan. Kay as an educator, ang aton nga papel is to tell the truth, no? Kung ano man ang matuod kag kay para nga makasiling kita bala nga genuine man ang ilang pagpati, genuine ang ilang nga panghuna-huna kag makasiling sila nga ang edukasyon gali ya kabuki, hindi nga sadya-sadya lang, no? All right. Sige, with this, Dr. George de la Cruz, sir, no? Thank you so much for your time. As always, yung hinahatag sa Amondri sa Bombo Radyo Bacolod. Salamat. Madam, ang salamat. Okay, there you have it mga kabinan. Si Dr. George de la Cruz ay isa ka manunudlo sa Mandamana National High School Global Excellence Awardee. Pero padayon siya nga nagabaton sang mga awards, accolades, awards, no? Hindi lang diriya sa aton sa Pilipinas, but internationally because of his dedication sa iyang pagtudlo kag sa iyang advocacy sa environment sa palibot. Sige, dugang pa nato niya nga tupiko nga ato niya nga tutukan diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines kung isa ka sa aton nga guest subong, no, achiever ni siya sa academics, no, sa palibot. Ini naman niya ang masunod naton nga bisita, achiever naman ni siya sa patag sang sports. Ato diya nga tutukan kay diskusyonan diri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Stand by. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa
Anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabi na gid sa barangay Igmayaan sa tung ginsakop kita sa mga Hapones sa tung World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa Banwa San Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sige, balik na sa aton iyang palatuntunan diri lamang sa Good Morning Philippines. May sunog nga nagluntad subong sa barangay Punta Taytay si Bombo Carla may defensor sa piyang linya. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bombo live kita diri subong sa may puro kaingin na puro kaingin barangay Punta Taytay Bombo kung sa diin may nagaluntad diri nga isa ka sunog kagaina sa nga kaagahon Bombo. So initial may ara sang sunog diri nga nagluntad kagaina. So initial naton nga information Bomboan panag-iyahan ini ni Rodolfo Ramos ini Bomboan na nagdangat sa first alarm ang nagluntad nga sunog kag Bomboan ti may ara sa nga napilasan no sa nagluntad nga sunog ang una diri nga napilasan si Sir Rodolfo Ramos 60 years old, first degree burn sa iya sini nga left arm kag right inner shoulder Bomboan. Ay kaduwa si Flor Delisa Ramos kag mayara sang first degree burn sa iya sini nga kamot natuo nga kamot kag abrasion sa iya sini nga right leg Bomboan kag ang iya sini nga anak mo si Piwi Ramos nga mayara sang first degree burn sa iya sini nga left arm. So may napilasan, tatlo ang napilasan diri kag Bomboan ti totally damaged gid. So Bomboan estimated nga kung estimated damage Bomboan nagdangat sa 1 ka milyon no masobra sa 1 ka milyon ang estimated value o kung estimated damage sa nga nagluntad nga sunog Bomboan. So ari pa diri kali sa subong no ginausisa sang katapos ang Bureau of Fire ang tag-iya mismo sang balay no nausisa kung paano gini natabo kung may mga nabilin sila bala nga mga nasaksak o kung ano dira Bomboan. Sa subong wala pa gid natumod nga rason no ang ginsuguran sa kalayo Bomboan. So far makita diri naton so may puro kaingin nga inikit-ikit man diri ang balay pero kay tungod nga ang structure bala sang balay Bomboan ang palibot is sementado gid. So muning rason isa sa mga rason kung wala na naglapta ang kalayo within lang sa ila sini nga panimalay
ang nasunog gid. Ako nasunog lang Bomboan, wala na nalabot ang ila sini nga mga kaingod diri Bomboan. Ano oras gid specifically natabo Bombo Carla? Yes, Bomboan, nagluntad ini alas 3:23 ako nakabaton sang report ang katapos ng Bureau of Fire, alas 3:23 kag ti Bomboan 5 minutes ang ila sini nga pag-travel pa kadto diri kay ti humalin pa sa ako na mayari naman diri no sa may sumag, mayari naman diri sang sang substation. So sige yun nakakalto diri sila at simple Bomboan na nagpadulong man diri ang Bureau of Fire sa syudad sang Bacolod Bomboan. So na ini na far out alas 4:02 sang kaagahon Bomboan. Okay. Sige, balo na nato ng dugang pagid nga detalye dela Bombo Carla. Yes, Bomboan, gikan diri and si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla, may defensor ti hamakon mo no, sunog na nagluntad may lang gani kay way naman naglaton sa iban pagid iya nga mga panimalay no dra sa may barangay Punta Taytay. Sige, kag dugang naton nga tupiko balikan naton diri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Dereng gida, standby. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkot sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang na naman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi ka ang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam lang sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang sickness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang
Vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kung DSB o kung Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuloy
katuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 15 minutos na nakaligad sa oras nga alas 9 sagas. Parayon sa ato niya nga paratuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines. Kag parayon ninyo kaupod sa bong nga aga, Bombo Ansindol Sorilia, kag Bombo Dennis Rubica. Yari na, this time, ang masunod natin nga bisita diri sa ato niya nga paratuntunan sa Good Morning Philippines. May kaupod natin siya this morning live diri sa aton iya nga studio sa Bombo Radio Bacolod. We have Ma'am Karen Ann Season, Abu Dhabi Spartan Race nga na-qualify. Only loan Bacolod nun. No? Isa lang gid siya na-qualify. Paano niya ini na-achieve? Tutukan natin. Ano na yung Spartan Race? No? Somehow, medyo new sa aton, kiting nabaluan. Taya kung mag-sports siya, basketball, football, kaya FIFA World Cup kita, boxing, athletics, mga amon sina. Ano naman ni siya ang Spartan? Ano ni siya kasahi isang sporting events? Ang Pilipinas, nagatutok man sina dere. No? Anyway, subong iya nga aga, welcome naton diri sa aton nga paratuntunan sa liwat, Ma'am Karen Ann Season. Ma'am, maayong aga. Upod mo diri si Bombo Ann kag Bombo Dennis. Good morning, ma'am. Good morning. Ma'am, unahon nato ni Anay, ang paano ka na-qualify sa Abu Dhabi? Sugura naton sa pag-explain. Ano na siya ang Spartan Race, ma'am? Ang Spartan Race, actually, it's like pattern for a military training. Okay. So, like, may run, and then may obstacles. Okay. So, example, ang mag-fun run, 5 kilometer. Okay, sige. Ipakita na. Alright, sige. Okay, sige, no? Ipa-explain natin kay ma'am, no? Ano ni siya ang Spartan Race nga ini. Sige, ara na. Ma'am, again, ano ni siya ang Spartan Race? It's pattern to a military training. So, kung yung fun run na 5 kilometer, ang aton nga Spartan Race nga sprint, that is 5 kilometer plus 20 obstacles. Scatter na siyang 20 obstacles, so 5 kilometers. So, run, abi 1 kilometer, and then, may hakwaton ang balde. Idulo mo na, like, 300 meters. Ibutang mo na, maran ka naman, masaka ka naman sa pader, lumpat ka sa piyak pader, dagan ka naman liwat 500 meters, tapos na may makamang ka naman sa barbed wire. So, amo ni siya gali, ma'am. Grabe, paano man, dili sa aton sa Pilipinas, may ampani nga competition? Yes, But it's like do ka hindi siya amo na ma'am ka just like habal ko na kanibla earlier nga basketball or football it's like di bala sa aton sa Bacolod may amo sina. Not patterned to the Spartan Race. Circuit type lang yan. Ang naibaluan ko lang yung ning gabike ka, garan ka, gabike ka. Ironman, private na
siya. Oo. Iniya, kita naton sa pictures mo. Hambal mo, amo nang maghambal ka, subong yang intrahan mo 30 obstacles. Yes. In short, maghambal ka nga may 30 obstacles. Ano ang i-expect mo sa mga obstacles nga na? May ara na siyang Atlas Ball. Ang Atlas Ball, simento na siya. Hurma na siya nga simento nga bula. Sa baye, 50 kilos na siya. Sa lapis, 60. Hakwaton mo man na siya, like, libuton mong isang area nga equivalent sa, let's say, 100 meters. Ibutang mo man lang na siya, madlagan ka naman. Grabe mga klase sa syempre, you're all girls. All girls? Mix ni ma'am. Ay, mix? Girls kag boys? Pwede? Pwede ka join? Oo, ma'am. Oh, wow. Grabe. But before going to Abu Dhabi, diin ka nagdaog, anay? So, ang Spartan race, nag-held sa Philippines, multiple na siyang nga area. Okay. So, ang qualification para makapasar sa World Championships, you must win top 3 of the nationals. Wow. Or else, kung matabuan ang area for regionals, Asia regionals, may Philippines nga area, top 5 ka naman dapat. Okay. So, amo na siya gali, ma'am, no? Grabe, pero ang pag-join mo sa Philippines, ano ka, nagdaog ka gid? Yeah. So, okay na siya to? Okay na? Ang events na, ma-start na siya sa 5 kilometer sprint na siya, may 20 obstacles. Ang next mo da nga level, super. 10 kilometer naman na minimum plus 25. And then, amo ni siya nga pangan o pareho, 21 kilometer. Nga may 30 na obstacles. Gina-scatter. So, ang akon ma'am nga sprint, I was second. Ang lugar na ginampangan namon, Seaside, Bohol. Bohol, pero itong anda. obstacles, 30 man? 20 pa lang, ma'am. Oo. Na second place ka? Oo, ma'am. Wow, sinong nagdaog? Cebu, I think. Babae ma'am. man? Oo, babae. Pero pilang edad nyo? I mean, may age limit? So, age group ni ma'am ginayunahan Okay. it's from 40 to 44. Wow. So, pasok ka da? Pasok ko, ma'am, second. Oo. Ang sprint ni 10K, 10 kilometer plus 25. Naka-third ko ni ma'am sa, Vermosa. Oo, sa mga Cavite. Ang these pictures ang ginapakita natin subong, amo ning recent mo nga event? Yes, amo na siya, ma'am. Grabe, no? Tinag kaniho, nagsululuhot. Amo na siya, ma'am, ang Atlas Ball. Amo na siya? Amo nang 50 kilos na siya. 50 kilos? Ginpasaan mo? Oo. Grabe ba? Pila ka kilo, ma'am? Ikaw? Ay, 59. Oo. So, 50 kilos ang ginpasaan mo? So, kaya? Nakaya. Kaluyan. Grabe, ma'am, no? Paano mo nga mong gidning sport nga ginintrahan mo? Bali, nag-transition ko actually, ma'am, to Spartan. Okay. Ang prior ko actually, ma'am, was CrossFit. CrossFit? Maka-CrossFit. Ano na gani, ma'am? Yun ang daw amo na ho? May hakwat, may barbell na siya, ma'am. May run, mana siya. May lumpat, mana siya. So, ang CrossFit niya, ma'am, lain naman na siya. Okay. So, ang Spartan naman niya, more naman niya cardio nga may strength. Ang endurance and flexibility. Flexibility, ma'am, because may mga taklas-taklas. Kung hindi mo yung mahakwat ang lawat mo, usaron mo, tiil mo. Kaya makabit, So, ano man, gin-challenge mong self mo to do this kind of, mas Spartan ka naman this time? Oo, ma'am. Oo. Ang trifecta, amo ni siya, ma'am, ang Spartan, may tatlon o siya, di ba? Ang beast, o gali, ma'am, nag-fourth o sa regionals. Oo. Wow. So, ang trifecta, amo na siya dapat, tapuson mo na. Kaya hindi ka ma-qualify kung hindi mo na pagtapuson. So, amo na, ang
No, ang Pilipinas actually nag-held like ini nga year do 7 or 8 areas. May mga lalaki ka pang mga kontra, Yes. ma'am. Grabe, no? So, ang kinahanglan mo na diri, ma'am, sa nga sport is dasig ka magdalagan and pag-gross may ka. may skill, ma'am, ang may strength niya, ma'am. Strength, gid. Yeah. So diin mo na nakuha ang strength mo nga na, ma'am. Kaya syempre, hindi ka man yataman kadako nga babae. It's like, do ka medium, naman na balas. Diin So, mo. train ko, ma'am, sa North Fitness Hub. Okay. I'm a coach sa North Fitness Hub, actually. So, anong gina-train mo da? Tanan? May mga weights, ma'am. Oo. May mga obstacle na pattern sa Spartan Race. Ano ka, ma'am? Grabe gid ang passion mo to. Ano bala sa amoni sa fitness nga aman din ang anong ginsuguran sina? Ako may ma'am na late bloomer man ko. Okay. Anong ginsuguran sang imo passion? Oo. Sige, adjust lang ta. Okay. Late bloomer umali ma'am na pag-work ko ya sa gym. Well, almost 20 years ago. Actually, it's a turn around din sa world ko. 20 years ago, you were pila edad mo Around that time? 24, 25, ma'am. Di ko bang sana. Okay, So, ang gym ya, actually, it's more of a trainee pa lang ko. Nag-start din uya as trainee. Nag-work ka dira? Wala Not akong nga- sports ya. Nag-work ka sa gym, not nga ikaw ya ang ga-gym. Hindi, ma'am. Okay. Nagsugod din uya nga lisugid uya, ma'am, sa Nga gym. nag-work ka sa gym that time? Kay ang owner sang gym na nagsuguran o layo nga relative nga gapangita lang for replacement sa nag-leave. Iya ba nila active o no I dance before. Oo, gasaot ka. Yung mga ano na siya sa school. Okay. So nila hapos na i-train ay may field sang activity. Okay. So in-train uya nila, ma'am, sa gym ay ang mga member mismo, ma'am, nga nagsakon magasin, nakatuon nila, sadya yan eh. Oo, because wala ka man niya background sina, kay why ka man niya ga-gym, why ka ga-am na for Wala that ko formal sport, ma'am eh. Okay. Wala ko formal. But back when you were in school pa, din ka nag-elementary? Jack and Jill School. Okay. Actually, volleyball, mangid ko nga 1 year. Pero 1 year, doon ilaw lang yung mamaw ay mag-graduating. Tapos, doon ang curious lang. Oo. So, Jack and Jill, Yes. and then high school? LCC, ma'am. Okay. And then, sa college mo? Lasal. Lasal ka. Okay. Anong imo nga course? Computer science. Wow. So, during that time, do ka boom? Millennial. Boom ang computer science during that time, di ba? Millennial na siya nga Dumduman course. ko gid na amo nang gurong tiyempo nyo nga ga-boom gid Yes, kay bata. oo. Boom gito yung computer science because ang mga amo ginang nakuha nga course. So that's why computer Naglumpat ko, science. ma'am, sa bandwagon. So computer science, and then after graduation, amo na nagsulod ka sa gym. Do amo na nang story mo, abe. So and then sang ara ka na sa gym, ano dayon? Di syempre kung naga-work ka dati, maano ka man no? Oo, mama, ano ang how to, ay para matudlo mo man sakto. So ga-train ka man, Oo. Oo. Pila ka years dira nga hasta nga nag-join ka na sa mga competitions? So ang first, na ma'am, second gym una dayon. Ay ang first una gym 1 year lang ay nag-transfer. So hindi na ilayo na. Okay. So ang second gym ni siya, ang coach ko daya, among ginyang na-discover and nag-train sa akon, which is actually my head sa coaching na sa North. Amo na sa akon, nag-train how to teach, how to develop man ang lawas. Anong first mga sporting event yung enjoynan? It was bodybuilding. Bongga, bodybuilding pag yung Yes, pinakauna. Grabe, kung bodybuilding, ano dapat, ma'am? Ano dapat ang bodybuilding? Mali ang flex na wala mamaw. Grabe si ma'am na. Yung mga muscle. Ang may nga ni ma'am ni ma. Sa una, ma'am, may damot dako din mga muscles. More ma'am sa fitness nga division.
No, inabalang slim. No, magulang lang sa sensory tuna, body na balang nga type. Amo lang na iyang akon. Hindi Hindi gijang mga dagdag-dagko na. Okay. Yung structure uya was pattern sa amo na. So, nira ko gusto Okay. Ang nagpasugot, man usang coach ma'am, ay siling basta wala lang microphone, hindi umaghambal. Let's talk about that. Because si ma'am, ano gani ma'am? Si ma'am niya tulukon mo okay gidya na. She's very okay, amo na. Tapos earlier naman niya sa akon bomboan, medyo may ano ko sa public speaking because ano ni ganing I was born underdeveloped ang uvula. Anong uvula? Ang uvula is your kampana. Diri sa alingag-ngag. So, wala na siya, or ulang na siya, ang alaman na niya taong-tawang simo, unga or ngongo. Ngongo ka. And budlay, na siya actually, ma'am. Even, na bata, mga amo na, nabudlayan magpatete. Yes. Ay, malumos kami. Malumos kami na As actually. in, ma'am, ano gidya, no? That's why earlier, medyo nag-struggle tadyo tayo sa audio ni ma'am. And amo nang naton, no? Because, kung ma-notice nyo si ma'am, do hindi magid siya shadow gid, pero may ara gid siya nga do medyo, may ma'am? sungaw pa na, actually. Oo. Ang prior, hyponasal. Amo nagdungongo, gina siya, ma'am. So, ma'am, amo gina paghambal mo sa gamay mo? Pag-opera sa akon, when I was 28, late na ko actually nga naoperahan. Even, pila na ma'am nga effort namon, maoperahan ko ma'am. Do wala. Pero in God's time, I believe gina ma'am sa God's time, gina ya ma'am. Kaya bitanano mo ang gusto o hindi, ang ihatag. Hindi gina matabo. Ma'am, you were 28 na, pero halin sang gamay mo, ang parents mo, nag-try man tani na maoperahan ka. Oo. Pagbata sa akon, hambal sa doktor sa akon, give it months time. Ang doktor ma'am, nagpamerika. Okay. So, nung din, and then naglalakad kami sa isa ang ilalang nga doktor nga naghatag, mga less privilege. So, yun niya, man po. And then, hambal naman sa doktor, ma'am, ironically, overage ang bata nyo. Heartbroken, din actually ang... Pila edad mo that time? 7, 8, ma'am. So, dapat pila edad sang operahan? Actually, amo na gani, it's based sa doctor or amo na in time, I believe sa God's time because ma'am, sang work na ako sa gym, babalik ko na ha. After 7, I was 12 sa Jack and Jill. Share ko ni para sa mga iba niya, mga bata, mga ginikanan niya. Amo ni? Ano ang ginaangyan niyo? Subong? Yes. Oo. Nang if-on, tanayin yung yun. Samtang abuhi ka, there's hope. Yes, and there's a chance. So, linya kami sa Operation Smile. Ang hindi umipirahan, agaan alang do kustiso nga mas up mo lang ng hangin. Pero it's not an operation. Twice, pagka 4th year high school, inbutong naman kami, bigap ang anungin niya mga, try nyo ni. 4th year, wala man Japon, ma'am. So, let go, actually, I was so depressed and frustrated. I may be strong right now, pero before, manaong ko sa jeep, hindi umagambal. Sorry, emotional ako. Nahulat ko na lang ang pinaalapit. Nga manaong, maupon na lang ko yan, ma'am. Oh my. Because, ulukon ka. Tapos may muno pa. So, muna, I tried to be strong. Because I am thankful sa pamilya ko nga they were really supportive. Gina-imagine ko kung ano ang struggle mo sa childhood mo during that moment nga subong okay na ang imo panghambal, no? Pero during that time nga amo na blang hambal mo nga do punga pagid siya. Amo magid ng right word, ma'am, no? Yes. Punga pagid siya. So, when you were a kid, ara siguro, ma'am, that's why hambal mo, may fear ko sa public speaking because na-develop siya kay nakuya ka.
Tapos, ginabuli pa. Because you were judged. Gina-judge ka. Tapos, may mga classmates ka, di ba? Balay, tanan. May masunlog pa. Yes. Sa mga classroom, siguro, ma'am, hipos-hipos ka. May anak pa nga is, nang hindi ka pang iupod sa group. Kay, lain ka eh. Oo. So, amo na. That's why nga, more nguro ang ako nangin bless one only learn niya movement based ang ako niya ngin enhance because nga dira ko ma-excel because kumbaga amo ni ang imo ma'am duging ano gani tawag sina ma'am because may kakulang ka diri ka naman sa isa kanami gid no and this is also amo nang hambal mo bala ma'am inspiration and inspiration. Yes, ma'am. Especially to those nga hindi lang may problema sa panghambal, kung ano man ang disability nyo yan sa lawas, you have to look for, lain naman nga, imo sa kaugalingon mo nga, diri kaya. Di ba ma'am, kanami, no? Oo. Pwede mo na, like for me, pwede mo na yung aminsanon, siyempre, realidad na nga may arak akong kulangan. Oo. Pero don't stick to it. Yes. Don't stick to it. Or else, ang sakit actually between the psychological and the physical is the psychological. Ang pinaka sakit. At the end of the day, matubang as a friends mo, sa pamilya mo, you can fool them. But not when you sleep. Oo, diragid. Not when you're alone. Ang you're down. No, hindi na siya. Pero ma'am, grabe ka ma'am, no? You are ka-strong sa imo because amo maning naagyan mo sa childhood. Puno man sang ginaamo ka ni amo ka na. Di nang naghalin nga, dapat nga magpaka-strong ka. Nga, wala ka nagpadaog sa, ay hindi na ako mag-eskwela, maski magsakay ko sa jeep, nang kinanglan ko pa makisabay sa ibang, imagine ko, let's say for example, makanto ka LCC, hindi ka maghambal sa driver because mahuya ka. Magbayad na lang, ma'am. Oo. So, dito ka pa makasabay, basi naglapaw na sa LCC. Lapaw na yun niya, ma'am. Lakton mo naman pabalik. No? Pero ma'am nga, when you were a kid, nga man sige ka man gyapon everyday, you go to school. I have a very good support sa family. Ang pamilya, ang pinaka-importante nga ma-boost up sa moral ta. And when, like, ang family be imperfect, pero we help each other. Like, ang mga tita o, like, ma-report ko na, or manugid o nga, hibi, wala ko sa guidance counselor, ma'am. Ay, may classmate, una nga bully. Gusto yung una yung manghibi. Pag-abot ko pa lang, sundugon niya na una. Uno, kawalaan, usa, tapikan niya una, bubble gum. Oh my God. Ay, para lang sabton usa. Para din makadlaw siya kung magsabat ka. Amo nang inagyan mo. Okay. So, actually, it's more of that training I had growing up is mental toughness. Oo. But, amo nang hambal sang pamilya, uya nga, wala man sila nag-ulang actually sa suportang pagpalangga. Yes. And in fact, masulod lang umam. Yes, ma'am. Because yun himo Manila, ma'am, ang tanan nga inabalang let you feel you are normal. Nga you have the ability like pareho na normal like sa academics may ara na nga time nga medyo na depress o ay wala ko nakat so nila ni mahinason tuig malapawan mo na siya or di na see it like ay amo ni di ba sa iba niya ma'am niya nan amo ni wala ko relation yun sa loob lang yung diferensya mo ay amo ani ulang ang amo ni nadala amo wala ong ginaya ma'am na feel nga amo na so it's more of the battle ya actually na for everyone is inside. Inside. For me, amo na siya. So kanami, wala nag-abot sa point. Let's say, for example, ang iban bla ma'am, kung matamaan ka, frustrated, let's say, for example, wala na entertain sa mind mo nga, dapat tapuson ko rin. Amo na bla. I will commit like this kay because you have a very strong support system sa imo nga pamilya. Importante gid na nga ang family mo ang number one nga supporter mo mapati sa imo kag magpakabakod sa imo. And in fact, kanami because ginpadala ka ni gyapon nila, ginsend ka nila gyapon sa eskwelahan nga
let's say, gusto nila normal imo life mo. So, normal school, and in fact, private school, gani. Di ba la, ma'am? They were actually truthful enough, like, growing up. Open up nila sa akon, ma'am, yung ang struggle nila, na putting me through different schools. Oo, like, there was a school nga, sige, ma'am. there was a school nga, Oo, sige. Sige, ma'am. nang gamay ko, ma'am, ang iba niya school, just screening everything. Oo. Right? May ara, ya ma'am nga school, ya hindi magbaton sa akon, may diferensya ako. Tuod. Yes. Ga-discriminate. Yeah. Oo. So, nang nagdako na kuya, ako mismo ya, wala akong dumot sa mga amo na espilan. Hindi, reality na siya nga, may mga standards sila nga ila. So, pero di na ako okay sa, so, amo na, you let it be. You let it be. Amo na. Important, ang ako, appreciate na ang effort ng parents ko. Ngangin, ilawan Manila, anong activity, anong school, financial support. Yes. Oo. And ano ni gani? And subong, look at you now, ma'am. Grabe, no? Ari ka na sa amo ni nga level. And ikaw na ang isa ka bakulod nun nga mag-represent sa Abu Dhabi Spartan Race. Ano ni siya, ma'am? Sino naman yung imo nga kontra? Encuentro. So, ang Spartan Race, actually, have 7 countries nga nag-franchise. Okay. So, ang 7 countries na siya, talana nila nga top winners, amo man ang kontrahon naton. Okay. So, what are these 7 countries? I cannot name all. Okay, but US, some, the US, the Middle East mismo. Okay. They have the Thailand, we have the Europe area. So, mix na siya, ma'am. Not only the 7 countries na citizens na. So, coming from different countries around the world. Wow. Na ng top 3 na country or ng top 5 or may invitation niya na qualify sila. Are the only ones na ginaya nga makahampang. Ay, tuod. Grabe, ma'am, no? Pero maghambal ka nga Spartan Race. Di ba may ara gina nga country nga do amo gining bakod. Ano nga mga country yung gina-fear mo? Actually, ang sa top, ma'am, make it ang US and ang Europe, ma'am. Wow. Sila gidna. France, Sila gidna. So, saan ang competition? Ma'am, sa December 3, we have signed up 3 and 4. So, wow. ang adlaw is ang 21K. May 30 hours na all. So, lapit na, ma'am. 27 na ta subong? Yes, next week 4. na? Yes, and then? Itong ma'am, Sunday, next week, ni Manughampang naman ay ang aton niya registration na. Okay. Ang ugat ang adlaw, Sabado, alas 10, ma'am, sang aga. So, din ka mahampang, gani? Abu Dhabi, ma'am. Gani. Abu Dhabi, no? Desert. Correct. Yun na, ma'am, mismo, ma'am. Sa desert, gina. Yes, ma'am. So, you have to adjust sa weather, sa amo ni. Init. Yes, ma'am. Init? So, okay lang? Makaano ka man? Ma'am, kaya mo? Kaya. The challenge I foresee, or we foresee actually sa desierto, is the windy, sandy. Oo. Not only na balang hangin. Pero may dala nga. Sa labas, di ba? Oo. May dala nga. Gitapak ka magdalagan sa balas. So, pwedeng mata mo, ang mga mo, magkalaano da. Kagkabudlay tapakon ng mainit pa na, ma'am? Nga balas. 10 na siya, ma'am eh. Medyo, windy naman ako nung ako. Party silaw na niya po niya init, pero may hangin. So, na-trainingan mo na, ma'am? I mean, paano mo ginawa mo ang training mo nga? Okay. Since nabalaan ko nga the closest ay na-train ko, na-preparahan, tanto ka sa baybay. Okay. Sa Malanga area. So, you do the training? Run. You do the training every day, ma'am? You do it? And then ang hakwat, every other day, ma'am, you need to rest too. So, like, every other day ka na, and then may hakwat ka naman. Oo. Na may adlaw nga i-mix mo na gamay. So,
wala gamit sa baybay, so mabaduate workout kada, dagan ada push up sa balas. Grabe, ma'am. Dagan No? ada maano kada na. So, ma'am, ini ang imo nga sport ni ga-diet ka? Anong imo nga mga preparasyon? More ma'am sa maghambal a diet, abi nila nga paggutom. No, it's more of proper nutrition. Proper. They call it proper nutrition. So, anong meal mo? Paano? I eat rice, nga ang kung anon. And then, normal, like, the principle, Filipino principle na go, grow, glow food. Yes. Abong yun lang yun na promote. So, amo nang ginahimo mo? Yes, ma'am. So, and then, you do the training every day. Sleep pangid, ma'am. Importante, ma'am. So, ambal mo gani kay nasa akon medyo subong killjoy ko pag-abot sa akon family, pag-abot sa akon friends because I need to rest and sleep. Eat and run, mamang principle po. Lahat ka eat, tapos run ka na balik. Or mag-away. Like si ma'am subong halini sa run. Yes. Before going here. Din ka mo nag-run? From NGC, ma'am, to Morsha. And then, balik na siya. Grabe, ma'am, no? So, doon sa wala na lang na iya because you do it every day. Almost. At the age of 44. Gani, no, si ma'am, she's 44, but nilang 44. Because nga, physically active. Exercise, ma'am. Exercise. Luwas ni nga, kumbaga, ano ni, as amo ning ginatutok mo subong ma'am, lain kidya, ikon fit kay kidya, ino. Ang patsagan mo bala sa lawas mo, ma'am? Yes, ma'am. Ay, amo na actually ang aton kapital as we actually daily living and aging. Aging man, especially women. Maadto na kami sa ang tulaan, mabritol na. And then, you know, going 40 na, going to the big M. Menopausal. So, sa mga ka-age ko ya, actually, or ma-undergo talaga nga it's complicated. So, ilalan, makundar na tandaan. Yes, correct. Mga guest ko ni Subungaga, ka mga achiever, pero mga single. Ang earlier, si Dr. George de la Cruz is 50 na to siya. And he is an achiever naman niya sa academics, di ba? Academics naman siya. Naka-doctorate na siya. Damo na international awards. Ikaw yung achiever ka sa sports. And nga, single ka, ma'am. I mean, amo nang imo nga gusto. Hindi mo ng partner o ma'am ang sports, ma'am. Sports na. Do dira ka gid nga nagtutok. And bloomer oil. So, and gin-enjoy mo gid ma'am. Ay may suporta gid ma'am amo nang yan suportado gid sa pamilya. Siyempre meron do medyo hindi pa sila insinde. Sa uli do babasa din ka naman. Okay. Okay. Ano lang to? So, ma'am, saan ka malakat sa Abu Dhabi? Wednesday, ma'am. Wow, good luck. Kamusta ang suporta sang LGU ta? Nakabuling sila, ma'am, sa aton, ma'am, actually. Sang ining a week, ma'am, yun nagtubang ato ay Congressman Greg. So, pasalamat ka gid sa support. Di bala. Wala ka man ginababayan sang LGU. Kay makita man nga, di ba? Dalon niya ng bandera sa Bacolod, ikaw na qualify. O loan Bacolod nun. Pero may ara iban nga sa aton sa Pilipinas, may ara. May ara iban mga area. Ay actually sa Jala, it's my first pa lang. They started 2017 here in the Philippines. Before I trained sa North Fitness, nila-train ko ang Manunghampang. And it's the first year na ako mismo nag-kompleto for the wow. Putting the work, mama, putting the advices and all. Yes. Bongga si ma'am, no? Ma'am, salamat gid sa imo time. Gusto ko gid kwaon ang mensahe mo. Especially sa touching mo blang nga story kay ina nga may sa imo, no, may difficulty ka man sa speaking because ang ano kay tawag sang imo nga ano, ma'am? Ang diferensya ni gani, ano na gani tawag? Underdeveloped na uvula. So that's why nga maghambal ka, may kasungaw nga hangin. Kung sa aton pa gapo nga ka maghambal, no. Pero okay na gid niya subong because nga naoperahan ka na. So anong advice mo to these kids or sa mga ano bala, may mga disability bala sa lawas? For me, ang sa parents actually
hook up with the local hospitals, ask around. Kay, ang opportunity actually is you have to open the door of opportunity. Hindi ang inya maghulat lang. Kay kung maghulat lang ta actually, ang pinilian na lang yun nga option ang makwata. So, ilan lang with prayers, kag may obra kang yun na obra mo ang pangpangita. Hindi gina madula actually ang oportunidad, new opportunities actually. So ang sa mga panisaon niya dako naman nga amo lang pag paopera or nakakita man siya sa ano lang everyday thing, pasalamatan ang ina actually everyday. Oo nga ginhatag man ang grasya. Ang dapat na i-share mo man, i-share mo sa iban, ang like, paano na, kung may babalitaan ka, nga may may outreach, i-share sa Facebook, pabalaman tanan mo nga friends, you'll never know, ang bata, yan, kung galing nga wala, yung ginastorya, abuman. Oo, ay iban, actually, ang iban, nahuya, magstorya. Ano ya ang magstorya actually nga may bata sila or may kilala sila nga amo na no actually buligay lang actually hindi mo mabalaan but in the future malaman amo na bala sa imo na pamilya mo may amo na yes ang bless ang the world is round so what you give it will go back. Yes, that's right. Mom, your message to your family who has been your support system, halin sugod sa day one, sugod sa pagbata mo, ano mensahe mo sa ila? Okay, ma'am. Na pamilya ko kanin medyo mga ano ni sila silent type lang yung silent mag-support, silent supporter ni sila nakon. Pero salamat din ma-feel ungin actually ang support nyo halin asang gamay ko and now subong ya ang bala nila strong na umutin kumayan and well I'm really thankful for my two special angels. Actually my parents are dead, have passed away. So actually sila na ang pangamuyuan ungin the most, especially ang mga medyo critical for guidance, decision making and protection. Intercede nila ko sa higher being. Yes. So ma'am, Karen Ann Season, ma'am, no, salamat gid sa time may ginhatag mo sa amon diri sa Bombo Radyo Bacolod and good luck sa Spartan event sa Abu Dhabi. Now, good luck ma'am ha na mabuhay ka. Salamat gid. Okay. Sige ma'am, salamat. There you have it. Si Ma'am Karen Ann Season ang aton iyang representative no na qualify isa ka pakulod nun bugal naton sa Abu Dhabi Spartan event. Dugang pangatupiko aton iyang diskusyonan diri sa aton yung palatuntunan sa Good Morning Philippines. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman Palagan siyempre tutunan nga Good Morning Philippines. Oras iya sang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 5 minutos na nakalabay stock na ang last jazz sa aga mga kaibigan. No? This time, kahit naman kita sa pagin nato niya bisita, sining agad din pagpalagan siyempre tuntunan. Of course, no, ang aton sining week, no, nagpatayan kita sa programa, no, sa bayan sa ato sining bayan sa ato sining mga kabataan ining 11th Juvenile Justice and Welfare Consciousness Act mga kaibigan, no? Nationwide na gin-launch ang tinilikdan nga Lunes, no? Kag nag-culminate ini sang nagligad man nga Biyernes, Nobyembre 25. So ginatagaan sa pagtamod ang sabayin sa aton nga mga kabataan, mga minor, mga CICL, no? Of course, ang mga biktima sa krimen, ang mga minor de edad nga nagahimos ng krimen, may mga programa ato sining gobyerno na represente ng bulig sa Department of Social Welfare and Development Office. So sining aga, mangin ko po naton isa sa mga sining ko official man sa DSWD, of course ang head sa City DSWD sa sulad sa Talisay, no, si Ma'am Jonela Flores Madrona, no. Kay balonta kabalo subong nga mga tiyempo ti importante gid sa mga kabataan naton, mga minors naton, no. Ang ginatawag nga kuana paghatag ba pagtamod si ila, no, pagbulig programa kitanan, no. Ibalonta ni kay Ma'am Jonela kun anong mga intervention, no, from DSWD sa sining mga kaso karon nga involvado diri aton nga mga minor de edad, no. Sa pekalan niya aton si Ma'am Jonela Flores Madrona, ang head sa DSWD office sa may Ciudad de Talisay. Ma'am Jonela, good morning. Welcome diri sa programa Good Morning Philippines sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Dennis ang kaupod mo subong ma'am. Good morning, Bombo Dennis. Good morning Philippines. Sa aton tagpalamati kag mga sa Facebook Live naton. Ang ating kampanya, no, nato matapna balang children in conflict with the law, binigit natin may lagi na mga years. Pero hindi kita gusto nga na may lagi magpadayo ng nila isakto nga mga buhat. So hindi lang actually diri sa syudad sang Talisay, hindi lang Social Welfare and Development Office sa pagpatigayon sa kalain-lain nga intervention, no, para sa mga kabataan nato nga nakakonsider kontra sa mga lahi sa Pilipinas kag ang mga bata pagid nga children at risk. Silingon ang ara para sa mga dalan nato sa Labod Dennis, amon sila kung kaisa mga stowaway, sila vulnerable man to commit, no, sang mga sala kontra sa aton mga lahi. So kami diri sa Talisay padayon ng amon advocacy upod sa amon mga Philippine National Police Protection Desk sa mga kabaranggayan, no, para malikawan himo sang sala sang aton sa
akong diri may 27 ako kabarasayan, gina-identify ko na statistics kung ino ang may mga kaso ko sang CICL kag children at risk. Dira ko na gasugod sang ako na advocacy campaign sa mga bata mismo kag sa mga eskwelahan sa diin road sini mga may kaso ko ang ginasaturate wala yung mga kaso. Ay kita magulat na mag-book ng kaso, himo sa intervention on information ko no better no para avoid kita is better than cure. Kakalo sila sa ginahimo no hindi maayo at malikawang nila. Okay. So, with the help at Department of Education, ginasaturate na ang kampanya. So, sa masubo man, ang statistics ko dito bong sa syudad kang Talisay, ang car ko yan, hindi na madat ang sila na vandalism, ang violation sa curfew, no? Hindi na kung sa isa nagakatabo na di sa akon sa panahon sang fiesta bala or may mga festival kay tigalinagaw ang kabataan hindi makapauli sa insakto nga oras. So amo ning ginapamunpon manamon kag sang aton WCPD. Pero sa subong may ara ko pending kay may shelter ako diri Bombo Dennis. Di facility ko na ng balay pasilungan sila rin, no? Along the way, may mga court cases dito sa Bombo Dennis. So, sa pang-decision sang court, ari na cases sa amon sa syudad para ma-reformar man sila. Hello, ma'am. Yes, dog way be mo nga sulod basi kun mara ka sa sulod sang kwarto basi baka guwa ka na kay dog naga way be sang imo nga signal din. Kana isining nga discussion dalagin ma'am no. May pamangkot kita diri ma'am no. Paano ta ma-consider o paano ta ma-determine ang isa ka individual nga ma-categorize ta maslintang children at risk ma'am kay mo sila nga car no magluwas din sa aton sa ACL children conflict with the law ang children at risk paano tayo siya matumod paano tayo categorize sabi o masilita ma-consider ta nga children at risk siya mama Junela. Sige, amunin sila ang mga siling nato nagalayas-layas bala. Okay. Dason para sa mga streets upod sa mga barkada nila kisa ti nagabeg man no kag ang iba ni sila ara sa mga gang-gang. Ang mga masamin nga mga makomiter nila amo ni ang mangbuka sa mga fluorescent, mang vandal, mang minta sa mga kundiin-diin. So wala pa sila sang mga ang tawag na namon victimless crime. Ang mga ginahimo nila, wala pa sila sang biktima, no? Wala pa sila sang biktima yang mga tawo, although may mga ginadamage sila kung kaisa nga mga properties, no? So nga hindi payagid ako ang violasyon. So amo ni sila ginapamunkon maninamon kag gina-orient sila no nga hindi na insakto kay may mga local ordinances man ang barangay kag syudad na ginabayular nila. So amo ni sila mga children at risk. Pagpamitan mo Dennis, sila ang naghalin sa mga dysfunctional families tawag namon. Mga bulagay ginikanan, nagdako lang sa isa ka parent, either mother or father, nagdako sa guardian, sa lola, sa lolo, or sa mga katiyaan. Vulnerable sila nga maghimo sa mga sala kay abi nilang mga ginahimo nila daw sadya-sadya lang no na wala sila sa may ginabayular. So ako na explicar na namon sa kabataan subong man sa ilaman mga ginikanan. Kag ang isa katikang dira namon ang pag-strengthen sang DCPC barangay na child na para sa barangay pala nga level makatagan na nila sang pagtamoy ng ini nga mga kabataan nga sa madason nga mga inadlaw makahimo sang sala. So ang DCPC nga strengthening na dako gid nga bulig para nga ini nga mga kabataan hindi kay kun atrisa magano ipagid siya sa mga sala nga later on may mga biktima na gid sa become children in conflict with the law. Okay. So ining mga ginakonsidera naton nga mga
mga children at risk, no? Siguro ma'am, di lang sa uli nga sila ang magahimo sa krimen, may tsansa man nga sila mabiktima sa krimen, Ma'am Jonela. Yes, Sir Dennis. Tumpak yun ang imo analysis. Kay kunari, sila sagwa mo sila ang masami gina-recruit man. May mga ginpang save kami nagliga. Hindi sa syudad sang Talisay. Ang mga sokwan, kagang mga car, na-recruit sa online sexual exploitation. No? Ginbutang sila sa cyber sex man niya. No? Kung nadumduman mo na blang kaso naton sa kansilayan more siya, nag-raid to sang aton na cybercrime operative. Mga sokway ni nga mga kabataan. So vulnerable sila nga mga biktima gid either sexual abuse or later on pati sa online naton. Kag pwede man sila himuon nga mo na blang ginasiling nila nga himuon man sila instrumento sang mga mature yung mga individual nga may criminal man yung mga instinct immobilize ang ini nga mga kabataan. That's why muna blang siling nila nga tani panubuan ang age of criminal liability kaya mga kabataan ginagamit niya no sang mga adults for criminal activities no. Pero kami sa social welfare kapati kami nga hindi sila nagtalang lang ni sang mga dalan nila nagkinanglan pa ni naton para ma-rehabilitate sila. Kaya ma-reintegrate sila liwat. Kaya mag-usoy sa linsantik sakto nga banas. Kaya ini sila biktima man sa pila ka mga circumstansya as mention mo primero ma'am mga halin sa mga nagkaguba nga pamilya. So magluwas nga sa inyo ini nga mga kabataan ginakakwatan ginaseminar ginatagaan sa pedalom sa ano nga mga lutuay nga mga programa. How about sa ila mga guardians or parents sila may ara man kita intervention nga ginatag Ma'am Jonela? Yes, sir. May aragid kami counseling session sa mga ginikanan or guardians ang sininga mga kabataan. Massively sa mga barangay sa nasiling ko na nga na-identify namon nga may madamo sang kaso, sang car. Naga-saturate kami in partnership sa PNP kag barangay. Didto kami na nagahiwat sang advocacy para mabalaan bala nila. Pag sa mga in conflict with the law namon, nag-provide kami pati sang livelihood assistance, Bumbo Dennis, ay kung isa, halin pa ni sila sa mga tigadi balang sa mga pobreng alindahaw nga pamilya. Correct. So kung isa, bisan mag-hearing, bisan magkadto, bisita, wala. So may livelihood assistance kami nga ginaasihatag pagit sa ginikanan sa mga children in conflict with the law. Pagsasulod sang amon katilungan, ang part sang ila activity ang paghimo may ara kami ang garden, communal garden na aside sang ginapakaon namon sa ila, they can also have healthy food, vegetable nga ginatanong kag ginabaligyan na nila sa amon ang mga staff. So de okra sa clip sang shelter namon kay dako ng lote. So amon ang exercise nila nila. Well, sila sa amon pending on hold sila matapos ang desisyon sang korte. May mga handicraft sila sa accessories kag rug making no sa amon dira shelter kag nagahiwat man da every week may ara kami network faith-based organization may pastor dira nga naga Bible sharing sa ila. Okay. So mostly abi ma'am based inyo nga data based inyo nga ginakandak investigation mostly sa mga car naton kon mga children at risk ang ginhalina nila nga society magluwas abi sa mga pigado nga pamilya, dysfunctional nga pamilya. Ang namin ko ang komunidad bla ang society mostly dinalin sa mga may mostly sang large nga tawag naton informal settlers o mga squatter sila kumpara tayo sa iba niya nga barangay nga daw okay bala yang ang sitwasyon sa community economic mostly status. yes Sige, actually ligid sa amo na ang ginakadinan tungod wala di sila sa mga activities sang una that's why subong ang aton nga sangguniang kabataan aton to do activities but activities for these children. So, halin na sila sa mga aton postal barangays nga nang congested man bala no basang wala sang pangitanan
kagutok, no, sang lugar, kasi madata ang issue man sang mga social issues, no, anti-social nga mga issues nga nakatabo sa komunidad nila. So masamid rigid na sa urban centers naton, nga alin sa mga informal sectors ginahambal nimo, no, ang hindi nga mga Okay, no? So, kadto kita sa mga CICL na to, na Children's in Conflict with the Law, no? So, dira sa Talisay, abi ma'am, no? Mostly sa aton da nga mga CICL, ano nga mga crime nga na-involved sila, Mama Junella? Okay. Actually, ang ining mga CICL, kung sa mga ward sa shelter, after ang native campaign, sila nagsulod 3 years ago pa, sir. And after that, bodo sang Wibis naman ko nasudlan. After 3 years, wala na ko nasudlan. No? Ang tatlo ni nga kaso ay, sad to say, may rape and murder ko na diri. Okay. May stress carboyism, halina sa Laguna, gayong tungod taga Talisay siya, then remit di siya sa akon sang local social welfare. Ang isa ko na bypass drug-related ang kaso. Tatlo na sila nga may pending court cases. Nasiling ko sa pag-massive campaign, wala na ko nasudlan sang CICL. Dahil pending na sila. Okay, last Thursday, amon na-take ko pa nga opportunity makampaign ay may natao ako sa diri sa eskwelahan. Okay. Yaman nga estudyante nga minabdidan. Na kung kaisa siling ko gani kay Chief of Police naman di kag WCED, nadula na ni nagligad ang kangkang nila. So ay makasiling ko after 3 years, wala na gid ko kaso. Only last Thursday, naara pa ta nag-observe sang Children's Month kag ang aton CICL week naton, ang Juvenile Justice and Welfare, no? Natabo naman tong pagbuno. Di subong ara naning bata sa akon akomodar ay tinadeklara ang iyang minority, no, sa support sa iya birth certificate. Amon ang amon proseso. Kag buwas na adlaw interviewon ni siya namon to declare sang iya discernment as part na sa sang regular process namon kung bala may discernment siya, logla siya or wala ginhimo nga sala or hindi. And then kaso kita, because they are exposed to violent families or homes, binila ang pagpangsakit, ang paghimo sa kapintas, normal lang. No? So, may tool kami na ng mga social workers to determine sang ila discernment. Kaya ako nang gina-plastar kadayon sa korte, naga-witness kami na present, kag i-justify kung may discernment or wala, bata nga himo sang sala. So, amo na nasiling ko, ang mga kaso, sir, nga nasunod sa ako, no, only after years na nasudlan. Okay. So, hindi makabuligid ang sa media, sir, sa mga eskwelahan, sa mga kabataan, mas maayo makontinue ta kanya kay kung problema sigid kadto sa eskwelahan kung inabuli, no, kag nasiling naton cyberbullying, ang mga physical nga bullying gid face to face, may ara at child ang siyang child protection committee ang aton eskwelahan ag mga child protection policy ina sila. So pwede gid ka reklamo plata ang mga ginikanan panilagan tanan kung anong nagbago bala sa batasan sang aton bata pagpakabuto natin sila. Kay sila na sila sang naga-online, naga-modular, madamo sa mga bata nga biktima sang online sexual exploitation tungod ara sila may access sa gadget kag sa internet and social media platform. So may mga kaso man ko na dis nga victim of online sexual abuse. Okay. So, mostly, abi, ma'am, hindi lang specifically sa Talisay, no? Based sa inyong mga data, kuti, balata mga aton nga mga DSWD officers sa may mga ginakandak man nga seminar, training, meeting, no? So, based sa data sa kabilogan, abi, ma'am, yung mga CICL kag mga karnaton, mostly haling gini mga out of school youth, ini sila ang kadamuan sila or dako ka porsyento, Ma'am Junella? Actually, sa kaso ko din, wala ng school system. Oo.
ang sa out of school youth, masami sa car pa ni sila nagasunod. Okay. Children at risk. Gason ti ang other, maka-speak ko, no, kaya ra, magkugapungko sa provincial council for the protection of children. Na-represent ko daya as ang NGO Philippine Against Child Trafficking. Ang probinsya, ang local social welfare office, mandated man kami sini. Kagay I am sure, kag maka-attest man ko all the social welfare office do the same, no? Ginahimo kumandiri sa syudad sang Talisay tungod mandato inanakon nga mga opisina na mag-massively advocate gid sang layi, no? Kagang ikawan kag si ICL na ang sa komunidad diri sa probinsya. Sa last Friday, aside from nag-end ang aton nga juvenile justice, no, and welfare campaign at Children's Month celebration sa bulan sang Nobyembre, nasugod man ang aton day campaign to end violence against women. Correct. So, dala man ang mga bata, well, dito ang po, ang National Negros Occidental Provincial Police Office ng WPD na buod man din ang paso na ito women ang represent nila. They also include, no, ang mga children natin. Aside from biktima sa kalakasan, kung kisa sila man ang involved sa mga kalakasan kag mga krimen man, no. So naganubo ang aton nga kaso. I cannot correctly the data, pero madumi ko pa kay budlay magpalagpat na balik as also for having that. Kaya hindi po na sila so dapat aware sila to resolve such cases. Okay. So sa sing kampanya sa aton nga DSWD sa mga intervention ginimo nato, no, sa aton mga CSL kag sa mga CAR, no. Magluwas sa DSWD, magluwas sa PNP, no. Ang DepEd, ang Department of Education, kabahin or may part man diri sa inyo ang mga ginakandak intervention, Ma'am Junela? Okay, no to jabong again, okay, man ang taman nimo kasi naton ti kon ang number one ugat, no, sa aton nga mga children at risk, children in conflict with the law, ti number one ito dalhin sa broken family, sa sitwasyon sa komunidad, no, so may intervention ari ding DSWD, ari ang aton nga local government, ari aton nga PNP, o ti may ara mga daan nga mga CAR o kon children at risk kag mga CSL naton nga mga hindi man out of school youth nag-eskwela. So dapat guro sa aton nga DepEd, no, may ari man di intervention or yes, part man mag-question ko, ma'am, is the DepEd is part man sa aton nga mga programa, mga intervention, yes, sa aton nga mga CSL kag CAR, Ma'am Junela? Yes, sir. Actually, sa aton mechanism, ang aton local council for the protection of children, sa tanan nga local government unit, gapungko ginada ang Department of Education, no? So, nagigad lang gani nga Miyerkules, nagmeeting man ko di sa akon LCTC, ara man ang taga DepEd. Okay. Kay parte sila sa aton development sa mga kabataan. Kaga mo nang gina-encourage ginamon nila, labi na gid sa may bago ko di nga kaso subong kag sa bilog man nga probinsya, no, na massively campaign man sa mga estudyante nila sa sulod ng campus ang ining issue sang PICL children at risk, no. Ang sang isa kahapon adto ko sa Barangay Dulao sa Bago City, taga DepEd man tong upod ko, nag-discuss man ko to about trafficking in person, especially children, kag children siling ko to balang online sexual exploitation. So, ang DepEd to nag-assured man sa mga ginikanan, ay nag-upod ko to sa Agustinian Missionaries of the Philippines. Silang nag-initiate sa ito nga symposium. So, gina-campaign tagid nga mag-actively involved sila para malikawan ang kabataan nga ma-involve sa mga criminal activities kag mga at-risk man. So, sino ang may dako nga role, no, Ma'am Junela, masinga masilingta nga
eliminate tabi, amat-amat, or silingat kung pwede pa malang wala na kita sa car o kung CICL. So, sino ba big role sinidiriya, Ma'am Junila? Mag-grow tayo ni mo. It takes a complete space at may content. Lagit. No, amo na ang dako nga papel para malikawan ang ini nga makabataan to be CAR and to be CICL. So kung hindi na nakita sang ginikanan kay kung kaysa dito sa ila balay ka mga nami isa ila. Correct. But during Klara sila sa campus o sa komunidad, lain na to bangod sang issue sang peer pressure. Oo. So kung ara sa komunidad naton, bisan hindi mo bata ay nagapangawat na siya or nagalaga, kita mismo magsaway sa iya. Oo. Ay tilkadlaw kung hindi ikaw nakabiktima, ya basi ikaw dason biktimahon niya ka na. Basing largo mo dahil ginahalay, place sinito naman. And also, during their stay sa school, amo man na ang dako nga patel sang aton mga aton teaching and even non-teaching personnel sa mga eskwelahan. Pag ang mga ginikanan man nga ato to sa sulod sang eskwelahan. And most especially, ang mga department, no, mga ahensya sa gobyerno nga man mandate para sa pag-ensure na ini nga mga kabataan na hindi mangin problema sa aton komunidad. So amo na sir ang pagbinuligay dapat para malikawan ang CICL kag ang children at risk. Kada ko ay still appealing sa media sa inyo man nga important role, no? Para kag massively campaign sang sini nga mga issues kag concerns naton. Okay. So ang sosyedad, ang komunidad is dako gali nga influensya sa isa ka minor naton, ma'am, no? Yes. Yes, sir. Oo. Hindi pwedeng mawala sa labot na makita mo dahil sa taglan, pabayaan ka lang. Ako yung sir, siguro, social worker ko, kakubra ko dahil sang una, amo ginaya makita ako na nga bata, ginasaway ko gidna. Ang nanay, bisan magbitbit lang nablas ang bata, nga amo yung sagwa sang balan, ang safety sang bata mo, ensure nyo gid, no? So, kagang trust, respect, dapat magsugod gid aton bad panimalay, no? Para pagwa niya preparado siya kaya ang aton sa syudad blaser ka cruel man. Correct. So kung hindi mo mapreparar sa mga life skills, no, ang atong kabataan vulnerable gid sila. Okay. So like kung may makita sila ka nga sing senaryo may isa na ka minoridad nga nagahimo sang or gahimo abi like vandalism, kunado nga aktibidades, no? Ano ang himuon sa isa ka individual din siya makadto matag report o matawag sa atensyon? Anong dapat nga mangin himuon abi role sang isa ka membro sa community, ma'am? Oo. Hindi mo dayon magkadto da siya sa malapit na police station or makita ya dabisan mga traffic enforcer lang da pwede report na, no, para matapna mauntat ang ginahimo nga sala sang mga kabataan. And then hindi ta permi mahadlo kay masiling ay balikan ko na sang pamilya, balikan ko ni nila sang kabataan. Kay kung nagamunang mangin attitude naton, oo, tanan kita maproblema gid sa sini nga mga kabataan. Sa kada action may risk gid na iya sir. Pero inang in short naman kay nagapanugi ang nag-report. In report ka to ni Bombo Dennis, in report ka ni Juan de la Cruz, no? So hindi gid magkahadlok sa mga kalamatiga kung may makita ka mo kay may ginbuligan ka mo kag may ginluwas gid mo nga isa ka bata. Kaya ko sa akin naman, makita may tendency o may batasan, makita ka Pinoy nga boy da, hindi naman na bata, hindi naman na parente, aba mo na ma'am Junila? Yes, correct. Ako nang siling ko balas, hindi mo pagulaton nga ikaw mabiktima. Siling ko sa komunidad, kita ko man na, sila correct ka ba? Kumana ba? Kaya nga, patay sir, ikaw biktima mo naman na kung hindi mo na matap na ang sala yang buhat.
Ang bata mo o ba ikaw or membro sa pamilya base later maging biktima nila. Yes, sir. Hindi ta pagulaton nga kita mangin biktima or pamilya naton. Oo. Kagami sagida nga nami nga attitude, nag-save ka nga sa bata nga alikaw sa sina nga problema. Okay, so namin inaswat so dapat tanang kita mangin aware, no? Sining vigilant. yes, no? Sa syudad naton kay subong pagdaan ma'am nga ti after 2 years nga pandemic, no? Halos na nabi nasirhan temprano pa kabataan tar sa aton balay subo open na. Do halos hindi sila kabalo kung ano sila. Subong open na kita naman naton kung gabi ang mga kabataan naton ara na sagwa, no? Galagaw na. Kasi biskan sa mga balay ilimnan, gusto makita mo ito, mostly ganito mga minor de edad, no? So, daw sila pang wala sila perming sa mga ilimnan, no? Oo, na mo na, singko sa siling sitwasyon, base wala silingko, white lang gina pangayo, basing mga CICL naton, kag-car naton, magtaas naman la, Ma'am Junela? Hindi man, sir. Sige, kapag buligan kita, ako optimistic man kung hindi magdata man sa mga kaso. Oo. Kaya ang aton ang pamilya, ang komunidad, ang media, ang eskwelahan, dapat gid kong makaitog sila. Kawan yung mabuhat. Okay. Lastly, ma'am, as isa ka official sang DSWD, no? In general, ano imo mga panugyan sa aton mga ginikanan sa aton komunidad, no? Para at least makwanta niya maganagan taning mga CICL naton kag mga car naton, Ma'am Junela, go ahead. Okay. Sir Bombo Danes, ang mapanawagan ko lang sa pamilya sa ginikanan, initiate communication, no? Ensure gid nga mga kabataan nyo, mapamangkot nyo, mamonitor nyo, kag magiyahan nyo sila, no? Para sa ilang mga aktibidades, kag hindi kita mag-deny kung may naka-report sa aton nga may amon nga ginahimo ang aton kabataan. Kasi nasiling ko na sa aton komunidad, lantawon man naton, kagbuligan sila para malikaw sa sini nga problema. Ang eskwelahan, amuman, no? Ang aton papel, hindi paghulaton nga magproblema na, kundi may mga regular activities para ma-raise ang level of consciousness ang aton mga kabataan to siling naton to refrain from doing the negative activities. And then aton mga ahensya sa gobyerno, pataason gid ang mga programa paglabot sang sininga mga kabataan para malikawan. Kay kabudlay nga nagasolbar na ta sang problema, mas manami gid nga ang programa ta naga-advocacy, hindi nga naga-address na sang problema. Okay? So sa media, salamat gid sa sininga oportunidad kag kabay nga mapadayon naton, no, ang inyong vigilance and advocacy to avoid children in conflict with the law and children at risk. Salamat gid, no, sa sining bulawanon yung programa. Sige, Ma'am Junela Flores, madurna, salamat man sa imo sining tiyempo kag mayong aga. Okay, salamat. Sige, nabatayan niyo mga kabanan ang head sa DSWD sa Syudad sa Talisay, Ma'am Junela Flores Madrona, sa iya mga pagpatang, no? In general, hindi talaga considered na kaso dira sa Talisay, kasi tatlo man ito kaso gani ang CICL dira, no? Kaya may mara sa children's at risk, no? Nga man sa Balay Pasilungan ang CICL dira. In general, ginakwata na kay mostly ang mga rasones bala, no? Kung nga may children's in conflict with the law, ang mga minoridad naton nga nakakomiter sa krimen, ang aton nga gitawag nga car, children at risk, yung mga gina-consider nga base mangin CICL, mostly mga rason ang musin, di ba? Halin sa dysfunction nga family, nagbulagay nga mag-asawa, nag-star na lang sa guardian sila, tiya, tiyo, sa lula, no? Tiwai blessing proper guidance. Of course, ang halin sa mga area, urban area, ng atit sinutang komunidad na triple, like sa mga informal settlers, amo na sa galit na naman, damo sa factors
nga ginakonsiderar kung nga may mga CICL kita kag nga tawag children at risk. So mo nga balto ginan man Junela nga dapat kampanyahan tani tudo para ma-eliminate ta, ma-preventa nga aton nga mga minor de edad mabiktima sang krimen or sila ang makahimo sang krimen. Kaya budlay budlay bla kung makakomiter na sa krimen, na budlay na iya magasulbar mo. Makapoy na. So, ang punto dire i-prevent naton ang nga makahimo sa krimen ini mga minor de edad naton. Of course, sinaburanggi dapat ang unang panugyan gikan sa pamilya, sa ginikanan. Gaan tiyempo nga may istorya, makaupod, pwede mo na makabanding-banding. Isa ka time, isa ka gabi, tanan mo bataan na, kwanta, mabanding ta, kung wag man niya kwarta, magkaon suga, pwede mo ko nakakaon, dululungan, sulod sa balay. Wala istorya, marabla. Nung mustang pag-eskwila mo, kamustang migo mo, ang imo, abi na nga abiyang, permili ka kanto, tido, okay man, nado ka namin, man, marabla. Komunikasyon, number one, gidang rason. At least kay dragoro sa good communication between sa aton kabataan, kag sa ginikanan, in due time, kasi makamit lang ang bata. May problema ako di ma, may problema ako pa, muna. No? At least mabalaan. Kasi naton, sa kulang kita komunikasyon, kasi di man nagtuhaw ang problema, especially sa aton sa mga minor de edad ngati exposed sa madamo nga mga factors nga sinintati may tendency nga sa ulihi in due time makakumit sang krimen or mabiktima sang krimen mga kamanan. So gabay pa nga wala kita yasing mga dalagko nga bulyong or numbers o mga CICL kag car nga ara nga matipan kaya mas mayo pa more on prevention kita pusabla kung nga masakit ka budlay na bunglon mabulong man sa proti madugay malawig ang proseso mas mayo i-prevent mo nga magmasakit kada mo man i-preventa aton nga mga kabataan, mga minor de edad naton, kabataan sa syudad ta nga makahimo sang krimen or mangin ginatawag nga children at risk, yung mga layaw ta nga mga minor, hindi kung gabi galagaw, kung di lang ka panotsuhot, kakadto sa mga ilimnan, amo ginatawag nga isa sa mga makategorize nga children at risk, nga may tendency sa uli nga makahimo sang krimen or later mabiktima iya sang krimen. So gabay pa na tanan natin ng sa gobyerno, sa balay, sa barangay, sa eskulahan, ari ni ang intervention para makwanta masalingta nga mapanubo ta ni or mapaiway ta nga may ara kita sang children in conflict with the law or CICL o natawag nga children at risk sa aton sini nga komunidad. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time ang 42 minutos na nakalikan stock na ang alas 10 saga. Pagbalik sa iyong patutunan, dugang pwede matalakayan, dugang pagkain nga mga informasyon aton ibalon. Siya aga pagpalagay sa patutunan. Good morning Philippines, makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infeksyon sa isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo 9 minutos na kaligan stock na nga alas 10 agad sa pagpadayon sa mga talakayan nato na diri sa Good Morning Philippines nabili pa nato nga mga bisita. Dahil kita na itutok kita kung ato sa pinaka-latest nga update no sa naton sa 1 week na karon no, sa nakasemana nga ongoing pagpadayon sa ginampanganay sa FIFA World Cup 2022 dito sa may pungsod Qatar no, may mga ara pa mga kilala mga ginabantayan nga mga team nga mga mahampang karon sa gabi buwas sa kagahon mga schedule ka of course na nga pila pagid ka mga balantayan naton man nga mga hinampang sining adlaw kag ang latest kay nabot ikanami gito tadi sing balabalana sing Argentina kag Mexico tembot kamusta nung mangin status karon ya sa Mexico matapos nga sila na perde kay na sinang panganay. So, harin dugang ang madetalyo kadugang ang pagid nga update report. Katuan tanay si Bombo Salde Foro. Bombo Salde, good morning! Kamin. Yes, may nga Bombo Dennis no para sa aton nga 2022 FIFA update Bombo Dennis ti pila naman ka mahampang no aton nga napatigayon na diri sa FIFA World Cup 2022 dito sa Qatar Bombo Dennis ti madumduman naton Bombo Dennis may pila na ka mga teams nga nakala pulak na sa listahan kaya na dira ang mismo nga host country ang Qatar kag may pila naman ka mga team nga ti piho na ya makasulod na sila sa next round sa round of 16 Bombo Dennis to kagahapon no madumduman naton 4 ka mga group games ang ginpatigayon sa bahin sang Tunisia kag sang Argentina sa bahin sang Poland kag sang Kingdom of Saudi Arabia kasubong man sa France kag Denmark kag sinila mga kagahon alas 3 ang kagahon sa Argentina kag Mexico Bombo Dennis no ti madumduman naton ti sa bahin sang Tunisia kag Australia 0-1 ang nanginhampang ti una pa lang niya sa bahin pa lang sa first half
dito na nakascore ng ang Australia, Bombo Dennis, ti na labutan sa second half na pabilin nila, mabaskog ang depensa, wala na nadugangan pa, wala na nakabawi ang Tunisia, kag ti nagpabilin sa 0-1 ang score pabor sa Australia, no, Bombo Dennis, samtang sa Poland kag sa Saudi Arabia ti mandumduman naton nga 2-0 ang inhampang, Bombo Dennis. Ari makita naton, Bombo Dennis, no, nagahugot ang dependa sa kada team. Balik ko ng taon natin, wala na nagakumpiyansa, no, mga teams, labi na nga ti ara na sa parte sang elimination o kon ara sa qualifying rounds para makasulod sa round of 16. Bombo Dennis, ti grabe ang depensa, ginapabasko ginilang depensa sa Poland kag sa Kingdom of Saudi Arabia, ti sa 2-0 na, Bombo Dennis. Sa first half wala gin may nakapasulod, sa second half na malapit na matapos, almost 40 minutes up na, dito na yan nakapasulod sang duha ka beses ang bahin sang Poland, Bombo Dennis, no. Samtang sa bahin naman sang France kag sang Denmark, Bombo Dennis, ti masalusad ya man ang hampang, Bombo Dennis, kay sa first half nakapasulod sang isa ang France, sa second half sa umpisa nakapasulod man ang Denmark, nabawi nila, ginpanas nila ang lead kung tani sang France, tiya pang hindi man magpasugot ang ilang star players ang France, no, si Mbappe, nagpasulod pagid sang isa, ti 2-0 natapos ang ilang hampang, Bombo Dennis, no. Kag sinilamang sang kagahon ang motogani ang ulihi nga natapos ang bahin sang Argentina kag sang Mexico, nga antes pa man yang ilang pag-atubangay, may mga issues na sa bahin sang ilang mga fans, ti Bombo Dennis, no, ti natapos ang sa pagdaog sang Argentina, Bombo Dennis, no, ini pinaagi sa una nga pag-score. Sa second half man, Bombo Dennis, hugot man ang bantayanay sa first half, sa second half dito na nakapasulod na ya ang ilang star player man, si Lionel Messi. Balaan mo, Bombo Dennis, sa bahin to sang ginhambal ko na kaina issue, bala pag ilinaway sa mga fans nila kung sa diin ti makita to gani sa video, tinapungulay, nagtinindakanay ang mga fans nila ya, Bombo Dennis, dala pang sinuya ay ting ginasuyaan gito sang mga Mexican fans, Bombo Dennis, ang star player na sang Argentina, Bombo Dennis, si Lionel Messi. Ti ginpamatud-an niya man, ti although nga ang Argentinian fans to gani, Bombo Dennis, wala na nagsapak mo sa ulihigin biyaan na to nila, lakat sila, sige man lagas ang ilang kontra sagay kasuya. Bombo Dennis, no, sa dito na yagin pamatud-an, no, sa Argentina sa field na mismo pinagi sila nga player man ginsuguran sa pag-score ni Lionel Messi sa 64th minute, ginsundan pagid sang isa nila ka first time nga nakascore, no, sa World Cup history, si Enzo Fernandez, ika 87th minutes ang hampang, Bombo Dennis, antes magtakop ang hampang, ti although nadugangan pa nisang 10 minutes additional time, ti wala na nakabawi, wala na nalagas ang Mexico ang score, no, nga 2-0, Bombo Dennis. Pero karon may ara gihapon kita sa mga hampang bisan Domingo, wala pa ang aton FIFA World Cup 2022 nagasigi gid gihapon, Bombo Dennis, dito sa Qatar. Ang magahampang naman ang balantaya naman karon sa aton yang mga fans, sa mga football fans, ilabi na bisa ng mga baguhanon nga mga fans ang football, Bombo Dennis, kay daw may ara gid impact subong mo ang 2022 nga FIFA World Cup, kay pila nga daan katuig nga medyo daw naghagan-hagan ang physical contact sa mga sporting events. Correct. Pag pandemya na ton, ting katapusan, Bombo, di ba katapusan na Bombo Salde nga nagkampiyon ang France sang 2018. Di malawig-lawig man. Abot kamusta, Bombo Salde, may pamangkot nga, kamusta ang Team USA? Ano ang standing nila sa Bombo Salde? Di ko makita sa data daw first match nila sang nagligad nga November 21 against Wales, Bombo Salde. Ang USA, Bombo Dennis, no, ti nagapadayon pa man sa karon sa bahin ni sila sa group B, Bombo Dennis, no, ti ang ulihin nila nga hampang batok sa
kontra nila ang England, no, Bombo Dennis, sa ulihin nila nga Sa hampang. nga ligad nga Biyernes. Aray Bombo Saldeo, makita nila sa aton nga kuha na rasang naarabi sang November 21, na ang match between USA versus Wales, na 1-1 ang score. Ang USA, Bombo Dennis, mayari pa na sila gihapon. Pang tikon lang tawon natin kung sa standing, Bombo Dennis, no, medyo tagilid ang USA. Kaysa first match nila batok sa Wales 1-1. 1-1, correct. Silingon draw sila. Sa kaduha nila nga hampang versus sa England. 0-0. 0-0. Draw gihapon, Bombo Dennis. Ang ilang wala pa sila sang wins. Pang hindi pa man sila ma-disqualify, hindi pa man sila mapalos dito sa round of 16, kay wala pa man sila na perde. May mas malain pag nga resulta sang hampang sa ila. Ang kinahanglan lang Bombo Dennis nga mangin top 2 sila sa pinakamataas ang rankings niya para ma-qualify dito sa top 16 Bombo Dennis. Kay this is ka-team naman lang makapatigayon, makasunod sa next round Bombo Dennis. Yes, no? Sa Martes, Bombo Saldera, Tuesday, November 29, may match sila, na Iran versus United States, na sa Al Tumana Stadium, na muning next game nila na sa Martes, Bombo Salde. Amagid Bombo Dennis, medyo mabulubudlay. Nagadugay Bombo Dennis. Daw nag-init ang match up. Kaya ang kakakontra mga baskugan man. Correct, Ang Iran dan Bombo Salde, di mo basta-basta, mabulubaskog man kung sabahin sa football mo. Amagid Bombo Dennis, pero banda na nato no, sa mga masunod pa ngayon adlaw kay hasta pa man sa Disyembre 18 ang games no sa FIFA World Cup 2022 hasta sa championship, Bombo Dennis. Pero karon sa hapon alas 6 amo na siyang Japan versus Costa Rica. Ang Japan may-ari na ni sila sa first game nila, no, Bombo Dennis. 2-0 batok sa Germany. Ang Japan ang nagdaog. Madunduman nato ang Japanese ang pagkahampang nila sa Germany. Kay Germany, Bombo Dennis, bakod correct. No? Ang Germany daw, rin nasulod sa top 5 gani nga mga country nga makakompete for the final. Ang projection. Amagid Bombo Dennis, apang ang ila yung mga players bala. Kaya ang Germany naka-champion man sa 2014. Antes ang last nga sang 2018 ang France every 4 years lang man naton nga FIFA World Cup. Sang 2014 ang Germany naka-champion man, Bombo Dennis, no. Apang apat na lang nabili nila nga mga players dito sa national team nila nga nagampang sang 2014 ang nabilin. Kag pila dira, Bombo Dennis, ang retiree naman sa bahay. Kasi mahina-hina na magdalagan. Amagid Bombo Dennis, ang sa piyakabahin to sang paghampang nila sa Japan. 8 ka mga players sa Japan dito nagahampang sa Germany. Terrible man, may ma-import mo ng Germany, ha? Ang iban to nila nga mga players sa Japan, Bombo Dennis, team captain pa sa mga football club dito sa Germany, Bombo Dennis. Dito lang taon natin ang training bala sa mga German national sa football. Parehas hampang sa Japan. Magiging Bombo Dennis, daog ang Japan dito nga bahay no 2-0. Makontra ni nila, Bombo Dennis, mas mabulubudlay sa Costa Rica. Kaya ang Costa Rica natambakan gid sa first game niya, no, batok sa Spain sa 7-0, Bombo Dennis. Score ba? Dito gid naglala ang Costa Rica, no, kay 0 sila, 7 ang Spain. Makontra nila ang Japan. Once nga maperde sila sa Japan, wala na. Palos na sila sa up, Bombo Dennis. Hindi na sila makasulod sa next round. Pang mapahatagan pa ni sila sa kahiguanan para sa third game, Bombo Dennis. Pero game of pride na lang. Wala na siya, hindi na siya madala sa qualifying para sa round of 16, Bombo Dennis, no. Samtang sa next naman, alas 9 ng gabi, karon ang Belgium mahampang naman batok sa Morocco, Bombo Dennis. Ang Belgium sa una nilang hampang na kontra nila ang Canada, Bombo Dennis. Sila man ang nagdaog sa 1-0 nga score. Samtang ang makontra nila nga Morocco naghampang ni siya batok sa Croatia.
Patas, draw sa 0-0, Bombo Dennis, medyo malapit-lapit. Kung sa standing, Bombo Dennis, naman na natin ang Belgium kag ang Morocco, medyo lapitanay, hindi Wala siya. pareho sila. Amo gid Bombo Dennis, naka-match up gid no. Ang sa next naman, alas 12, sang tuwang gabi karon Bombo Dennis, ang Croatia na versus sa Canada. Bombo Dennis, no. Apang mas isa pagid sa pinakamainit nga balantayan, Bombo Dennis. Kara buwas sa alas 3 ang kaagahon. Wow. Mahampang naman ang Spain versus sa Germany. Mali wala tayan gay kay daw Muslim, Spain kag Germany, bakod-bakod gini nga team Bombo Salde. Amo gid Bombo Dennis kay mga western nations, dira gid na ya una nga nakilala gid ang football mo Bombo Dennis kag daw ginakabig gid na sila gani Bombo Dennis kay mga football nations sa Bombo Dennis, halin pa sa mga bata sila, halin pa sa mga dalanon, yara na daya sa ilaya daw culture na nila Bombo Dennis ang paghampang sang football. Kita mo sa gadalan sa mga pelikula, black scenario senaryo, kita may mga bataan na gagmay pa as 5 years old, 3 years old, sipa ako na, sipa sang football bala, sang bola, Bombo Salde. Amo gid Bombo Dennis, tiya mo na balantayan man kay makabig naton ng mga kung baga mamaw na ni sila sa bahin sang football na Bombo Dennis kay usually mo na sa hambal mo na halin sang pagkabata nila football na sila bisahigad, may maka-scout na sila, pasudlon sila sa mga football clubs. Kag may mga football clubs pag ginada sa palibot nila Bombo Dennis sa sulod sang ilang pungsod, amo man ang gina-match up nila, mayara na sila nga narisari dalagko man ang iban nga mga football clubs ka mga kilala man gani Bombo Dennis no bisan sa mga international events sa national team nila Bombo Dennis ang ibandera ang mga player na haghalin man sa lain-lain yung mga football clubs Bombo Dennis. Kaga trainingon until nga magbaskog, sikat kag siyempre madala sa kaangay sila nga mga nga mga football events sa Bombo Salde. Buwas may ara pagin kita Amo gid Bombo Dennis no kay sige pa nga ton nga mga group stages. Sunod-sunod pa pila pa ka mga adlaw antes ni nga maka-decide ang aton nga mga FIFA committees kung sino gid man makasulod sa round of 16. Sa round of 16 medyo matulutawhay na niyang schedule Bombo Dennis kay medyo naggamay ng numbers of teams nga maga-compete no para sa championship Bombo Dennis. Kasi sa kadlaw mga 4 o 3 lang ka mga matches sa Bombo Salde. Amo gid Bombo Dennis amo man na gani ang no kay damo nakita diri sa karon sa Pilipinas man sa mga football fanatics nagaamat-amat naman saka ang population Bombo Dennis no sa mga football fans diri sa aton nga pungsod ang mga footballers naton Bombo Dennis nagalao man nya kuntani ang level bala sa pagkilala sa football o kon ang support sang football diri sa aton nga pungsod mas saka man mahatagan man sila sang tsansa mga paryas man abi sa western countries ang level Bombo Dennis nga may mga football clubs tapos sa mga football clubs maining kwentrohanay tubya nga kung sino da mga baskog punon para ibutang sa national team Bombo Dennis kay base pa man sa masunod nga mga football cup pareha sa ibang mga Asian countries Bombo Dennis makasulod naman ang Pilipinas kaya ang Japan gani Bombo Dennis kaya ang South Korea nagapamayagpag man didto sa FIFA. Yes, ngay sa ligad lang interview tuman sa Good Morning Philippines sa mga football player sa askal sa to si Bienvenido Marañon taga Espanya. Nati matukod sa sing football academy diri sa Bacolod, Tres Negros, no? Purpose to Bombo Salde nga para may mga potential naton nga mga taga Negros, taga Bacolod, potential nga mangin maayo nga football player sa ulihe sa subong pulang mahanas na or makakita na or may maka-scout sila sa mangin potential nga manami nga mahampang sa nga football Bombo Salde. Kagadugangan pa naton Bombo Dennis kay samtang naga-coach siya dito sa luwasang pungsod nagapangita man siya may makita may mga Pilipino man to Bombo Dennis mo mga Pilipino nga dito yung naga-star na kag naga-training sa football may makita to siya may mga potential pwede kay kung kaisang iban nga mga pungsod Bombo Dennis nagakadto na sila sa iban nga pungsod nga majority gid bala sang ginasuportahan nga sports is football
Kaga matapos ang training niya Bombo Dennis, siya pag-abot niya sa competition, international competition, pag-abot niya sa mga kaangay sini nga World Cup, nagabalik gid sila nga pungsod para dito maghampang. Correct. Kaya siyempre, lagi mo niya bubusal, di mo kung ang upod mula pareho mo gid kadugo mo, kalahi mo, mas okay ba na? Pero mas ang banding bala, na daw lagi man niya bubusal, di kung pareho kamuya nga laki mo, ang hampang sa isa lang ka team, bubusal de. Ang magid Bombo Dennis kay banda mga half 80 kung sa dito sa labi nga pungsod, wala man sila madala sa mahatagan sa oportunidad nga madala sa line-up, di posible pa sila mahatagan sa oportunidad dito sa ilang other countries nga mayara man sila nga ti syempre dugo man ang iban nga ni Bombo Dennis bisan wala nagka-transfer gyapon sa iban nga mga pungsod, pinagi sa naturalization lang sa ilang citizenship. Sige, bumusalde, bantayan ta na duga nga mga matches no kag mga resulta sa aton na ongoing 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Para sa aton nga FIFA World Cup 2022 update, ini si Bombo Zaldiforo II para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Salamat kid, Bombo Zaldiforo II. Amo tang pinaka-latest nato na ang update sa ongoing karon nga FIFA World Cup 2022 dito sa may Qatar. Noong last game siningadlaw kay nasang kagahon ang Argentina against Mexico. Noong ito tinagdawag Argentina sa score nga 2-0. Noong last game kay nasang kagahon. So siningadlaw karon sapon meron man sing inang panganay sin nato na nga naka-schedule alas 6 karon sapon Japan versus Costa Rica sa Group E. Then alas 9 sa gabi sa Group B, Belgium against Morocco. No? Kagbuas sa kagahon, alas 12 sa kagahon sa Group F, no? Ang Croatia against Canada. Kag sa Group E, alas 3 buwas sa kagahon ang Spain against Germany. Ba namin itanawon, no? Ang Spain against Germany. So muna pinaka-latest, standby ka magyapon sa Bombo Radio Bacolod, sa gyapon doon na babatian mga pinaka-ulihing resulta sa ginang panganay sa ongoing karon nga 2022 FIFA World Cup dito iya sa pungsod Qatar. Pagbalik niyo para tuntunan dugang pagin naton nga bisita dahil sa pagpanlagad siya para tuntunan. Good morning Philippines. Makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman nga ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, hindi gid madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdanga na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, niya nga pala tuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines kag para ninyo kaupod subong yang aga Bombo Ansindol Surilia kag Bombo Dennis Rubica. Sige. No, speaking sa ato niya nga pagpatigayon sang FIFA World Cup sa updates ni no sa ato ni mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo
ang Canada, no? Mayara man iya mga kabinansang hampang sa ning FIFA World Cup. Dito sa may Canada, sa karon sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, kamusta, no? Kay sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, kamusta man ang mga tao dito? Anong ila sa nga preparasyon? Amo bala ina ka sikat, no? Ang football, no? Sa aton nga mga kauturan agod nga diskusyonan naton diri sa aton nga pagpangalagad sa subong iyang aga diri sa Good Morning Philippines. May kaupod naton no less than Sir Ferdinand Galila sa pihak nga linya, no? May kaupod naton siya, Bombo Harold. Sir Ferdinand Galila, sir, maayong aga halin diri sa amon sa Pilipinas, maayong gabi na dira sa Canada, sir. Good morning, Bomboan, kag good morning man sa tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod. Yes. Alas 10 ang gabi dire Bomboan. Yes. Ang Canada may natalala nga event subong sa FIFA World Cup. Paano ang mga pumuluyo dira maghanda man or paano nila look forward ini nga FIFA World Cup, sir? Bomboan diri sa Canada ang pag-registered sa mga sang soccer nga sports gataas na gid. So subong Bomboan while halin ko sa work gapamati ko radio bali may mga 7 to 8 designated party place na para buwas. Wow. Nga gina-plaster ang government kag private sector tapos ang pub kag ang mga lugar nga kundi na pwede makalantaw most likely mabuka sila mga 7 or 8 o'clock. Kag ang gina-advise Bomboan kagina no mas maayo kung magpa-reserve na gid sang kung din sila makadtong lugar. Wow. Oo. So ano na siya, sir, nga lugar? Ang government ang sina or private? Paano na, sir? Combination Bomboan, no? May ara sang government nga lugar kag may ara man nga private mga ilimnan la Bomboan. So ini sa Bomboan daw very exciting ni siya kay after 36 years. Yes. Bali subong lang gid na qualified ang Canadian soccer team para sa World Cup. So the last time is 1986. So ini siya dako na siya subong daw parts ng sport diri sa Canada ang soccer, although nga when it comes to cultural standpoint hockey ginadiya Bomboan ang ginahampang sang mga Canadian majority, but subong nga panahon nagsaka, as I mentioned, nagsaka ang registration sang mga kabataan para sa soccer na sports. Kag taas damo di Bomboan ang mga clubs, football clubs, including sa North America Bomboan. Ay tood. So like hockey is the number 1. Pero pareho man diri sa Pilipinas, sir, no? Kung magambal kaya nga Pilipinas sa aton diri, di ba? Basketball. Tapos, yes, di ba, basketball gid hindi niya nga purok may paliga gid na ya, especially kung summer. Amo gid yang tawo diri ya basketball, football. Amat-amat naman gadamo, amat-amat naman nanamian. Ito pala pareho man gadi dira sa inyo sa Canada, Sir Ferdinand. Yes, Bomboan, ang Canada is a multicultural. Pag maghambal ka Filipino-Canadian, basketball ginadang ilang favorite kag kung si Manny Pacquiao maghambal si Manny Pacquiao before boxing. Ang iban ang mga taga-India or mga India Canadian, so cricket naman ang ila. But for now, Bomboan, nga ang Canada is medyo amat-amat baskog man nga team. Gataas ang mga ang registration kay ang hockey Bomboan kamahal mo sa mga equipments. May mga skate ka, may mga cover ka pa sa lawas mo, may mga headgear ka pa. So very expensive sa katama kumpara sa football nga damo man di lugar nga free pwede ka kahampang football kag damo na di subong club nga pwede ka registered ang kabataan. So most likely next World Cup is Canada is one of the hosts. Correct. So host ka mo dra, sir. Yeah. Yes. Masako gina after 4 years. Yes, Bomboan, bali, this is the first time sa history sang
FIFA World Cup nga tatlo ka nasyon ang mag-host. So Mexico, US, kag Canada. So bali ang location sina rotation. So subong bumbuano amo na gani nga daw kabakod subong ang team sang Canada. So ang ilang nga gina-target subong bumbuan either win or draw. So amo na ang ilang plano para buwas nga para buwas sa nga hampang. 12 AM sir no. So ano ni Sir Ferdinand, subong hambal mo na gani may mga lugar kung sa din ka mo pwede katanaw. Though it's like sa aton sir, do ka pay-per-view sir. Pareho maghampang si Pacquiao, si Senator Manny Pacquiao. Yes, correct bumbuan. Bali may ara ang government nga allocation like let's say sa isa ka at sa atubangan sang ina nga city hall or may ma-open nga isa ka let's say basketball court, covered court nga para makita da ang free nga pay-per-view. Kag at the same time, sako na subong ang mga beer house. Kaya usually, ang sa beer house, mga sports ginayabumbuan, mga dagko-dagko, mga TV screen nga ra da. So, gina-encourage gani bumbuan, no? Subong kung para ma-enjoy mo, matawag ka na para makapareserve. Kay i-open, mga 7 to 8 o'clock in the morning, pwede na ka-open ang mga pub house na para sa preparation para sa games ng Canadian national team Sir, versus Croatia. Oo. Sir, sinong bakod nga mga sikat nga mga players sa football sa inyo sa Canada ang ginabantayan subong sa FIFA? Bumbuan isa si Alfonso Davis. Si Alfonso Davis bumbuan actually tama ang hambal kagina ni Bombo Salvi bumbuano nga ang mga football players diri mga dual citizen na sila. Yes. Mga may ara ding Canadian German, may ara Canadian US. May ini si Alfonso Davis bumbuan ang current team niya is Bayern Munich, isa ni sa ka team sa Germany nga gahampang sa European League. So amo ni siya ang isa ka superstar di sa Canada pero actually he was born in Ghana, Africa. So nag-migrate diri so nga kon sina nga impression it's because ang iya nga talent. So yes, si Bombo Saldi naka-mention nga ang scouting sang football sa iban nga mga pungsod mo especially sa mga western countries gakadto na sila sa ang mga scout gakadto sa Europe, sa Africa para mag-offer kung ano ang maayo nga ma-offer sang Canada para sa ila para lang mag-migrate sila sa Canada to play para sa national team. Yes, sir. So bakod man ning Croatia nga enkwentrohon niyo, sir? Karon sa kagahon? Yes, bambuan. Actually, ang Croatia is number 12 ni siya sa FIFA ranking. Sa standing, sa October 2022 nga FIFA ranking. Pero bambuan, nakita manamon kung paano maghampang ang Canadian team versus sa Belgium. Ang Belgium is number 2. Yes. Ang analysis gani bambuan sa first 20 to 30 minutes, ang damo to nga atake iya gani to ka Canadian team but unfortunately daw wala gid na tsambahan. So, amo na, ang isa pa bumbuan, bilog ang bula. So, correct. Yeah, so, damo mga underdogs, sir, nga nagapamayagpag, just like diri sa aton sa mga Asian countries, no? Who would have thought nga mapierde ni Japan man si Germany, di ba? Who would have thought nga mapierde ni Saudi Arabia si Argentina, nga mga bakod gid na sila yang mga teams magambal ka football. Di ba, Sir Ferdinand? Diba si may chance man si Canada? Yes, bumbuan, yes. Correct, bumbuan. I-add ko lang bumbuan. Ang Italy is number 6 sa FIFA ranking, pero bumbuan, wala sila makwalify sa 30 sa ining World Cup. So, both silingon, ang isa sa mga, once nga ara ka na sa World Cup, you are qualified. Both silingon, contender ka na. Correct. Na magiging World Cup champion. Yes. So, yeah. So, bilog ang bula. We'll see tomorrow. We're looking forward nga makaya sa Canadian team ang Croatia. Sir, may mga taga-Canada man nga nagaupod sa team nga ara subong sa nagaupod magtan-aw gid sa venue sa Qatar?
Yes, bumbuan kadamo sang Canadian mga avid fans na sila bumbuan no sang soccer team. Kay as I mentioned diri nga daan sa Major League Soccer sa North America 24 ka team. So ang Canadian 24 ka team ga compete na sila including na sa United States. So diri sa Canada bumbuan daw mga 5 or 6 teams man diri nga different teams. Gaulo po sila bumbuan kaso lang yung bumbuan ang Canadian fans, lain niya siya bumbuan, hindi sila mahilig. Ya siling inablang mga rumble or hindi niya sanay sila singgit guro nga mga mag-cheers. Pero lain ang impact nila kumpara sa European nga mga fans. Ang mga European yung mga fans, di ba matchang? Buto pangin matchan gida nila yang ilayang nga mga teams ya? Yes, correct bumbuan no. Ang ilang pagka-die hard ilang fanatics din sila katama kag to the extent nga garayot na gani kukis sa ina nga mga inampang but diri bumbuan no sa Canada daw wala pagid na natabo ang ina nga mga do amugid na ka passionate nga do amugid na iya ang ano ni gani nga do ing imo team ya do maano kagid kun mapierde. Dito pala pareho man sa mga Filipino, sir, do ay man tayaga amo sina nga mag-cheer lang man ta, de bla? Yes, correct bumbuan. I-add ko lang bumbuan no ang Saudi Arabia bumbuan. When I was in Saudi Arabia, sang nagdaog ang Saudi Arabia sa Argentina, I can't imagine kasi I remember na sa Saudi ko, grabe pag iya bumbuan ang Saudi. Amo na gani nga bumbuan no idugang ko lang. Ang king gi-off national holiday off that. Yes, because gina-expect niya ang dalan 30 ka gamo kag ka-traffic. So, but Canadian bumbuan hindi amo na once na game is over, it's done, uli. That's it. Do ka ang natabo to gani sir sa Saudi Arabia, it's just like do ka puwerte nga selebrasyon no. Nga do para sa ilaya ka dream come true nga grabe ang honor kag ang bugal nila nga nadaog sila. Especially, ang gininkwentro nila ang Argentina nga isa sa mga yara sa ibabaw nga team, Sir Ferdinand. Yes, bumbuan, Argentina is always a contender, a powerhouse sila sa football, bumbuan. So, as Canadian naman, bumbuan, amo na ang importante scouting. Kung, kung diin ka makakita mo, especially sa Africa, kadamo na sa mga talented ng mga soccer player. So amo na bla kung anong ma-offer mo, wanda bumbuan mo at money kag money talks gina when it comes sa amo na nga situation. Kag syempre ma-offer mo man like okay magiging immigrant ka, magiging citizen ka. So amo na siya ang value equivalent sang imo nga abilidad bilang sa soccer player. That's why bumbuan ang mga players ni sang Canadian soccer team, most of them are dual citizenship. So amo na ang ilang status. So sir, dira magluwas nga may mga lugar nga daw mga balantayan ng mga tao do nanamian na dira. Ano pagid sir nga makita mo? It's like may mga flaglets or may mga t-shirts sa mga anong mga souvenirs sa buong sir ang makitaan sa Canada? Bumbuan ara na sa usually ang ina siyang mga like souvenirs, mga flags, mga jersey. Ara na sa bumbuan sa lugar sang kung diin i-held ang party. Okay. So mabutang na da sila tapos sa pub o kung sa lugar nga ilimnan nga may mga dagko nga mga TV screens para maka-view ang mga customers, dira na sila mabutang sang ila nga mga jersey kag mga of course Canadian flag. So buwas mo buan kay Domingo na timing gid nga Domingo. So laban-laban sadya pulo gid siya. Sadya gid. Kay Sunday wala trabaho man sir no. Okay gid nang ang tao ya makaano gid makabantay gid sang hampang. Yes, bumbuan. Amo na gani bumbuan no kagina gayuhom lang ko while kapamati sang lugar nga ginahambal na sang radio announcer nga amo ning mga location. So kagina may mga 7 or 8 na nga mga public ni bumbuan na ang private wifi pa niya nila na mention
location. Location. Madumduman ko magampang si Senator Manny Pacquiao Yes. sa Bubuan. Nga naga pay-per-view bala sir or may mga view like let's say for example Dres Bacolod may ara na ang iyasang Bay Center or ang government center diba ba mo na sir? Tapos sa Jensan, Perteman. So it's like that. So ano sir? Yeah. Pareho sina Sir Ferdinand. Yes, Bumbuan amo-amo gina ang eksena Bumbuano. Damo gina siya ang makadto so do amo gina siya ang gina-picture out ko kagina. I was thinking gani nga makadto to kaso lang may work pa ko sa amo na nga mga inoras so siling ko maybe next time siguro. But amo na ano oras na by the way sa inyo sir? Ang 12 AM. 11:30 sa kaga Bumbuan. Kaagahon? 11:30 morning. So morning. almost noon time na morning na siya Bumbuan. So Tidamo gid na sir ang mag-enjoy gali kay favorable grabe ka favorable ang time 11 in the morning. Yes, correct Bumbuan. So amo na gani Bumbuan nga gi-designate na nila ang 7 sina lugar sa public location para sa sining game kay na-impress sila Bumbuan sang Canadian team sang naghampang na sang Belgium. So nakita ginila kung paano nag-improve lang players ang Canada national team. So we're looking forward na madaog or madraw ang Croatia para who knows makasulod sa top 16 la Gani man. Sir, bali ang 7 na kalugar nga kundiin may mga let's say ang hambalo naton dira ibutang pwede makatan-aw ang mga tawo dira. Ano na sa Ontario lang or sa iban man nga bahin sa Canada? Ang sa amon Bumbuan diri pa lang na Bumbuan sa part sang Toronto. Yang Toronto nga daan Toronto pa lang siya Bumbuan kag Greater Toronto area. So kung i-combine mo ang bilog nga Ontario, sus kadamo-damo pagid na siguro nga mga designated man area. Kanya-kanya na po pwesto Bumbuan mo kaya ang chimpo nga daan kagang timing sakto-sakto gid. Sakto-sakto gid mako mula 11, 11:30 in the morning no. So tapos Sunday pa. No, ma-enjoy gid ang mga tawo dira. So it's like may mga policeman nga bantay, mga amo sina sir, although ka peace loving man yang mga Canadian, no? Yes, Bumbuan, correct. Usually Bumbuan may ara na siyang police gina siya. May always nga may mga amo nga may mga occasion, may police gina siyang backup. On the top sang Toronto Police, may ara pa gina siya Ontario Provincial Police nga backup. So ara gina siya although nga daw so far daw wala pa man ko di kabati nga nagkaginamo. So about when it comes sa sina nga games. So abansi ang security Bumbuan na naplasta na sang Mayo. Sir, why do you think nga somehow nagabakod na gid man yang players sang Canada although soccer or football is not yung number one nga sa sports dira sa inyo kay pero sir nga nagabakod naman because kamusta ang mag-support ang government ang programa sang government sa soccer? Yes, Bumbuan. Ang soccer Bumbuan is not expensive kumpara sa hockey. Kasi ang mga co-worker ko nga mga mom, mga nurses, gareklamo na sila Bumbuan about sa expenses sang hockey. So there are moms nga mahamba na lang ang bata ko i-enroll ko na lang sa football, mabaka lang ko sapatos kag protection sa iya nga tuhod kag bayo good na. Kag damo di Bumbuan opportunity most especially mga club subong damo na opportunity iban gani nga pareha si David Beckham before siya mag-retire nakahampang di sa North America sa team sa US. So damo opportunity ng club nga may potential ang mga talented nga mga Canadian kag damo project man ang gobyerno Bumbuan very supportive ang government when it comes sa sinang sports kay kadamo man sang lugar nga field nga free man siya para sa mga kabataan nga mahilig or gusto maghampang sang ginatawag na soccer. So now ang sir ang gobyerno may support na halin sa government sir?
Yes, bumbuan may ara na siya support but more on private bumbuan kay ining sports na soccer kadako ni siya bumbuan nga when it comes sa private sector bumbuan no isa ka kumpanya nga let's say sa mga sapatos, sa mga bayo nila, mga dagko ni siya nga mga kumpanya. So on the top of that may mga iban pagid nga mga sponsor so diri ni sila gakita biskan ang mga players ang mga soccer player bumbuan ka mga dagko ni sang ilang sweldo mo, they are the top paid athlete in the world. So nakita sang diri nga mga kabataan nga may potential gali nga abi nga magasto sila kadako sa hockey nga sa soccer dako ang potential. Gi-check ko sing kagab the more than 1 million ang registered nga bag-o nga mga sa bilog nga Canada nga nagparehistro sa mga registered nga mga training center diri sa soccer sa Canada bumbuan. Sir, you think sa pag-host sang Canada sa upcoming FIFA subong so after 4 years, isa ka mo like hambal mo na gani isa ang Canada sa venue. Ano sir ang gina-expectar? Naminta sarangan gidya syempre sang gobyerno. Ano man lang syempre damo sir ang damo ang napabilib ni bala sa subong sa Qatar because imagine na bala nga ang ilang mga construction pero kanami sa ilang mag-host no napabilib nilang bilog nga kalibutan damo nagkaladto ang Canada sir. What do you think? Yes, bumbuan. Actually, this is a combination of government and private sector. But I can say, bumbuan, sa ako ning opinion, bumbuan, more on private sector. So between the private sector of Mexico kag United States kag Canada. Tapos ang government ya bumbuan, I think back up lang ni sila mo. So that's why gani ang agreement sang tatlo ni ka mga nasyon nga mag-host sang 2026 FIFA. Daw na dayon gid kay first time in the history nga tatlo ka nasyon ang nag-combine para makuha lang ina. So it's a matter of pride but also it's a matter of business bumbuan mo. Dako ni siya nga kwarta nga mabulig para sa gobyerno sang bawat kada country mo especially sa Canada. Kay may ara ang mas sponsor nga dahil nga dagko nga kompanya kag iban pa nga mga sponsors mabayad tax. Ang mga tourist nga makadto di magasto na sila kay syempre ang kakaladto bumbuan opinion ko lang niya bumbuan ang kakaladto sa World Cup may mga kwarta na bumbuan mo kay nakita ko ang mga tickets bo perti ka mahal sa mga tickets sa ticket pa lang mahal ka tama. So ang ako na opinion sa mga gakaladto kagalantaw sang World Cup may mga kwarta ini sila. So kay hindi ka basta-basta bis ka sa ticket pa lang mahal na. So amo na bumbuan it's a matter of government and private sector combined together to the purpose na number one of course para subong nga daan inflation no medyo kinanglan gid sakto-sakto ginasa 2026 kag isa pa it's a matter of pride nga ang isa ka nasyon naka-host ka mo sang ginatawag nga World Cup bumbuan. Oo. Sir Ferdinand, may mga stadium ka mo dira, let's say, o kinanglan pa ang construction? Bumbuan may ara na stadium no. May ara diri ang stadium diri is may ara sang Tim Hortons Stadium ara na siya sa may Hamilton area. BMO Stadium sa British Columbia may ara man sa Vancouver. So kadamo na bumbuan no Commonwealth Stadium. So kadamo song stadium diri bumbuan pero most likely siguro bumbuan padakoon pagin siguro or so far daw wala pa man ko nabatian nga magpatindog pa dako pagid nga stadium diri sa Toronto area. But damo di bumbuan dagko nga stadium when it comes sa soccer nga sports. Pwede gid maka-host bumbuan pwede gid. Gani sarangan gid at least in fairness sa Canada sir ano man gid siya mo no progressive man gid siya nga country sir no. Yes bumbuan maayo good governance ang ang tax
nga ginabayad sa tawo, ginagastos ang gobyerno. Less corruption. Para sa tawo. Yes. So, amo na sa bumbuan mo ang isa sa mga magiging successful ang isa ka nasyon kung ang pag-uyat sang gobyerno bumbuan maayo. Kay biskan ang mga tawo sa ina nga nasyon mga manggaranon pero ang pag-uyat sang kaban sang gobyerno hindi maayo daw magiging useless gyapon bumbuan. Correct. So amo na bumbuan nga very progressive ang Canada. It's because of good governance. That is why kadamo sa mga Filipinos nga nag-aspirar nga makapa-Canada, Sir Ferdinand. Oh yes, bumbuan. Sometimes bumbuan may one time may mga question man ang mga coworker ko. Philippines is a rich country. There's lots of resources, lots of talented Filipinos. Ang Pilipino is wherever you will go may ara ka makita. It's because of their skills. Kag knowledge. So ang for me it's a matter of maayo lang ang pagdumala sang gobyerno, everything will be okay bumbuan. Sir, before kita magtapos, kamusta na kamo dira sa Canada, sir? Pero ang inflation ara gid ya, sir? Batsagan nyo gid ya? Yes, bumbu. Yes, bumbuan ang mga malahalon, ang mga balaklon. Oo. Ang Bombay mahal man da. There is Filipinas, may tag 30, may tag 23 ang bilog. Dira, sir, mga white onions? Bumbuan, white onions, ang gagmay na mga shallot na siya ang bilog na gagmay. Ang onions, di bumbuan, barato. Diya bumbuan, mga sugar, diri, barato. Kasi ang government sang Canada bumbuan, may kumbaga, medyo grabe. Ang strategy nila how to deal with this kind of situation bumbuan, no? Maayo gid magkuan ang Canadian government, although gabatsyag kami dire pareha sina ang housing mortgage rate gasaka, ang balaklon gasaka, ang government ga-adjust kung anong pwede nila ihatag sa mga tao dire, pareha sina may mga something sila may ginahatag halin sa government nga i-deduct ang amoni, i-deduct ang amo to, may gulpi lang makibot ka lang may ang government may ihatag sa imo nga money di ni halin man. Mga gagmay but makasupport sa for 1 week na pang grocery. So, ang inflation ara gid bumbuan no. Ang mahal sang presyo sa mga balaklon nabatsagan gid sang mga Canadian bumbuan, most especially ang housing. Gasolina, sir. Ang gas bumbuan manubo kami di kaginaga drive ko batian ko manubo kami di 6 cents karon 12 midnight. Kadagko diya bumbuan paghambal di nga nubo manubo gid siya tapos ang lain sa Pilipinas mubuan nga nubo gamay saka dako. So do amo nang difference diriya pag nubo kung magsaka gin man siya do amat-amat ang pagsaka niya do hindi siya golpe. So pareha sina manubo ang gasolina karon. So siling ko okay, so wala ko nagpag-gas na kaginas rin ko buwas na lang. It's a matter of government how to handle the situation bumbuan. So as ako bilang Filipino-Canadian dire, nakita ko gid ang difference kung paano mag-handle ang Canadian government sang sini nga sitwasyon nga nagkakalatabo subong diri sa kalibutan bumbuan. Even ang amon nga heating system gagamit kami natural gas. Nagsaka man siya but not to the extent nga grabe ang pagsaka. Ang kuryente namon diri bumbuan niya gi-compare ko sa dira man sa family ko baw kadako-dako gi diferensya dira sa Pilipinas bumbuan ang akon ding diri sa balay ko nga ginaistaran bumbuan no 3 levels ni siya tapos may sang summer ga centralized aircon so as a matter of comparison lang bumbuan sa presyo sang kuryente grabe gid kamahal dira sa aton sa Pilipinas kumpara diri sa Canada bumbuan. I think it's because nga we have a nuclear power plant here. So that's the big help para sa amon diri. Oo. Anyway, Sir Ferdinand Galila, sir, thank you so much for your time nga once again. Ginhatag mo sa amon diri sa Bombo Radyo Bacolod, although bago ka lang tapos duty, pero straight ka nga nag-report diri sa amon. Sir, salamat gid. You're welcome bumbuan anytime. Mayo lang da nga pagpamati sa tanan nga Bombo Radio listeners diri sa Bacolod. Basta Radio Bombo #1. Alright, salamat gid. Nagikan sa Ontario, Canada, Sir Ferdinand Galila. No, salamat gid.
kay manughampang man ang Canada, no? Subong no sa sining nagapadayon nga FIFA World Cup. And syempre, hockey ito yung number 1 nila nga sport. Ito man sa aton bla, basketball, tapos boxing, do amo gid sina, no? Ang football, do medyo hindi lang gid siya, amo na gid siya ang tutok. Amo man na sa Canada. But nakasulod sila sa FIFA, nagabakod na gid man ang ilang nga team, especially so, no? Croatia, yara na iya sa number 12 or babaw na iya, no? Canada after 35 years bago lang sa liwat kasulod, pero bakod ng ila team, no? Gaayaw-ayawan man mga pungsod nila nga makaenkwentro, kay especially ma-host ni sila by after 4 years. So that is why man nga medyo nagasikat kay ginatutukan naman gidya sa ila sang gobyerno ang football. So ang update sa nagapadayon natin nga FIFA World Cup, idulong tagin na sa inyo, bantay ng kamo kay kasadya bala, no? Gaka-educate sa FIFA, nagaka-update kita kadamo sa mga kauturan naton yung mga iduluman yung mga teams nga gusto man mahibaloan. That is why kita sa Bombo Radio nag-update sa inyo sa mga results sa nagapadayon nga FIFA World Cup 2022. Kag, ma-pause lang kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, ma-wind up na kita sa aton nga pagpangalaga, drigid lamang sa Good Morning Philippines! Ang Pinoy style spaghetti top with hotdogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang red sauce Pinoy style spaghetti ang matulatamis, made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pa nga mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Tataniya nga pala tuntunan drigid naman sa Good Morning Philippines. Mombo Dennis, para na pasalamatan na nato niya nga mga bisita sa subong yang agadri sa aton nga pala tuntunan. Starting off with ang bisita naton nga nangin Global Awardee, isa ka manunudlo sang Handumana National High School, si Dr. George De La Cruz. Padayon ang pag-receive niya sa mga accolades, awards, no? Tapos yung main Global Excellence Awardee man siya gyapon sa sining masunod nga bulan sang Desyembre dito sa may Metro Manila. Still sa iya nga passion, no, sa pagka-maestro, sa pagka-teacher, at the same time
ang iyang mga community works nga ginatawag. Inabla Bombo Dennis nga magluwas nga teacher siya na go out of his way or went out his way gid siya nga maghatag contribution sa community, sa basura nga paano ma-recycle na, paano pangitaan paagi sa mga libro, no? Bombo Dennis, kadamo lang sa environment. So tanan na. That is why nga ikaduha niya ni nga tion nga nangin nakakuha siya sa international or global awards. Hindi lang niya diri sa local or hindi lang niya sa aton sa Pungsod, Pilipinas. So salamat gid. Kadamo mga outstanding. So kung outstanding siya sa patag sa education, iniman niya sa sports. Si Ma'am Karen Ann Season. Abu Dhabi Spartan Race nga qualifier nga international, Bombo Dennis, nga ini ka-inspiring sang story niya, no? Despite of his her disability. Imagine, no? Tulukon mo siya, okay gid siya. But kung mag-speech siya, maghambal siya, gasungaw. So, ang inaablang nga eksperyensya niya, Bombo Dennis, could you imagine, eksperyensya niya, hambal niya, Bomboan, medyo sa public speaking. Despite nga 44 years old na siya, kay because, halinsang gamay siya, ginabuli siya, tungod sa iya paghambal. Tungod nga ginasunlog siya permi, tungod nga amo na may gasungaw kung maghambal siya. And in fact, kay na okay na to because naka-opera na siya. Pero wala niya na ginakabig nga para sa self niya nga ma-depress siya. Grabe, no? Ang ginaagyan niya bala Bombo Dennis sa life nga magsakay sa jeep. Hulaton niya lang may kadungan siya panaog. Maski layo to sa panaugan niya, kay nahuya siya maghambal. Grabe nga experience, no? May imagine mo na ang feeling niya, ang insecurities niya during that time. Pero why na nagdulog, dira? Kaya gindiscover niya ang strength niya. Gindiscover niya anong abilidad niya. So, diri siya sa sports. Despite of her age, 44 years old, pero tanawabla Bombo Dennis. Bring lawas. Di blang, tanawabla, ang ginapasaan niya na, tag 50 kilos. Tapos, amo gali na yung Spartan race, no? May mga obstacles ka na nga agyan. So, good luck, Ma'am Karen Season. And, iwagayway ang bandera sang Pilipinas. Proud kami nga mga Bacolenyo or mga taga-Bacolod sa imo. Bombo Dennis? Yes, of course, salamat man sa head sa DSWD sa may syudad sa Talisay, no, kay Ma'am Junella Flores Madrona. Of course, siyempre, di bala natong kinabumbuan ng pagproteksyon, napagkataproteksyon sa aton sini nga mga juvenile, mga minors naton nga hindi mangin biktima sa krimen kag hindi makahimo sa krimen. No? Kaya tihi, in reality, kailangan kita sa mga minor de edad nga nag-commit na sa krimen, kag mga biktima man sa krimen na ginatawag ang mga CICL, Children in Conflict with the Law, kag ini mga CAR, Children at Risk, na may tendency sa ulihi, nga mabiktima sa krimen or makahimo sa krimen. So gabay pa mga panugyan to kay Ma'am Junella, makakuan gito, makatag sa dako nga bulig fragmente sa aton sini nga mga ginikanan, Bomboan. So sa ato diya nga mga kauturan kag sa ato diya nga mga kabombo, thank you so much. Nag-update kita earlier sa FIFA World Cup, masadya nga FIFA World Cup, no? And of course, ginkantuan nato ng Canada because ang Canada, Bombo Dennis, just like Philippines, hindi man gid number 1 ang soccer or football, pero subong niya amat-amat na, no? May mga kumbaga pa sa atom na mga pay-per-views naman sila nga ginahanda. Kay 11 a.m. buwas ang hampang sa ila. So, Bombo Dennis, no, ginahandaan naman. Ang mga tao to excited naman, kaya especially in Canada, ma-host nga daan after 4 years. So, gabakod naman ang football. So, mga players nila, bakod naman, no? Mga ginabantayan ng mga players. So, there you have it sa ato yung mga kabombo. Ang ato yung mga ginhanda ng mga tupiko sa inyo sa ato yung pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Until next Sunday, kag sa aton yung mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo sa liwat, no? Para sa aton iyang It's Christmas in the air, you can feel Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 28 days to go before Christmas. Sa gihapon kami ang inyong mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Good morning, Philippines!
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa